Sanday Nico Basco kag Stephen John Villamel lun sa yara sa legal nga pangidaron. Kinaligar sa mga suspetsado nga silang hindi kilalahay. Apang naaktuhan ng mga ini nga nagapangawat sang kable ang nagalapas ng kapin 50 metros kay ginabanta nga nagabalor sang 65,000 pesos. Sa karon yaran sa kustudiya sa Bacolod Police Station 1 ang mga suspetsado nga pagapasakan sa nagakaigo nga kaso. Baton kami siyang na tawagan sa guard namin, nakita sila nga may tawong pangawat kable. Hindi sila dayon kag nadakpan na nila ang duwa ka persona. Bali ginaligan nila, hindi mas laki lanay kuno nagupod na sila pero nakita sa patrol ta nga sila gid ang pangawat sang kable naktuhan nila. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Staff Sergeant Ariel Dario, investigador sa Bacolod Police Station 1. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Aga, kagamuyan itong mga kabombo at ng mga balita lokal. Karon ba naman ito na itong mga balita national, international kagaban pa sa ato yung pagpanumalik. Mahaliga din lamang sa pinakaimportante nga pahanum. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sikyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Sa aga, balik na kita sa tanong pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. At sa sinato niya katuan ng atong mga balita national, international kagban pa. Aton danay hibaluon ng dalagan sa panahon sa aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy. O family niya sa pakalinya, Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Lunes, ang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon kag Visayas. Maeksperiensya na magalumon nga kalangitan niya may pagulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Aurora, kag Quezon, tugas sang northeast monsoon. Ang Mindanao kag Eastern Visayas ang makaeksperiensya sang maglugal-umon, tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob tugas sang localized thunderstorms. Ang nabili niya bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperiensya sang maglugal-umon, tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga pagulan dala sang northeast monsoon. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa makusog nga uyop sang hangin sa naminha na sidlangan nga bahin sa Luzon kag Visayas. Ang baybayin may makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalon. Ang Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan. Ang baybayin may makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalon. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius, 84% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 7 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius, 5% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 6 km per hour nga mostly cloudy. La Union, 23 to 29 degrees Celsius, 76% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 4 km per hour nga may scattered clouds. Kalibo, 24 to 27 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 8.9 km per hour nga may scattered clouds.
Cagayan de Oro. 24 to 32 degrees Celsius, 89% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 1.8 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw na butlak alas 6:04 subong nga aga, kag magantunod alas 5:58 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabombo aton niya weather update ikan sa aton niya Bombo Weather Center. Upod naton mga kabombo si Bombo Macy o Famen kag karon. Silent naman kita sa detalye na sa aton nga pangunang nga balita national. Amat-amat na nga nagataas ang temperatura sa Pilipinas sa piyak nga manugtapos pa lamang ang panahon sa amihan suno kay sa pag-asa. Ang mapaang o kon mainit nga panahon ang bangod sang manipis nga panganod kag moisture gikan sa Pacific Ocean dugang pa sang State Weather Bureau na record ang pinakamataas na temperatura sa Quezon City kahapon nga nagdangat sa 31.9 degrees Celsius samtang ang pinakamatugnaw naman yara sa 25.6 degrees Celsius. Sunod sa pag-asa mahimo nga magatakop ang amihan sa tunga-tunga sang Marso kagamat-amat na nga magainit pagid ang panahon. Samtang magapatigayon sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa kontrobersiya nga nagapalibot sa Sugar Order No. 6. Gindusot ni Senador Risa Hontiveros ang investigasyon pagi sa Senate Resolution No. 497. Sunod kay Hontiveros, kinahanglan nun si Saon sa Senado kung paano mahapos nga makasulod ang shipments sang kalamay sa pungsod sa pihak nga wala sang ginapapanaog nga sugar order. Nagapati si Hontiveros nga ang pagpagwa sang Sugar Order No. 6 ang ginisyo na lamang agud madula ang pagduha-duha sang publiko sa gulpi nga pag-abot sa imported nga kalamay. Inibangod nga ang Sugar No. 6 o kon Sugar Order No. 6 ang ginapanaog 6 ka adlaw matapos madiskubrihan nga nag-abot na sa Pilipinas ang patibago nga shipment sa imported nga kalamay kag ang kaundan sang sining nga order ang naangot man sa sining nga shipment. Luyag man ni Hontiveros nga tadlungon ng pulisa nga ginasunod sa sugar importation agad matap na ang agricultural smuggling sa pungsod Pilipinas. Samtang mangin prioridad sa investigasyon sang 5-man committee and third-level officials nga nagauyat sa importante nga posisyon sa Philippine National Police o PNP suno kay PNP Public Information Office Chief Colonel Roderick Maranan. Ginakasugtan sang 5 ka miyembro sang komitiba nga sundo ng guidelines kag procedure sang evaluation process. Bangod siniunahon i-evaluate ang mga generals nga may importante nga posisyon sa PNP sa pagpati nga kinahanglan niniagod niya mahapos ang pagtrabaho sa hanay sang kapulisan kalakip sa mga ginakabig key position sa PNP among top brass o kon PNP Chief, Deputy Chief for Administration, Deputy Chief for Operations, Chief of the Directorate o kon Directorial Staff, kaga 11 ka mga pamunuan sang nagkalain-lain nga mga directorates kag ang 4 ka mga area police commands. Sa ginapatigayan nga second meeting sang Pebrero 24, kinkasugtan nga hindi pag-isa publiko ang resulta sang evaluation bilang pagsunod sa una na nga ginpahayag ni Interior Secretary Benhur Abalos nga wala sang patigayonon nga public shaming o kon pagpakahuya sa mga high-ranking officials. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginaduso ni Senador Nancy Binay ang pagpatigayon sa investigasyon sa plano sa Bureau of Corrections sa Bucor nga i-develop ang 270 hectares nga portion sa Masungiro nga Geo Reserve sa probinsya sang Rizal. Sano sa payag sang Bucor sa duta sa sulod sang Masungiro Geo Reserve, ila patukuron ang bag-o nga headquarters. Sa Senate Resolution No. 495 nga ginfile ni Binay sa Pebrero 21, ginpahayag sini nga dapat ipabilin ang maayo nga estado sang Masungiro Geo Reserve agod ini ang simbolo sang sustainable development. Dugang patibinay nga nagapamalabag man sa plano sa Bucor, mismo ang Masungiro Geo Reserve Foundation Incorporated o kon MGFI nga nagaserbe bilang private caretaker sa protected area. Aminado naman ang senador nga api sa reasonable ang plano nga development sa Bucor dapat ikonsiderar ang mga himo nga halit sini sa ecotourism sang Masungiro Geo Reserve. Naibaluan nga magluwas sa Bucor headquarters, plano man ni Bucor Acting Director General Gregorio Catapang Jr. nga magapatindog sa mga housing units sa nasambit nga lugar. Samtang silent naman kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita sa luwas ang pungsod, una kita sa Turkey. Magasugod na ang Turkey sa pagpatindog sa mga balay matapos ang halos isa ka bulan nga linog nga nagbilin sa masobra sa 50,000 nga mga casualties. Sunod sa report na sobra sa 160,000 nga mga
buildings ang nagaunod sang 520,000 nga mga apartments ang nagkulapso kon ginguba sang linog samtang nagahilapit ang elections. Nagpasalig si President Tayyip Erdogan nga liwat nga magapatindog sang balay sa sulod sang isa ka tuig apisar ginpahayag sa mga eksperto nga unahon sa otoridad ang safety antes ang kadasigon. Ang administrasyon ni Erdogan ang nag-angkon sang madamo nga kritisismo sa pagresponder sa hitabo kag ang hindi pagpatuman sang construction quality control sa sulod na sang pila ka tuig ang plano sang Turkish government amo nga makatukod sang 200,000 nga mga apartments kag 70,000 village houses nga magabalor sang ginabanta $15 billion o kon 828 billion pesos apang base sa estimate sang US Bank nga JP Morgan. Ang pagpatindog sang panimalay kag infrastruktura magadangat sa $25 o kon $25 billion o kon 1.37 trillion pesos. Sunod naman sa United Nations Development Program, 1.5 million ka mga tawo ang nawadan sang balay, samtang 500,000 ka mga bag-o nga mga balay ang kinahanglanon. Samtang sa Estados Unidos, nagugpaas ang isa ka medical transport plane sa nakatungdan sang US state sang Nevada nga nagresulta naman sa pagkapatay sa 5 kasakay sini. Ang replano ang nadula sa radar sang Biyernes ang gabi sa gwa sa banwa sang stagecoach malapit sa katapusan sang border sang Nevada sunod sa statement sang REMSA Health. Ginkumpirma naman sang Central Lyon County Fire Department nga wala sa 5 ang nakasalbar. Ang nasambit nga aeroplano ang may sakay nga isa ka nurse, isa ka paramedic, isa ka pasyente kag kapamilya sang isa ka pasyente. Samtang sa ato ng katapusan nga balita sa luwas ang pungsod sa kadto naman kita sa Southern Italy, kapin 30 ka mga migrants kalakip na ang isa ka lapsag ang napatay samtang dinosena ka iban pa ang nakaluwas sa pagkapan sang isa ka overloaded nga barko sa baybayon sang Southern Italy. Ginpahayag nga napihak gid ang barko samtang nagapangita sang mahimo dungkaan sa banwa sang Crotone sa Calabria region sang Italy. Pila sa mga napatay ang nga lawas ang nakit-an pa sa pangpang sang malapit nga resort sa lugar. Ang barko naglugdang matapos nagbunggo sa dalagko nga mga bato samtang nagabagyo sa tunga sang lawod. Hindi pa klaro kung sa diin naghalin ang barko apang ginapahayag nga gikan sa Iran, Afghanistan kag Pakistan ang mga sakay. Sini ginapatihan sila ang nalakip sa mga nag-migrate gikan sa Africa padulong sa Italy agod nga makalikaw sa gyera kag kapigaduhon. Samtang sa balita sa espesyal, ang pagsakit sang tiyan ang masabi nga maangot sa pagkabutod bangod sa madamo nga hangin o kun gas sa aton nga tiyan apang isa ka babae sa Estados Unidos ang masami nga ginsakitan sang tiyan bangod nakitaan sang malala nga tumor sa ovary. Ginkakibot naman sa mga doktor sang nakita nila ang masobra 10 kabuko o kun kabukol na nagkalain-lain nga bahin sa lawas sa babae. Suno kay Victoria Grande nga nagbalik-balik ang pagsakit sa iyang tiyan sa sulod sa napulo na katuig. Sa tagsa nga magpa-check up ini ginahambalan lamang siya nga sang doktor nga nagasupra lamang siya sang constipation. Apang sagtong Abril 2022 nagdako ang iya tiyan kag hindi na siya halos makatindog bangod sa sobra ka pagsakit sini. Sang nagpaidalom siya sa computed tomography o kon CT scan, nakita sang isa ka doktor o kon isa ka tumor o kon bukol nga may kadakuon nga 11 ka sentimetros sa natao nga ovary ni Grande. Naibaloan sa mga doktor nga si Grande ang may balatian nga growing teratoma syndrome. Ginkaka sa mga doktor ang tumor nga nagpagwa nga malignant o kon cancerous base sa biopsy. Nagpaidalom pa sa madamo nga test si Grande kagin man nadiskuruhan pa sa mga doktor nga may sobrasyon pa katumor nga nagatubo sa nagkailain nga bahin sa lawas niya. Nagdangat sa napulo ka oras ang operasyon ni Grande kung sa diin nakakasman ang pila ka bahin sa iya baga, natuo nga fallopian tube, natuo nga ovaryo, gallbladder kag appendix. Nagpaidalom man si Grande sa 6 ka rounds ang chemotherapy nga natapos sa Oktubre 2022. Sa karon wala na sang trace sa iban pa nga tumor sa lawas ni Grande. Ginapahayag sa mga doktor nga ang growing teratoma syndrome ang isa kasahi isang tumor nga posible man matubuan sang maskulo, ngipon kag tulaan. Padayon pa nga ang pagtuon sa mga scientist agud nga mahibalaan ko ano ang ginhalinan sang teratoma sa lawas sa isa ka tawo. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagpasalig si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang suporta sa sektor sang turismo agud nga makabangon ang ekonomiya sang pungsod nagikan sa halit sang COVID-19 pandemic.
Yari ang dugang nga detalye sa report ni Bombo Carla May Defensor. Nagpromisa si President Ferdinand Marcos Jr. nga suportado sang administrasyon ang sektor sang turismo sa pagbangon sang pungsod sa pandemya. Suno kay Marcos sa karon padayon nga nagasaka ang numero sang turismo nga nagasulod sa Pilipinas. Nagatag man ini sang kasiguraduhan nga top priority sang gobyerno ang pagpabakod sa domestic tourism industry. Sunod diri ginaekspektaran sini ang mapasanyog ang aktibidades nga pang-ekonomiya gamuman nga suportado sini ang tourism industries sa pag-sustain sang local livelihoods. Ginaduso man sini ang madason nga henerasyon nga mangin proud kag ipabugal ang manggaranon nga tradisyon sang pungsod. Sa first State of the Nation address ni Marcos kilala sini ang tourism bilang isa ka top priorities sang administrasyon. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylong of 54 pesos and 87 centavos. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong of 41 pesos and 13 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong of 7 pesos and 2 centavos. Ang euro ang may baylong of 58 pesos and 46 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal ang may baylong of 14 pesos and 69 centavos. Ang average na presyo sa produktong petrolyo nga gikan sa Shell, Caltex kag Petron Stations, 65 pesos and 95 centavos, tubtob 65 pesos and 96 centavos ang presyo sang unleaded. 65 pesos and 65 centavos, tubtob 66 pesos and 85 centavos ang presyo sang premium. 60 pesos and 95 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Carla May Defensor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, gindayaw sa nganay National Basketball Association star nga si Carmelo Anthony ang Pilipinas mangod mayara ini sang pinakamanami nga basketball fan base sa bilog nga kalibutan sunod sa isa ka global ambassador sa World Cup. Importante ini labi na nga ang pungsod na talana nga mag-host ang 2023 FIBA World Cup. Dugang paniya nga ang basketball sa Pilipinas ang ginahampang humalin sa mga kabataan, tubtob sa mga katigulangan at pisar sang pressure sa host team. Ginapahayag ni Anthony nga ang palaabuton nga World Cup ang dapat niya magpakita sang talento sang Pinoy kay main source sang pride sa pungsod. Ang Pilipinas ang isa sa mga host sang World Cup upod ang Japan kag Indonesia. Samtang sa balita sa entertainment, ginako sang aktres kag singer nga si Sharon Cunita nga nahidlaw ini sa relasyon nila sang bata nga si Casey Concepcion. Sa ini ang huben pa. Yari ang chika ni Bombo Carla May Defensor. Aminado ang aktres kag singer nga si Sharon Cuneta nga nahidlaw ini sa relasyon nila sa bata nga si Casey Concepcion sang kabataan sini. Suno kay Cuneta na miss niya ang si Nadia kaupod si Casey ilabi na sang pamatanon pa lamang ini. Suno diri wala na sinigin punggan ang bata nga magsulod sa showbiz apang yara naman kay Casey ang desisyon kung handa na ini. Sa karon suno kay Cuneta wala na siya nakahibalugid sa pangabuhi sa eldest daughter nga humalin pa sang una wala man ini maayo naga-open up sa ilo hindi kaangay sa mga utod sini. Galaom si Cuneta nga maging close ini gihapon sa iya nga bata kagamuman nga handom niya ang success para kay Casey. Pahayag ni Cuneta, grateful ini nga nakatapos sa pag-eskwela si Casey kag iya ginapangamuyo nga makakita ini sambana nga palagaon siya sang husto. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Carla May Defensor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligas sa tak ng alas 6. Sa aga kagamuyad tumang kabombo. Ang kapusuyan namon niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes. Petsa 27 sa bulan na sang Pebrero sa 2023. Kagkaroon, standby naman kita sa masunod niya programang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman natin si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Kag sa katapusan, kami na inyo nanging tagbalita. Bombo Glorified Alshario. Kag Bombo Zaldi Foro the second para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kag sa ato naman niya, Bombo News Analysis simpadala sa aton maukod niya tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo. Wala nagabato. Ginsakop nila ang aton mga kadagatan. Mapa siguro nilimahong ang ila balasihan. Pandaog-daog kag tinuntog kita nga Pilipino ginpaagyan kay wala kita nagabato kay kita lang ang ila ginasaligan. Diplomatic protest masaminaton mabatian. Kung ang China may nahimo nga mga kabulastugan, Coast Guard naton ila ginpaagyan, makabululag nga laser sila sa mata ang ginpasigahan. Ano abi kay ginpaanad naton ang mga Chinquayla?
gusto sa kupon ng aton dunang manggad kag soberenya. Istoryahan lang kuno si ibabaw lamesa apang drawing kuris-kuris kag tinuba nga istorya. Makaluluoy man ang aton utod nga mga mangingisda. Pangabuhian na wadaan kag wala na ibaligya. Apang ang plain nga pelikula fiction ang istorya sa Pilipinas ginban. Apang pangbuli sa mga insik do hindi Manila mapunggan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga
Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure, sa dala sa ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok. 8 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Welcome diri sa bagabangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Lunes sa petsa 27 sa bulan sang Pebrero sa mga tiga 2023. Katapusan na ning adlaw sang Lunes sa ikaduha nga bulan sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Upday katatap wala sa siyatang takna sa mga aga sa pagkadurong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton nga mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod. Kasabang man sa probinsya sang Negros Occidental. Temprano pansubong nga kanamo na sa mga nagapangawat o kanamo lang gina niyang ilayang nga naibaluan nga himuon kaya kwa na kahapon may rasa nga duwa ka mga lalaki ang ganarasto dira sa may area of jurisdiction sa Bacolod Police Station 1 magwa naman sa pagpangawat sa kable sa telecommunication company mayara man sa isa ka fruit vendor ganang shoplift o kanang wata sa mga cosmetic products sa hypermarket dira sa may area sa barangay Handamanan. Sa bong ginapreparar ang kaso ng pasaka bato kadre sa nasambit ang sospetsado because tingiba na dira tamaran na bala magpabalahas tamaran na magpangabudlay ang ilalang niya magpangawata na lang. Ining sa mga telecommunication na company ganing nga mga telco pila na ka mga persona ang mga naaresto nagligad diri sa may dalan Lacson meron sang nangawat pero why man adbay nalabayan sa ngaton suning mga kapolisan abot ang waya na dakpan pero nga dira sa area sang Bacolod Police Station 1 ang na kuan bala na aktuhan na gid mismo ang nagapangawat sang kable sang telecommunication company matapos ang mayara sang nag-report dira sa may Bacolod Police Station 1 naran na lang niya nila no kado ginasunog gani ko daso nang copper bala nga amo na sa sulod amo na ang ginabaligya para nga makwartahan. I-check nato ang dugang detalye nagikan sa Bombo Patrol with Bombo Cherry Grace Antelian. Bombo Cheng, come in. Bombo Erlin, bote wala giniya mga kadudlaan ang mga nagapangawat sang kable yara sa gihapon ang ilang courage para nga magpangawat sa mga kable diri sa syudad sang Bacolod. Wala gid kadudlaan Bombo Erlin pareho didto sa nanligad sa maya area sang barangay 18 kung sa DNT ang nag-Spider-Man o kung nag-Batman to gani Bombo Erlin ang isa kakawatan sa nga kable bangod kay na kuryente ti ang duwa niya kaupdanan wala gidto na dakpan o kung na aresto Bombo Erlin bangod kay ti ginhipsan o kung wala man nanugid ining sospetsado sa pagpanga. Okay. Sige. Bombo Erlin. So subong gani ang duwa ka mga sospetsado sa pagpangawat sang kable sa may area sa area of responsibility sa Police Station 1 sa may downtown area arestado man Bombo Erlin kag kung di sa diin nahunong ini sila nga duwa sa may Police Station 1 kag magaatubang sa nga kaso Bombo Erlin kag ini nga mga nadakpan ginkilala nga sanday Nico Basco kag Stephen John Villamil Bombo Erlin. So mga 50 meters gid ini nga mga kalabaon sang kable ang ilang nakuha o kung nakawat kung sa diin nagabalor man ini Bombo Erlin nga mga around 65,000 pesos. So willing gid ang telco o kanang telecommunication company pero nga magpasaka sang kaso. Nagagana pa na siya Bombo Che?
So Bombo Erlin, ang kalabanan nga ginapangawat sang ini nga mga telco is ang utod na baladaan, Bombo Erlin. Tapos amo na ang tiyempo nila nga butungon o kunti pang lagarion nila, Bombo Erlin. Kaya makita naton sa mga nagakalabit bala sa mga poste, ang iban is utod na kung sa diin ti panggabot na lang nila. Ti ang iban nga mga kawatan sila gid mismo nagapanglagari o kung nagapang-utod sa internet connection para nga pag ginapakilo na nila, Bombo Erlin, before nila ginapakilo, gimayara na sila area nga ginapang sunog ang ina nga kable, tapos once sila masunog, wala man diri nila ginapakilo sa syudad sang Bacolod. Mayara kita sa naligad nga naibalan nga impormasyon nga sa silay nila nga area ginapakilo, Bombo Erlin. Tanda man o. Ini guro mga kundi na panguto nagligad to mga telco and then ang members sang task force sa Bombo Cheng mahimo nga may wifi wala dira yan na hunos. So amo na mga ginalagham na nila, ginapunteriya nila. Yes, and sakto gid, Bombo Erlin. Amo na makita naton sa mga poste nga may inagyan kautod sa mga kable, ti amo na ginapangitaan na nila sa nga tiyempo nga pang-utdon ang ina nga kable o konti pang butungon nila, Bombo Erlin. Ang iban ti may sa ila nga mga gina-recover o kung madala man recover sa mga kapulisan ang mga lagari kag pliers nga ginagamit nila sa pag-utod sang ina nga kable, Bombo Erlin. Ti ang iba nagadala gamit may tricycle man sila kay kalabanan na magpangawat sila may tricycle gid nga dala. Yes, and sakto gid, Bombo Erlin, may aragid sa mga kawatan sang kable nga nagadala o kung nagarenta sa nga sakyan nila para nga dira ikarga ang kable. Kay syempre kung kalaba-laba kung malaba-laba ang ilang nga makawati kabugat ina para sa ila ti ang iban duwati nanliga dira sa may police station 3 gani nagbike lang gid siya, Bombo Erlin, amo na nga na tigayon nga ma-aresto ini nga kawatan, Bombo Erlin. Ti ang liga naman naga-pick up, ti nagarenta gid sila, Bombo Erlin, para nga makarga ang ilang kable nga ginapang-utod o kan ginpangawat sa poste. Para-paraan lang na yang ila, Bombo Cheng, kita mo kung medyo hindi kita mo na yung kalaba, kagabugat, sang target nila nga kwaon, bicycle ang kwan lang, nakabike lang sila. Yes, and sakto gid, Bombo Erlin. So usually, kaagahon gina nila ginahimo nga modus o kanang pagpangawat ti ang ining iyang nadakpan nga duwa ka persona sa nga police station 1 AM ini sila nagaladakpan ti maayo lang nagapatrolya ang kapulisan ako ng patrol sa nga police station 1 amo na nga natigayon gid nga madakpan ini nga duwa ka mga persona sa pagpangawat sang kable, Bombo Erlin. Sanday Spider-Man to yado na agahan na to sila yan do medyo adlawon na lang alas 5. Yes, sa mga alas 5 sa nga kaagahon to nagluntad, Bombo Erlin. Kag di malas lang yan kay na kuryente. Yes, sakto gid, Bombo Erlin. Ti yara to siya sa ospital sa nga natabo ti hindi magsugot ang prosecutor nga pasakaan gid siya sa isang kaso ti na subo gina regular filing gid to para nga mapasaka gid ang kaso nga theft sa ini nga kawatan o kana suspetsado sa pagpangawat, Bombo Erlin. Ti kadamo na gid kagahon na ti iba na dira nagatulog ka nagiman mo kag katawhay bala sang dalan. Okay lang na siya kung nang tadlong sa ginakawatan nila may naka-duty abe may establishment to and then meron sang security guard nga pwede makapanawag sa kapolisan. Yes, sakto gid, mayo lang na ako matabuad nga mayara sing gwardya nga willing gid magtawag sa nga pulis sa mga kapulisan dira be, Bombo Erlin. Kaya ang iban be mayara man nga mga gwardya, Bombo Erlin, sa establishment nga wala bala o kung mayara sila ya ginapanindigan nga jurisdiction lang nila kung sa diente wala sila gasaway gid sa mga kawatan bangod nga mayara man sila responsibilidad sa isa ka establishment kag hindi nila gusto nga madalahig, Bombo Erlin. Oo, kung buot manawag lang sila ya sa police station nga nagasakop sa ginabantayan nila. Amo na naya bahala dara kay tiba siya butang pa sila balaya si peligro at the same time bayaan nila to ila pasto. Ti kung may matabo naman dito, ilan na sa labton. Yes, maayo gid nga kung may makitaan kita no nga mga residente, mga gwardya dira be nga mayara sang nagapangawat, especially subo nga kadamo gid sang nagamodo sa pagpangawat sang kable, mas maayo gid nga manawag kita sa nga mga kapulisan nga malapit sa area kag tiyang sakupan
sa nga mga area of responsibility sa nga mga kapulisan para nga maaksyonan sa gilayon kag mapatigayon nga maaresto ang mga sospetsado sa pagpangawat Bombo Orly. Although basi kung gina-remind bala na sa mga nagpangawat, ay na mga nagpangutod bala ng legad to, task force o sa mga personal mismo sa telco bala Bombo Che. Kay mga ginutod sila, dason bayaan man, ti ano ng pulos ang clearing operations kay ginutod nila, kag bayaan man nila gyapon. Tingi ba na ganin, nagaloy-loy na sa may dalan. Tani, pag utod nila, nakita nila to nga why naman na siya sang pulos, ginlimpyuhan dayon. Yes, sa mo Bombo Orly ang foul man sa part sa mga telco. Once nga utda nila sa nga internet dirabe connection ang isa ka puloy ano ko nagagamit sa internet, mas maayo gid nga himuso na lang gid nila kaysa sa nga makawatan pa sila sang kable dako man nga buhin sa sa capital B o kunang ginagamit man sang mga telecommunication company Bombo Orly. Kung buot, kung din sila yamang limpyo, pabayaan na lang nila mga kawatanda. Sila na lang malimpyo. Amoy Diba wala lang guan Bombo Orly ng mga kawatan na lang ang nagapanglimpyo sa mga tagsatagsa ka mga poste. May mga portion na diri sang paro diri sa may dalan Lacson. Kung kaisa wala nagaloy-loy na ang kable nganin sa dalan. So, delikado na siya para sa mga nagalabay Bombo Che. Yes, amo gid Bombo Orly tama gid ni ka delikado kag syempre once nga man nagaluy-loy balati nagadugang man na siya sang bugat sang poste o kun mga nagakalabit dira nga war kag sa gabal gid katama Bombo Orly especially nga amo man natani ang goal sang syudad nga malimpyo o kun wala na sang mga spaghetti wars sa mga tagsatagsa ka mga poste. Tigaling na defeat na ng purpose sang pagpanglimpyo to nila. Kaya may iba na dara ang ginutod nila kag gibayaan man gyapon. Anong punto? Yes. Kaya nga ang may iban man din nga mga portion nga mga ginauna nga mga inadlaw to plus ang clearing operation sa ginkuakas man nila dayon. Pila ka mga truck to mga nakuha nila to nga mga kable to nga why naman na ginagamit. Almost kuan na siya mo 90% sa mga kable that is kuan na why naga-function. Yes, Bombo Orly, pero so far wala na kita nagakita sa mga task force nga nagakuha ako nagapanglimpyo sa mga spaghetti wars diri sa syudad sa Bacolod. Una lang to yung kasaw nila to. Pila man lang kadlaw to dira sa may dalan sa Nuwan. Dason din diri sa Lacson. Wala pa man ganin nila na kumpletong dalan Lacson Aba naman sila nga mga kawatan, kawaton ta naman lang ni kay nautod na nila, ginabayaan man lang yan nila. Yes, and Jack, bagay Bombo Orly, ginagaan lang oportunidad ang ining mga kawatan nga para nga manguha o kon mangawat sa mga kable nga nagaluy-luy. O doon sala ginaya magpangawat. Pero ang isa naman nakaside na dira is utod nila, dason ginpabayaan, kahit siguro why naman task force nga nagatubay-tubay na sa ila. So, ginutod nila, mo man nagyapon. Sa baylo, kundi isang una, kundi may mga ginapangutod na sila na dira, ginabalulon na nila, Bombo Cheng. Kita mo nang do mga ginhigot na bla? Ginpulon-pulon lang nila dira. Yes, mo gid Bombo Orly. Kabay pa nga magpadayon naman niliwat ang mga task force sang spaghetti wars Bombo Orly. Kay do kadamo na gid sa mga kawatan sang kable nga nagalibot-libot, especially kung kagahon diri sa syudad sang Bacolod. Nagapahapos lang gid ang mga kawatan Bombo Orly, may araman sang ikasarang kuntani sa pagpubra o kung mangita dira sang legal nga pangitan-an pati amo nang way nila pagpangawat. Speaking of pagpangawat Bombo Orly, may araman sa nga isa ka 27 anyos kaga isa ka fruit vendor nga arestado bangod nga nangawat o kunang shoplift ini siya sa may isa ka hypermarket sa may barangay Handumanan Bombo Orly. Kung sa diin ining suspetsado ginkilala nga si Wilmer Villanueva, 27 anyos, isa ka lalaki kag single kag residente sang Rizal Palapala 2, Barangay Poblacion, Iloilo City. So nakit-an ini siya Bombo Orly sang isa ka security guard sang hypermarket kung sa diin nagapanguha o kung nagapangawat ini siya sang mga lotion, ano pa dira mga lotion, mga cosmetics sa Bombo Orly. Kung sa diin nagabalor ini siya mga 37,160
25 centavos. So mga Damo kapin na ganyan 40,000 pesos man ang ini nga nakuha o kung na-recover sa iya nga mga beauty products sa Bombo Orlin. So sa karon yari ini siya sa nahunong sa Police Station 10 para man sa magatubang sa nga kaso nga theft o Bombo Orlin. Amo ni sulod niya sa iyang backpack, amo ni kadamo, damo no? Yes, Bombo Orlin, tama Grabe. gid kadamo kag isa ka brand damo-damo iya ginapang kuha. Mayroon pa siya nakuha nga spread o kanang sa tinapay nga palaman ng Bombo Orlin. Oo. So, timayo man lang, hindi ka na yan makalusot na nadara kay jutay na lang na ya, mga dragko ng mga establishmento, mga CCTV camera na. Bisan pa Yes. ni mga huy puloy lang ni gani nga mga balaligyan may CCTV camera. Yes, in sakto gid Bombo Orlin ti once nga magsulod ka dira ya sa isa ka hypermarket sa Handomanan ti mayara ginada CCTV footage kag open ginayang area ti mayara man dira nga mga security guard nga nagalibot gid ti makitaan ka gid Bombo Orlin. Sige. So, ti amo niya. Subong ara siya sa station 10, no? Yes, in sakto gid Bombo Orlin ti makitaan naton kani siya panglawason. Mayara gid siya ikasarang man Bombo Orlin mangita Okay, sa legal nga palangitan dira abi ti apa nga ti pahapos lang gid siya bala Bombo Orlin kag isa pa siya ka residente sang Iloilo ti nangayaw pa diri siya sa syudad sang Bacolod para nga magpangawat o kung mag-shoplift o Bombo Orlin. Ti bala hindi ini first time na pagpangawat ti subong lang gid na tigayon nga maaresto o kung madakpan gid siya sang isa ka security guard Bombo Orlin kag turn over sa gilayon sa pulisan. Mabukod ang lawas, do puno isang bitamina pero mangawat lang, no? Yes, insakto gid Bombo Orlin ti kasaho lang nga magkaon sa nga isa ka pagkaon nga halin sa kinawatan ng Bombo Orlin ti amo na balang lain man balag hisaw ti mayara man lang isa kasarang ti mangita na lang gid sang legal nga palangitan an kay syempre kadamo man dira uwi kag isa man siya ka fruit vendor Bombo Orlin ti magalibo dira siya bisang prutas mangita siya sang pwesto nga kung di gani siya entertain dira siya sang mga customer para nga balik-balikan siya pagbakal sang mga prutas ti mas mayo ti mayara man lang siya sang income ti nga mangawat manggidbiya mangawat pagidbi Bombo Orlin. Bisan tagamay lang income mo bala kon legal. Yes, insakto gid Bombo Orlin kanamit magkaon sang pagkaon kung halin sa legal. Oo, way kanaya kulbaan na dara. Basta legal lang. Yes, amo gid Bombo Orlin. Salamat gid. Bombo Orlin, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Sandilian para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santelian, our commendation sa Bacolod Police Station na 1 na arasto kapo na girayon ni nga duwa ka mga nagpangawat sang kable sang telecommunication company dira sa maya dalan na Gonzaga diri sa maya syudad sang Bacolod dira bala sa maya downtown area. So subong priso sa Bacolod Police Station 1 sandaya Nico Basco kag Stephen Nadjan Villamil mga hubin panikag mga puno bitamina lawas nila taneo galing kay pakahapos na lang kangay man sa ninangawat dara sa may hypermart bala sa may barangay Handomanan mga hubin bakag nagahara-hara pa kontane galing kay nagahara-hara sa paghimo sang illegal nga bagay. Timayo man lang kay kadasig sang pag-respond sang Bacolod Police Station na 1 subong na arasto or kahapon sang kagahon amo ni nga dan suspirte gina nila paborito gina nila nga oras sinang mahamuo kana kag kundi na kana to bala mga ano mo to bala nagalagaw kana sa dreamland to. Amo man ang pag-atake nila timayo lang kumayara sang security guard nga matabuan na balang duty dira sa establishmento o kamatabuan nga mayara sang establishmento sa tadlong sining kawatan na nila kag mayara sang gwardya nga bugtaw at least makapahibalo sa aton ang mga kapolisan na o galing ini magaserbe man kon tani nga wake up call para sa mga telco balakag sa aton sa nga syudad kay meron man kita task force
Meron man gani kita bantay kable. Meron pa kita task force para sa mga spaghetti wires. Una man lang to nga mga inadlaw to nagligan nga tuwig. Ang pagbatigayon sang operasyon nga kuno abi na nag-clear ginapang hunos sining mga why na bala mga unserviceable, mga why na nayaga function yang mga kable sang telecommunication na company. Kaya ko na sa bagay, ila managanay obligasyon mo. Pagutod nila sang service dira sa mo ng former nga mga kliyente nila, ibili lang nila na dira. O kaysa ginapulon-pulon lang, daso higot lang dira sa may poste, abo man gyapon asa nga nagdabo nga sa pagabugatan na kaysa nagaluy-luy na. Ate, iba na di kadamo man sa magin pangutod nila, wala nila ginhunos. Nga kaya naman gina-follow up sang syudad. Una man lang to nga mga inadlaw to nga susto perte gada ko abi, pero una man ang kasaw sa nga task force. 2 minutos na nabilin nanta sa alas 7 sa aga. Standby ka mo, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang duga nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Pebrero 27, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, good news, may kalakihang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, asahan po yan bukas. Itong si House Speaker Martin Romualdez magpapatawag ng emergency meeting kasama ang Department of Interior and Local Government at Philippine National Police kasunod ng mga high-profile crimes. Ito namang isinagawang special election sa ikapitong distrito ng Cavite naging generally peaceful. Anak ni Justice Secretary Remulla na si Board Member Crispin Diego Ping Remulla, iprinoklamang nanalong kongresista sa naturang distrito ng Cavite. Ang Pilipinas at Israel naman lalong palalakasin ang trade partnership at itong si Speaker Romualdez inirekomenda ang one-strike policy sa mga non-performing tax collectors. Ito namang nationwide earthquake drill para paghandaan daw itong The Big One itinakdas sa Marso 9 ayon sa Office of the Civil Defense. Ang bansang Syria umapelan na rin sa Pilipinas ng tulong kasunod ng malakas na lindol sa naturang bansa. Mahigit 80 dagdag persa para sa nagpapatuloy na retrieval operations ng mga biktima ng bumagsak na Cessna plane. Hiniling ngayon ng Kamalig Local Government Unit.
700 police personnel nakahanda na para sa pagdating ni President Ferdinand Marcos Jr. sa lungsod ng Cebu para sa groundbreaking ceremony ng Cebu Bus Rapid Transit. Sa Tilpong Sports, balita itong si Nonito Donaire Sr. pinutol na raw itong ugnayan sa anak at sinabihan na palitan na yung apelyido nito. Sa ating international news naman, ang libu-libong Russian lumipad patungong Thailand upang hindi maipit sa digmaan ng Ukraine at Russia. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Mayroon pong good news na nag-aabang sa mga motorista bukas. Ayon kasi sa mga energy sources, may kalakihan itong ipatutupad na bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo bukas. Ang kerosene pa rin itong may pinakamalaking rollback na papalo sa 1 peso 50 centavos hanggang 1 peso 80 centavos kada litro. Malaki rin po itong bawas sa diesel na nasa 1 peso at 30 centavos hanggang 1 peso at 60 centavos kada litro. May pinakamababang rollback naman itong gasolina na nasa 80 centavos hanggang piso lamang kada litro. Ipinaliwanag naman ni Energy Department Assistant Director Rodela Romero itong rollback ay dahil daw sa Estados Unidos ay naglabas ng bagong interest rate hikes sa monetary policy para matugunan ang kanilang inflation. Kasama rin dito ang malaking build-up sa inventaryo ng Estados Unidos sa kanilang krudo. Nagpatawag ng emergency meeting si House Speaker Martin Romualdez kasama ang Department of Interior and Local Government at Philippine National Police ngayong Lunes, February 27 upang pag-usapan ang serye ng mga high-profile crimes. Ayon kay Romualdez, nakababahala ang mga magkakasunod na ulat ng ambush na posibleng politika ang motibo dahil halos ng biktima ay mga politiko. Tinukoy ni Romualdez ang ambush kay Lanao del Sur Governor Mamintal Adjong na ikinasawi ng 4 sa kanyang aide. Nasundan naman ito ng isa pang insidente ng pananambang kung saan nasawi si Apari Cagayan Vice Mayor Romel Alameda. Dito namang Pebrero 22, inambush din si Mayor Otto Caumbo Montawal ng Tunggol, Datu Montawal, Maguindanao del Sur na nasugatan naman sa naturang insidente. Nais malaman ni Romualdez mula sa Philippine National Police at naturang departamento kung ano ang mga hakbang na ginagawa nila upang pigilan ang mga ganitong uri ng karumal-dumal na krimen at kung paano sila matutulungan ng Kongreso. Samantala, alamin na muna natin itong naging resulta ng isinagawang special election doon sa ikapitong distrito ng Cavite. At nasa linya si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, maayos, malinis, tahimik ang naging takbo ng botohan sa ikapitong distrito ng Cavite. Yan ang paglalahad ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa isinagawang special polls na kakatawan bilang representative ng 7th District ng Cavite. Ang ikapitong distrito ay binubuo ng mga munisipalidad ng Amadeo, Indang, Tanza at 13 Martires. Ayon pa kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, may mangilan-ngilan na minor technical glitches, ngunit anya hindi ito nakaapekto sa resulta ng halalan. Dagdag pa, isa rin anya sa kagandahan ng isang automated election ay mas napabilis nito ang pagbibilang ng boto. Agad naman nagsagawa ang Commission on Elections ng random manual audit kasunod ng botohan. Paliwanag ni Garcia, ang isasagawang random manual audit ay para matiyak ang transparency at tama ang naging resulta ng halalan. Ang random manual audit ay inumpisahan ng Provincial Board of Canvassers para sa muling pagbibilang ng official vote canvas. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Philippine National Police Provincial Office, sina Colonel, maraming salamat sa pagbibigay niyo ng seguridad at sigurado na maayos, malinis, tahimik ang ating ginawang election. Maaari mayroong mga ilan, napaka-minor na technical glitches, pero ito po yung pinaka-apekto sa kredibilidad ng result ng ating halalan. Yan din po ang kagandahan ng isang automated election sapagkat katulad nga kayo usapan ng aming bank kanina, kung ito po ay manual election, baka po ngayon nabibila pa tayo sa munisipyo o sa syudad. So, naging napakabilis po ng result kung sino ang nananalo. At yun po ay napaka-importante sapagkat at least nawala yung mga agam-agam na baka hindi makapag-programa kaagad ang Provincial Board of
Una rito, si Ping Rimulya ay dineklara noong linggo ng umaga ng mga opisyal ng Commission on Elections sa COMELEC sa loob ng Cavite Provincial Capital. Pinalitan niya ang kanyang ama na si Jesus Crispin Boying Rimulya na hinirang na Justice Secretary ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ilang sandali matapos ang botohan noong Mayo 2022 na nagresulta sa pagkabakante sa posisyon. Ang nakababatang Rimulya na naging 7th District Provincial Board Member ay nakakuha ng 98,474 na boto na tinalo ang dating mayor ng 13 Martires na si Melencio Disagun na may kabuang boto na 46,530, samantala si Lito Aguinaldo naman ay nakakuha ng 1,610 na boto at Mike Santos na mayroong boto na 1,068. Lumalabas na ang total turnout ng mga boto sa naturang distrito ay nasa 42.11% lamang o 149,581 counted votes mula sa 355,184 registered voters. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez para sa #1 and most trusted region network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, tiniyak ngayon ng Department of Foreign Affairs o DFA na mas paiigtingin pa ng kanilang tanggapan ang seguridad ng mga overseas Filipino workers o OFWs sa ibang bansa. Kasunod na rin ito ng pagkakasagip ng ilang mga Pinoy workers sa ibang bansa na biktima ng sindikato ng online scam. At una na nga rito, nakabalik na sa bansa ang 8 overseas Filipino workers mula sa bansang Cambodia na napabilang naman sa online scam syndicate sa naturang bansa. Ang naturang mga Pinoy workers ay na-rescue mula sa pagkakahuli ng kanilang grupo sa isang operasyon ng Cambodian Police. Ayon naman kay Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo Jose de Vega, mabibigyan ng mga naturang overseas Filipino workers ng welfare assistance. Kabilang narito ang paglilinis ng kanilang mga pangalan matapos masangkot sa naturang scam. Kasabay na nga nito, muling nagpaalala ang Department of Foreign Affairs sa publiko na tanging sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA lamang maghanap ng trabaho sa ibayong dagat at sa mga accredited at lisensyadong recruitment agencies upang hindi mabiktima ng human trafficking. Sa iba pang mga balita, ang Pilipinas at Israel lalo raw palalakasin itong trade partnership at itong si Speaker Romualdez inirekomenda ang one-strike policy sa mga non-performing tax collectors habang ang House panel sisimulan na po yung investigasyon na nakatakdayan sa pagtaas ng minimum catastrophe insurance rate. Mayroon din pong isang mambabatas na sinabing ang hakbang ng Insurance Commission ay nagtataguyod ng kartel. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Mas lalo pang palalakasin ng Pilipinas at Israel ang kanilang malakas na partnership sa pamamagitan ng trade o kalakalan. Magugunita na taong 2022 umabot ang total volume of goods trade sa ating bansa sa $568.81 million. Sa mahigit na 6 na dekadang pakikipagkaibigan ng Pilipinas at Israel, lalong tumatatag at lumalago ang relasyon ng dalawang bansa sa pamamagitan ng ilang bilateral agreement, kabilang dito ang visa abolition, employment, trade, investment, and technological innovation. Noong June 2022, lumagda ang Pilipinas at Israel ng Memorandum of Agreement on Economic, Trade, and Cooperation. Sa kabilang dako, irerekomenda naman ni House Speaker Martin Romualdez kay Pangulong Bongbong Marcos na magpatupad ng one-strike policy laban sa mga kolektor ng Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs na bigong makuha ang kanilang target revenue collection. Ayon kay Romualdez, sa ganitong paraan kasi masisiguro ang dagdag na pondo para sa mga target subsidies. Sisiguraduhin naman ni Speaker Romualdez na sa pamamagitan ng oversight function ng House of Representatives, tututukan nilang magiging performance ng iba't ibang departamento at ahensya ukol sa implementasyon ng mga polisiya at programa na iminamandato sa kanila ng batas. Naniniwala si Speaker na susi ang one-strike policy upang makamit ang revenue goals ng pamahalaan. Anya, kailangan ang dagdag na pondo para sa ayuda, libreng ospital, edukasyon, transportasyon, paglikha ng mga trabaho sa pamamagitan ng infrastructure projects at iba pang mga programa na makakatulong sa taong bayan. Samantala, sinimula na rin ng investigahan ng House Committee on Banks and Financial Intermediaries
ang House Resolution number 632 na kumukwestiyon sa biglang pagtaas ng insurance premium batay sa circular na inilabas ng Insurance Commission. Naniniwala kasi si Agri Party List Representative Wilbert Lee na ang nasabing hakbang ng komisyon ay isang anti-competitive policy at magtataguyod sa kartel habang ipinapasa ang pasanin sa mga consumers na magreresulta din ito sa pagtaas ng presyo ng mga basic commodities. Sa nasabing pagdinig, kinumpirma ni Anti-Red Tape Authority Secretary Ernesto Perez na ang Insurance Commission Circular Letter number 2022-34 hindi nakapag-comply sa kanilang requirement na naayon sa batas, lalo na itong pagpapatupad ng catastrophe insurance rate adjustment. Ipinunto naman ni Congressman Lee na hindi nagsagawa ng konsultasyon ang komisyon kaugnay sa rate adjustment na papalo umano hanggang sa 400%. Dagdag pa ng mambabatas, napaka-wrong timing ang nasabing polisiya at hindi ito dapat dapat dahil bumabangon pa ang lahat mula sa pandemya. Pakinggan natin ang pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. This affects all, no? Lahat ng supply chain, agriculture, lahat po, pati po ang ating pagkain, apektado po ng pag-increase na ito, no? So, the purpose lang naman, Mr. Chair, and of course, so that we can come up with legislation, ang aking pong purpose ay sana po, because of the changing or the climate change na nangyayari po, at para maiwasan, and I'm very happy that DEPCOM Balmes have pointed out that dito po sa atin ang napaka-disaster prone, ito pong earthquake, flood, typhoon, and everything, ang aking pong inaasam-asam na sana po, lahat po ng ating pong mga kababayan ay magkaroon po ng insurance, no? Itong catastrophe. Bambaan? Natin yung linya ni Bombo Ana, kaugnay pa rin dito sa mga issue na sa Kamara. Samantala, todo na ngayon ang paghahanda ng Office of the Civil Defense para sa isasagawang National Simultaneous Earthquake Drill. Ayon kay Office of the Civil Defense Joint Information Center Head Diego Mariano, ang earthquake drill ay isasagawa sa darating na Marso 9. Layo nitong maihanda ang publiko sa posibilidad na pagkakaroon ng catastrophic earthquake o ang tinatawag na The Big One dito sa Pilipinas, partikular na sa Metro Manila. Ang National Simultaneous Earthquake Drill ay isasagawa na raw sa kada quarter ng taon at ang unang leg ng naturang drill ay isasagawa naman sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Anya, magkakaroon daw muna ng ceremonial sounding ng buzzer na magiging hudyat para isagawa ang duck, cover, and hold. Simple lamang daw itong protocol pero ito ay nakakapagligtas o makakapagpababa ng bilang ng mga sugatan at maging ng bilang ng mga casualties kung sakaling may tumamang malakas na lindol. Kaugnay niyan, maliban sa naturang method, sinabi po ni Mariano na ang ilang representatives mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay magsasagawa rin ng tabletop exercise para sa decision-making scenarios na magagamit kapag mayroong tumamang malakas na lindol. Ang naturang drill ay isasagawa kasunod na rin ng magnitude 7.8 na lindol na tumama sa Turkey at Syria noong Pebrero 6. Una nang sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na naghahanda na rin ang mga ito na sa pinangangambahang pagtama po ng The Big One sa pamagitan ng pagbibigay ng mga seminar at lectures sa disaster preparedness at ang pag-organisa sa posibleng deployment ng urban search at rescue teams. Kung malalang Pilipinas ay nag-deploy ng 82-man interagency humanitarian contingent sa Turkey na tumulong sa pagharap sa mga nawawalang biktima ng malakas na lindol doon. Inasahang uwi na ang mga ito sa Marso 1 dito sa Pilipinas. Lilikha na raw ang Office of the Civil Defense ng earthquake-related protocols base sa insights o karanasan ng Philippine Interagency Humanitarian Contingent na idineploy ng Pilipinas sa Turkey kasunod ng pagtama ng 7.8 magnitude na lindol doon. Ito ay bilang paghahanda na rin daw sa posibilidad na pagkakaroon ng mga kalamidad sa ating bansa.
Kaya naman, maigi na raw na mag-formulate ng earthquake-related protocols. Sinabi ni Office of the Civil Defense Joint Information Center Head Diego Mariano na mayroon daw 2 accomplishment ang team na tumulak sa naturang bansa para tumulong sa paghahanap ng mga nawawalang individual matapos na tumama ang malakas na lindol. Una na nga rito, naging papel ng mga ito para tumulong sa mga biktima ng lindol at ang pagkakaroon ng first-hand experience kung paano mag-operate sa sandaling tumama ang ganitong uri ng kalamidad. Sa sandaling dumating naman daw ang grupo dito sa Pilipinas, mayroon daw isasagawang debriefing sa rescue team para pag-usapan kung ano ang kanilang natutunan sa 2 linggong misyon doon sa Turkey. Sa pamamagitan daw nito ay magagawan daw nila ito ng documentation na pwedeng gamitin sa mga dadaang kalamidad dito sa bansa. Ang tamang protocol at pwede rin pong ibahagi sa iba pang sektor dito sa ating bansa, mapapribado o itong public sector. Kaya naman hihimayin daw nila ng husto ang karanasan ng mga rescuers para magamit dito sa Pilipinas. Habang nasa Turkey ang Philippine Interagency Humanitarian Contingent ay nakumpleto po itong search and rescue operations sa 36 na napinsala o gumuhong structures at nakakuha ang mga ito ng 6 na bangkay. Nakapagbigay din ng serbisyong medikal itong Philippine Emergency Medical Assistance Team sa 900 at 38 mga pasyente. Kumuha naman tayo ng update doon sa higit 80 na dagdag pwersa para sa nagpapatuloy na retrieval operations sa mga biktima ng bumagsak na Cessna plane. May pag-uulat ang Bombo Radyo Legazpi. Bombo Alliance na Bombo Gerald, hindi nga naging matagumpay yung target sana na pagbababa ng 4 na mga labi ng sakay nitong bumagsak na Cessna plane malapit doon sa crater ng Bulkang Mayon noong Sabado sana yan dahil nga hiniling mismo ng team ng mga responders na magpahinga muna sila nung nakalipas na Sabado. Samantala kahapon naman, Bombo Gerald, Alliance ay hindi rin na ipagpatuloy yung naturang operasyon dahil nakaranas tayo dito sa bahagi ng lalawigan ng Albay ng malakas na mga pag-ulan simula yan umaga hanggang ngayong buong magdamag at sa mga oras nga na ito ay medyo hirap pa rin dahil masama pa rin yung lagay ng panahon. Kaugnay niyan ay hiniling na nga ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo itong panibagong augmentation para sa dagdag na puwersa sa nagpapatuloy nga na retrieval operations. Hanggang sa ngayon ay negatibo pa rin yung kanilang isinasagawang pagbaba nitong labi ng mga biktima. Ayon nga sa naturang alkalde ay nasa mahigit 80 yung mga tauhan mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection na kinakailangan na puwersa dahil pahirapan pa rin yung isinasagawang operasyon. Isinasaalang-alang din kasi yung pagod ng mga responders na ilang araw nang nasa taas ng bulkan na sinabayan pa yan ng matinding buhos ng mga pag-ulan. Marami kasi umanong challenges na kinakaharap yung mga rescuers, kabilang na nga itong pabago-bagong panahon, paglambot ng lupa at dumadaos-dos ng mga bato at buhangin at kasalukuyang nasa alert level 2 status pa itong Bulkang Mayon. Dahil dito ay wala pang katiyakan kung kailan tuluyang matatapos yung nagpapatuloy na retrieval operations. Kaugnay niya na tiniyak pa rin ng opisyal na hindi titigil ang operasyon hanggang sa hindi na iuuwi ang labi ng mga biktima sa mga naghihintay nitong pamilya. Kaugnay niya na ipakinggan natin ang bahagi ng panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Kamalig Mayor Kaloy Baldo. Kumuha po kami ng bagong augmentation. May augmentation from Air Force and Philippine Army, then PNP, then BFE, para po tumulong na. Kasi yung mga una natin na nasa taas, talagang pagod na. Sa iwalay na panayam naman natin kay Albay Public Safety and Emergency Management Office Chief Dr. Cedric Naep, sinabi nito na naipabot na ng kanilang tanggapan sa embahada ang pagkaka-recover nga sa mga bangkay ng 2 foreigner na sina Simon Chipperfield at Carty Santanan. Hinihintay pa ngayon yung magiging pasya naman ng mga kamag-anak ng mga biktima para sa pagbiyahe ng mga bangkay nito papunta sa Australia. Napag-alaman na una nang nagpahayag ang Australian Embassy sa
nagpapabot ng tulong para nga dito sa nagpapatuloy na retrieval operation, subalit na pagkasunduan ng local responders na muna ang magsasagawa ng operasyon. How's that, Bombo Gerald, Bombo Eliza? Bombo Romela, so yung mga bangkay, mga nasaan na banda dito sa De Los Dos or Idjan sa slope ng Mayon volcano, Bombo Romela? Hanggang sa mga oras na ito, Bombo Gerald, naroon pa rin sila sa bahagi ng itaas ng Bulkang Mayon. Malapit nga doon sa ito na yung campsite ng ating mga responders. So yung campsite na unang itinayo nila ay nasa 3,500 hanggang 4,500 feet above sea level. So sa mga oras na ito, hindi pa rin natin matiyak, Bombo Gerald, kung magagawa ba na may pagpatuloy itong operasyon dahil hindi nga nakikiayon itong kalagayan ng ating panahon, Bombo Gerald. Oo, so mataas pa at hindi pa talaga sigurado kung maibababa ngayong araw dahil ang target nila kahapon pero umulan nga. Kumusta yung panahon ngayon dyan, Bombo Romela? Sa mga oras na ito, Bombo Gerald, medyo pabugso-bugso pa rin na yung pag-ulan dito sa bahagi ng lalawigan ng Albay at nakakaranas tayo ng hindi masyadong magandang panahon. Pero itong ang augmentation support na ito, Bombo Gerald, na hiniling nitong alkalde ni Mayor Baldo ay ayon sa kanya ay 20 persons per cadaver yung magtutulong-tulong. So kaya humiling siya ng nasa 80 karagdagan na puwersa dahil medyo mas tumindi pa, Bombo Gerald, yung peligro na tinatahak nitong ating mga responders dahil nga dito sa naranasang mga pag-ulan sa nakalipas na mga araw at ngayong buong magdamag pa. Kaya medyo mas madulas mas lumambot ng yung lupa doon sa bahagi ng Bulkang Mayon. Kaya talagang mas pahirapan yung isinasagawa nilang retrieval operation sa mga oras na ito, Bombo Gerald. Oo, saka sobrang matarik pala yung lugar na kinaroroonan ngayon ng mga responders. Sige, at abangan natin yung mga development dyan sapagkat ito nga, mayroong masabang lagay ng panahon. Maraming salamat, Bombo Romela. Yan muna ang ulat mula rito sa lungsod ng Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Inimok naman ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III itong Government Service Insurance System o GSIS na payagan itong mga halal na opisyal at kanilang mga tauhan na magpatuloy sa pagpapadala ng mga voluntaryong kontribusyon na nakatumbas ng 15 years kahit sila ay nagsilbi ng mas kaunting bilang ng mga taon. Sa isang pahayag, itinuro ng mambabatas ang pagkakaiba sa pagitan ng limitasyon sa termino ng mga inihalal na opisyal at ang minimum na kinakailangan upang maging kwalipikado para sa programa ng pensyon po ng gobyerno na sinasabi na baliwala nito ang serbisyong ibinibigay ng mga pampublikong tagapaglingkod. Umaapela umano ang senador para sa mga lokal na opisyal at kanilang mga tauhan na nagsilbi ng 9 na taon sa gobyerno ngunit hindi kwalipikado para sa pensyon o itong pension program dahil sa 15-year minimum service requirement sa ilalim na rin yan ng Republic Act 8291. Ang Section 13A ng Republic Act 8291 ay nagsasaad ng isang miyembro na nagretiro mula sa serbisyo ay may karapatan sa mga retirement benefits sa kondisyon na siya ay nagbigay ng hindi bababa sa 15 years ng kanyang serbisyo. Sinabi po ng senador na ang naturang probisyon ay unfair o hindi patas para sa mga empleyado ng gobyerno at mga opisyal na kulang sa minimum na 15 years na service requirement. Dahil dito nagpahayag siya ng kagustuhang mag-sponsor ng panukalang batas kung kailangan na pong baguhin itong legal na batayan para mapagana itong naturang panukala. Umaasa ang senador na matingnan ito ng naturang ahensya at makahanap ng mga posibleng paraan para ipatupad ang opsyon para sa mga lokal na opisyal at manggagawa sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, patuloy na raw na nakikipag-ugnayan ang Philippine Red Cross sa Syrian Embassy para sa ibibigay nilang donasyon at tulong para sa mga kababayan nilang apektado pa rin hanggang sa ngayon ng malakas na lindol sa Syria. Una na nga rito, nanawagan ang Syrian government ng tulong at mga donasyon sa bansa kasunod ng malakas na lindol na kumitil sa buhay ng libu-libong mga katao sa Syria at Turkey.
Sinabi ng Syrian Arab Republic Embassy na ang donasyon ay pwede raw ipadala sa pamamagitan ng Philippine Red Cross na magsisilbing collection site. Partikular na hinihiling ng naturang bansa na donasyon sa mga local charitable foundations at non-government organizations ay ang gamot, kumot, winter clothes at mga tents. Pwede raw itong ipadala sa Philippine Red Cross headquarters sa Mandaluyong City. Sinabi naman ni Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Richard Gordon na tuloy-tuloy daw ang kanilang ugnayan sa embahada ng Syria para sa mga ibibigay na donasyon. Una na rin na nagpanawagan ang bansang Syria ng tulong at sinabi naman ng pamahalaan na magpapadala ang mga ito ng monetary donation sa war-torn nation. Nagpadala ang Pilipinas ng humanitarian team sa neighboring Turkey para tumulong ng rescue at relief efforts. Ang magnitude 7.8 na lindol ay tumama sa Syria at Turkey noong Pebrero 6 ng kasalukuyang taon. Dagdag pa dito, mayroon namang isa pang tumamang magnitude 6.4 na lindol naman doon pa rin sa naturang bansa noong February 20. Sa ngayon, nasa 50,000 na ang naitalang namatay sa Turkey at Syria dahil sa naturang malakas na lindol. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla muli iginiit na kayang imbestigahan ng Pilipinas itong libo-libong pagpatay o kaso po ng pagpatay sa ilalim ng nagdaang administrasyon. May update si Bombo Victor Liantino. Iginiit ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na kaya ng Pilipinas na mag-isang imbestigahan ang libu-libong pagpatay sa ilalim ng War on Drugs campaign ng Duterte administration. Ginawa ni Remulla ang naturang pahayag matapos sabihin ng European Parliament Subcommittee na patuloy nilang uusigin ang mga perpetrators na nasa likod ng malawakang pagpatay. Sinabi ni Hannah Newman, Vice Chairperson ng naturang subcommittee, na magpapatuloy ang suporta ng International Criminal Courts o ICC upang masiguro na may imbestigahan ng maayos ang halos 6,000 naitalang pagpatay sa ilalim ng War on Drugs campaign ng dating administrasyon. Dagdag pa ni Newman na ang pakikilahok ng ICC sa naturang investigasyon ay makatutulong sa mga pamilya at witnesses ng mga biktima upang matiyak na wala itong matatanggap na harassment at pananakot mula sa mga taong pumaslang sa kanilang mahal sa buhay. Narito at pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla. Sabi ko, kung may problema talaga sila sa Pilipinas, kaya namin gawin yan. We can finish these cases. We don't need that. Sabi, hindi naman, wala naman nag-react sa kanila eh. Kasi siguro naman, alam nila that we are in command here. We know what we're doing in this country. Alam nila yun. They should talk to us first. They should not impose on us. They should speak to us. Kausapin muna nila tayo. Huwag silang magmamando sa atin. Kausapin muna nila tayo at huwag tayo mamanduhan. Matatandaan naman na noong Enero ay pinahintulutan ng International Criminal Court ang muling pagbubukas ng investigasyon sa anti-illegal drugs campaign ng dating administrasyon. Binigyan diin ng Department of Justice na kailangang respetuhin ng ICC ang soberanya ng Pilipinas at ang judicial system nito. Sinabi pa noon ni DOJ spokesperson na si Miko Clavano na di hamak na gumagana at organisado ang sistema ng hustisya ng bansa kung ikukumpara sa mga African countries na iniimbestigahan ng International Criminal Court. Matatandaan naman na taong 2018 nang inanunsyo ni Duterte ang pag-withdraw ng Pilipinas bilang miyembro ng International Criminal Court. Batay naman sa pangkalahatang datos ay umabot sa 6,181 ang naitalang napatay sa ilalim ng Duterte War on Drugs, habang ang ibang grupo ay naniniwalang posibleng nasa 30,000 ang pangkalahatang napatay sa ilalim ng War on Drugs campaign ng dating administrasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box!
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Doble kayod daw ngayon ang Department of Labor and Employment o DOLE para masigurong mayroong pulang Pilipinas ng mga highly skilled at educated workforce. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, ito ay dahil na rin sa pagpasok ng mga namumuhunang banyaga sa ating bansa. Anya, nagbibigay daw ngayon ang naturang departamento sa mga manggagawa ng oportunidad para magkaroon ng karagdagang mga kaalaman para maresolba ang skills-job mismatch problem sa ating bansa. Mahalaga raw ang pagkakaroon ng mga manggagawa ng karagdagang kaalaman at dapat itong pangunahan ng mga industriya maging ang market demand at market-driven para makapasok ang mga ito sa trabahong akma sa kanilang mga skills. Maliban sa upskilling ng mga manggagawa, sinabi rin ng Labor Secretary na dapat ay matugunan din ang problema sa jobs mismatch sa ating bansa. Naniniwala si Laguesma na mareresolba ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga job fairs sa mga departamentong nakafocus sa pagbusisi sa mga requirements ng kada industriya para epektibong matugunan ang mga ito. Samantala, dahil naman sa pagbuhos ng mga foreign investors ay pinagaganda na rin ng Department of Energy o DOE ang access sa mas mura at stable energy supply para maipagpatuloy ng manufacturing industries ang paglikha ng mga trabaho. Sinabi po ni Energy Undersecretary Felix William Fuentebella na nananatili naman daw ang target ng Department of Energy na magkaroon ng 35% share ng renewable energy sa power generation mix sa taong 2030 at 50% share naman pagsapit po yan ng taong 2040. Napapanahon daw ang pag-shift sa renewable energy dahil na rin sa mataas na presyo ng petrolyo na siyang dagdag pasani ng mga power generating plants. Tiwala rin si Fuentebella na ang offshore potential ng Pilipinas ay ideal at kaya nitong panatilihin ang energy demand sa hinaharap. Sa ngayon, ang bahagi raw ng inisyatiba ng pamahalaan na maibaba ang electricity prices ay ang diversification ng energy sourcing. Maliban rito, may isinasagawa na rin umano ang gobyerno ng hakbang po para ma-educate ang publiko sa energy efficiency at itong conservation. Samantala, tiniyak naman ngayon ng Department of Trade and Industry o DTI na kanilang pag-iibayuhin ang pag-follow up sa mga investment pledges ng bansa para masiguro umanong maipatupad agad ang mga ito. Kasunod na rin ito ng naging pahayag ni Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual na nasa 4.349 billion US dollars o katumbas ng 239 billion pesos na halaga ng investment projects sa ilalim ng Marcos administration ang nasa implementation stage. Una na nga rito, sinabi ni Pascual na mahigpit daw ang direktiba sa kanya ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat ay masigurong maipatutupad ng maayos ang mga investment pledges at kailangan itong irregular na may follow-up. Sa naturang halaga ng investment projects, nasa 29.712 billion dollars o 1.7 trillion pesos ay nasa form ng Memoranda of Understanding o MOU at Letters of Intent. Ang 28.863 billion dollars o ang 28.863 billion dollars naman o 1.5 trillion pesos na halaga ng investment projects ay nasa planning stages na. Una na nga rito, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng kanyang administrasyon na nakapag-secure na raw ito ng tinatayang nasa 62.926 billion dollars o katumbas ng 3.48 trillion pesos na investment mula sa kanyang mga biyahe sa China, Japan, Indonesia, Thailand, Singapore, United States at Belgium. Siniguro rin po ni Pascual na sa ilalim ng Marcos administration ay pinapaganda pa nila itong kanilang efforts para mas madaling pagtatayo po o pag-renew ng mga negosyo sa Pilipinas. Isa na raw dito ang enabling environment at ang kailangang magawa ng mabilis ang pagkuha ng permit at ang pagkuha ng mga lisensya. Paliwanag niya kapag na-delay daw kasi ang mga ito ay posibleng madismaya itong mga investors kahit kailangan ng maayos na pababalakad para mapabilis ang pagkuha ng mga permits at itong mga lisensya.
Mula noong Pebrero 9, inaprubahan po ng Department of Trade and Industry Board of Investments ang 414.3 billion pesos na halagang investment projects dito sa bansa. Una rito, sinabi ng Pangulong Marcos na mararamdaman na rin sa lalong madaling panahon ang mga ordinaryong Pilipino itong epekto ng economic growth matapos nitong i-welcome ang hakbang ng Department of Trade and Industry na prubahan ang 414 billion pesos sa unang 40 araw ng 2023. Ang naturang halaga ay katumbas ng mahigit 40% na po ng 1 trillion investment target para ngayong taon. Kung maalala, binago ni Pascuala na siyang chair ng Board of Investments. Itong investment approval target mula sa 1 trilyon ay ginawa niya itong 1.5 trillion pesos para ngayong taon. Noong Huwebes, nag-issue po ang Pangulong Marcos ng executive order na nagtatatag sa Green Lane para sa strategic investments sa government offices para makamita itong mas maraming foreign investment. Samantala, kumuha naman tayo ng update doon sa bagong National Capital Region Police Office Chief na planong bumuo ng core group ng mga pulis na tututok sa kanyang Revitalized Police sa Barangay Program. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Target ngayon ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Edgar Alan Ocubo na bumuo ng core group ng mga pulis na tututok sa Revitalized Police sa Barangay Program. Ito ay bahagi ng kanyang unang hakbang sa panunungkulan bilang bagong Regional Director ng National Capital Region Police Office. Aniya, ang mga pulis na mapipiling mapabilang sa naturang core group ay itatalaga sa mga barangay upang ilapit palalo ang kapulisan sa komunidad. Bukod dito ay isa sa ilalim din aniya sa mga training kung saan pag-aaralan nila ang mga basic services ng pamahalaan para naman pagtibayin pa ang relasyon ng buong hari ng kapulisan at taong bayan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi na pahayag ni Police Major General Edgar Alan Ocubo, ang Regional Director ng National Capital Region Police Office. Talagang doon na sila parang titira. Mag-perform kami ng parang core group, magte-training muna yon. Pag-aralan nila yung mga basic services ng government na binibigay para pag nakita nila yung mga barangay na nangangailangan nun, alam nila kung saan nila i-connect yung mga pangangailangan na yon. And that way, mas mapaigting natin yung partnership ng police at community at hindi yung community ay natatakot sa ating kapulisan. Likewise, mas malawak na programa to sa pag-establish ng tinatawag na Barangay Intelligence Network dahil doon sa BIN ng PNP, isang pulis lang kada barangay yung i-develop mo. But ito po, buong barangay, gagawin mo siyang BI. Una nang ipinangako ni Ocubo na sa kanyang tutugunan ang peace and order ng rehiyon ng kanyang nahasukupan upang matiyak na walang patid ang pagbibigay ng serbisyo ng kapulisan na protektahan at ang seguridad ng mamamayan. Kung maalala, pinalitan ni Ocubo si dating NCRPO National Capital Region Police Office Chief Police Major General Janel Estomo na ngayon itinalagana ng Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azarin Jr. bilang bagong Deputy Chief for Operations ng Pambansang Pulisya. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Bureau of Immigration naniniwalang sindikato itong kumikilos sa likod ng mga pekeng pasaporte at mga dokumento. May update si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ng spokesperson ng Bureau of Immigration na si Dana Sandoval na maaaring sindikato ang nasa likod ng paggawa ng mga peking pasaporte at mga dokumento ng isang dayuhan. Anya sa kanilang panayam sa isang Vietnamese na in-intersect ng Bureau of Immigration, inamin daw nito na isang Vietnamese national rin ang nagpoproseso ng mga peke nilang dokumento. Tuloy-tuloy naman daw ang assessment ng Bureau of Immigration sa ating mga borders. Aniya, tinitingnan nila ang purpose of travels ng isang foreign national at kapag may red flag daw ito gaya kung improperly documented o may derogatory record, agad-anya silang magsasagawa ng exclusion proceeding. Ibig sabihin ay hindi papayagang makapasok sa bansa ang dayuhan at agad na papabalikin sa pinanggalingang bansa. Sakaling makapasok naman anya sa bansa na kumpleto ang dokumento pero pagdating sa bansa ay may masamang intensyon, aaksyonan naman anya ito ng Intelligence Division.
Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Dana Sandoval. We think po that there might be someone behind this. Actually, during one interview dun sa isang Vietnamese po na intercept natin, sinabi po niya na isang Vietnamese national din daw po ang nagpo-proseso ng kanilang mga dokumento. So we're also looking into this po kung merong iba naman foreign nationals who are also involved illegally acquiring these documents. Kaugnay niyan, hinihikayat nila ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, partikular ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation na umaksyon laban sa mga sindikato na nasa likod ng paggawa ng mga iligal na pasaporte at iba pang mga dokumento. Pakinggan pa natin ang pahayag ni Sandoval. A big effort dapat po ng iba't ibang government agencies to crack down these individuals that have been abusing our documents para po makaalis at makaiwas po dito po sa ating assessment sa immigration. At yan nga ang bahagi ng pahayag ng spokesperson ng Bureau of Immigration. Dagdag pa ni Sandoval, nakuhanan rin ang ilang mga dayuhan ng mga totoong birth certificates at identification cards para maitago ang kanilang totoong katauhan. Ipinarating na umano nila ito sa Department of Foreign Affairs para magsagawa ng investigasyon habang umaasa ang Bureau of Immigration na tutulong ang ibang ahensya ng pamahalaan para masugpo ang naturang modus operandi. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, itong si Senator Amy Marcos at Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco nakisaya sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival. May pag-uulat ang Bombo Radio Baguio. Nakisaya sina Senator Amy Marcos at Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival 2023 Grand Float Parade kahapon. Nagsilbing guest of honor si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco sa pagdiriwang ng Flower Festival kung saan ipinangako niya na makikipagtulungan ang kaniyang departamento para mas mapasigla pa ang turismo ng Baguio City. Ating pakinggan ang bahagi ng pananalita ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Very soon, we are launching the Philippine Experience, which aims to expose our tourists not only to the tourist destination, but also to the living cultural traditions of our regions. Kasama na doon yung mga festivals, mga pagkain, at iba't ibang aspects of the destination. And we cannot wait to bring the Philippine Experience here to Baguio to ensure that people from all over the Philippines and all over the world rediscover the beauty of Baguio. Samantala, ibinahagi naman ni Senator Marcos ang kanyang kontribusyon sa float para sa kanyang movie na Martyr or Murderer na hindi naman tumanggap ng 100% suporta, lalo na mula sa mga sumisigaw na hindi totoo ang Solid North at ito raw ay direktang pagre-rebisa sa kasaysayan ng bansa. Dito rin niya ibinahagi ang kanyang papuri sa Baguio City, lalo na sa mga nakamit nito at ang nakikita niyang mga pangako ng syudad. Dito rin niya ipinangako ang ilang mga proyekto para naman sa mga magsasaka. Ating pakinggan ang bahagi ng pananalita ni Senator Amy Marcos. Napakaganda na nangyayari dito sa ating Baguio City. Adaak dito yung tapno mangited, tisang kabasit nga ayuda katatayo amin. Alam naman ninyo na maliban pa sa hirap at taas ng presyo, nagkaroon rin tayo ng iba't ibang mga sakuna at disaster. Kung kaya't ilang beses na rin kami ni Mayor Benji naghahabol ng ayuda, ng AIX, ng tulong at buyback para sa ating mga manlalon magsasaka. Kinakailangan na tuloy-tuloy man lamang ito dahil talagang hirap tayo. Asahan po ninyo. Sa kabilang dako, pinangunahan naman ni Marcos ang iba't ibang aktibidad sa Cordillera Administrative Region tulad na lamang ng distribusyon ng cash assistance sa mga beneficiary ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng Department of Social Welfare and Development sa 600 individual mula Baguio City at 500 naman mula sa La Trinidad, Benguet. Kasama rin dito ang pagpapasinaya o groundbreaking ceremony sa itatayong bagong municipal building ng La Trinidad na una ninyang nilaanan ng pondong aabot sa 30 milyong piso at ang dialogo sa mga magsasaka na benepisyaryo naman ng Young Farmers Challenge Program at sa ilang mga kooperatiba.
Ilan sa mga tinalakay sa dialogo ay mga pamamaraan kung paano mapauunlad at mapalalago ang pagnenegosyo ng mga kabataang magsasaka maging ng mga kooperatiba. Ayon kay Marcos, kailangang mag-level up ang mga produkto ng mga ito at kailangang siguruhin din nila na may magandang market ang kanilang mga produkto. Tiniyak naman ng opisyal ang kahandaan ng kanyang tanggapan na magbigay ng kaukulang tulong para sa mga kabataang magsasaka at mga kooperatiba. Samantala, kinilala naman ito ang mga magsasaka ng Benguet bilang mga best farmers in the country. Yan ang ulat mula rito sa Baguio City. Bombo Dante Tinasagito para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Boom! Nasa 700 polis sa personnel naman itong nakahanda na raw para sa pagdating ni Pangulong Marcos doon sa Cebu. Ngayong araw po yan para sa groundbreaking ceremony ng Cebu Bus Rapid Transit. At nasa linya na po ang Bombo Radio Cebu. Nakahanda na ang Cebu City Police Office para sa kanilang mahigpit na seguridad sa pagdating ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw dito sa lungsod ng Cebu para sa gaganapin na groundbreaking ceremony ng Cebu Bus Rapid Transit. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Colonel Araneo Dalugdog, ang director ng Cebu City Police Office, sinabi nitong di bababa sa 700 pulis mula sa CCPO ang i-deploy sa mga rutang dadaanan ng convoy sa places of engagement ng Pangulo kabilang na mga South Road properties. Dagdag pa ni Colonel Dalugdog na bukod sa CCPO, magkakaroon din ng augmentation mula sa Regional Mobile Force Battalion, gayon din sa Task Force Kasaligan at iba pang force multipliers. Magsasagawa rin ng inspeksyon ng K9 units 2 oras bago darating si Pangulong Marcos Jr. sa venue para matiyak na walang nakakabit na explosive device. Inihayag din ng opisyal na natukoy na nila ang mga 6 na gusali sa paligid ng Fuentes Minya kung saan muli itong sinuri ng mga team ng Presidential Security Group at ipinag-utos na maglagay ng mga tauhan ng pulisya sa bawat palapag ng mga gusaling iyon upang matiyak na walang sniper o anumang lawless elements na may masamang plano laban sa Pangulo. Ating pakinggan si Police Colonel Araneo Dalugdog. Sa Cebu City activity lang, no, meron tayo mga, siguro nasa mga 700 plus na PNP ang i-deploy natin. Yung sa Lapu-Lapu naman at saka sa Mandawi, another concern ng mga City Police Office yun. Pero ang focus naman natin ay yung sa area lang ng Cebu City Police Office, yung 3 places or 4 na places of engagement lang niya, yun lang yung kaya nating gagawa ng or ma-provide ng security. So sa ngayon, ma'am, mayroon tayong more or less mga 700 plus na posible ma-deploy for the visit of our President Ferdinand Rodriguez. Ating napakinggan si Police Colonel Araneo Dalugdog, ang Seta Director ng Cebu City Police Office. Napag-alaman na pagkatapos ng kaganapan dito sa Fuentes Menya, ay muling pupunta si Pangulong Marcos Jr. sa SRP kung saan din gaganapin ang groundbreaking ceremony para sa Socialized Housing Project and Development for the Urban Poor para sa proyekto para sa mga lokal na pamahalaan ng Cebu City at naaayon sa layunin ng isang Singapore-like na Cebu City. How's that, Bombo Gerald? Okay, maraming salamat, Bombo Radio Cebu. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balingan. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa ring mga balita, mister sa Iloilo, binaril lang umunoy kalaguyo ng kanyang misis. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na pinaghahanap ang isang barangay tanod na bumaril sa umano'y kalaguyo ng kanyang misis sa barangay Bagakay, Pototan, Iloilo. Ang biktima ay si Michael Ryan Mendoza, 38 anyos, residente ng barangay Ginakas, habang ang suspect naman ay si Ayan Pedroso, 50 anyos, residente ng barangay Bagakay sa nasabing bayan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Richard Cabukos, investigador ng Pototan Municipal Police Station, sinabi nito na inabangan ng suspect ang biktima at nang nakita nito na nakasakay sa motorsiklo at tumigil sa tindahan ng kanyang asawa, doon na at nilapitan niya ito at pinagbabaril. Patuloy pa na ginagamot ang biktima sa isang ospital sa Iloilo. Bago ang insidente,
May kumaso na umano na nangyari sa pagitan ng sospek at biktima noong 2019. Ayon pa kay Kabukos, kabilang sa tinitingnan na anggulo ay ang selos at love triangle dahil kalaguyo umano ng biktima ang misis ng sospek. May impormasyon rin na nangongolekta lamang ng pautang ang sospek nang mangyari ang pamamaril. Ang ating biktima dumating dito sa tindahan ng asawa ng ating sospek. Pumarada ito nung pumarada ang ating biktima sa harap ng tindahan asawa ng ating sospek. So hindi niya namalayan na yung sospek pala ay nakasunod sa kanya. At pagdating ng sospek doon sa kanyang likuran, so bali wala nang binaril niya kaagad itong biktima. Ang suspect, pagkatapos ng nangyari, so tumakbo ito palayo at hindi na natin alam kung saan pumunta. Si Police Staff Sergeant Richard Cabukos, investigador ng Pototan Municipal Police Station. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Libo-libong mga Russian ang lumipad patungong Thailand upang makaiwas sa lumalalang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Marami sa kanila ang naghahanap ng bagong tahanan at isa nga sa kanilang kinokonsidera ay ang bansang Thailand. Napag-alaman na rin na karamihan sa kanila ay nagsimula ng bumili ng mga bahay at properties sa naturang bansa. Sa katunayan, pangatlo ang Russia sa may pinakamalaking bilang ng mga foreign tourists sa Thailand matapos na buksan ng naturang bansa ang kanilang border at tuluyang niluwagan ang kanilang COVID-19 restrictions. Ang Thailand ay matagal lang popular sa destinasyon para sa mga Russian tourists at malapit na magkasosyo ang dalawang bansa sa mga kalakalan. Kung maaalala, noong taong 2019, ang Russia ay pang-7 sa pinakamalaking tourism market ng bansang Thailand. Nagpahayag naman ng pagkabahala ang Estados Unidos sa umano'y plano ng China na mag-supply ng lethal requirement sa Russian forces bilang suporta sa pananakop nito sa bansang Ukraine. Sa isang pahayag, sinabi ng Central Intelligence Agency Chief na si William Burns na ganitong hakbang ng China ay may tuturing na peligro at hindi pinag-iisipan. Umaasa rin si Burns na hindi itutuloy ng China ang naturang plano. Kaugnay dito, binala ng United States ang China na huwag nang ituloy ang planong pagbibigay ng nakamamatay na armas sa Russia. Parehong binigyang linaw naman ni Burns at ang US National Security Advisor na si Jake Sullivan na hanggang ngayon ay wala pa silang nakikitang palatandaan ng anumang armas ay naipadala na po sa Russia. Gayunman, siniguro ni Sullivan na babantayan nilang mabuti ang bawat kilos ng China at sinabing magiging vigilant ito sa lahat ng oras. Batay sa ulat, kinonsidera ng China na magpadala po ng drones at mamonitor itong sa Russia at ang ganitong hakbang anya ng China ay posibleng makapagpalala sa isang taon ng digmaan sa Ukraine. Una nang mariing itinanggi ng China ang plano nitong pag-supply ng lethal equipment sa naturang bansa. Bombo Sports News. Gumawa na ng pagbabago sa lineup ang Gilas Pilipinas bago ang laro nito laban sa katunggaling Jordan para sa final game ng FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers ngayong araw. Pinalitan pa ni Kevin Kiambao si Calvin Oftana upang masiguro ang matibay na depensa ng kanilang koponan. Ayon kay Gilas Pilipinas coach Chot Reyes at ng kanyang mga staff, mas pinili nilang panatilihin ang dating lineup na kung saan ay naipanalo nila ang laro kontra pa rin sa Lebanon ng nakaraang Biyernes. Samantala, pangungunahan pa rin ni Justin Brownlee itong Gilas Pilipinas laban naman sa Jordan habang sina Jamie Malonzo, Bobby Ray Parks at Mason Amos ilan sa mga naging key players sa 107-96 na panalo laban pa rin sa Cedars. Kasama rin sa squad sina Dwight Ramos, Scotty Thompson, Junman Fajardo, CJ Perez, Jordan Herring, itong si Kiefer Ravena at Terdy Ravena. Hawak ng Pilipinas ang ikatlong pwesto sa Group E na mayroong 6 na panalo at 3 talo itong kanilang record, habang ang Jordan ay nasa ika-4 na pwesto naman na may record na 5 wins at 4 losses.
kung saan ang naturalized player na si Dara Tucker ang nangunguna o pinangunahan itong Falcon. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na pa ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 54 pesos at 87 centavos para sa ibang currencies. Ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 2 centavos, Singaporean dollar 41 pesos at 13 centavos, ang Saudi Arabian rial 14 pesos at 69 centavos habang ang euro 58 pesos at 46 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bilang kapalit po ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord Thanks be to God. for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw po yan ng Lunes, Pebrero 27, ngayong taong 2023. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 1 minuto nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome madrid sa pagkapangalagad sa Baratondoran Bomoharay Big Time adlaw sang Lunes petsa 27 sa bulan sang Pebrero sa bangtig 2023. Katapusan na ning adlaw sang Lunes sa ikaduhang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaw po daw niya walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Upna kita top dubalasan wava imidyang takna sa mga aga. Sa pagkadulong sa inyo sang dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa Batagas ang inampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tumikong mangin sentro sa ngatan nga talakayan na subong aga sa mga balita lokal.
kamusta nato na karon mga vendors sa dira sa Maya Burgos Public Market o kanda sa Bacolod North Public Market sa Maya Dalana Burgos kay nagligad ang semana natala naman ang kuntanya nga raffle kung nasa din man gina sila mapwesto kay man ang mga vendors sa dira sa una sa sulod ginabutangan ay sagway labi na sa Maya vegetable section kay gina-repair ginapatahom ang Bacolod North Public Market. However, bangod man sa reklamo sa mga kautoran nato ng mga vendors nga maiban na sa ilang nga dugay naman na sila dira pero tiwaya ay sila ya sa may listahan gin-postpone lang anay ang ining raffle kag igapay dalom sa revalidation ang master list sa mga vendors. Kamusta na kaya pilagi man na sila kabilog sa nadara ginalauban lang nato na kung sino ang mga nagakangaya balayang nga magsulod sa may merkado nga may ragid sila daraya sa pwesto kati kung sa bagay humanagiman mo sa may meat section at sa time sa may fish section katahuman na dara sa may Burgos Market. So ano pang plano para sa mga yara bala sa may vegetable section? Kaya ginabutangan na sila sa temporaryo balay nga kayang-kayang dira sa gwa para nga mayra sila sa pwestuhan pending sining renovation sa nasambit ang merkado. I-check ka na karon sa report ni Bombo Cherry Grace Antilian. Samtang nagadangatan na sa duha ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa may leptospirosis diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod. So sa ano nga mga barangay kag syempre ang ato na sa mga health authorities sa mayara sang reminder sa tanan na para nga makalikaw kita sining waterborne disease. Inakaroon na sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. Samtang pagasaylo sang opisina sang Land Transportation Office medyo mas maligwas ining lugar ang ining ginapasalamatan kag madugay naman na siyempre nga ginahulatulat sang mga transport groups ilabi na sa mga motorista kag inilabang sini sa mga nagbiyahe nag-ooperate sang pampubliko nga salakyan kundi sa pribado nga salakyan. Ginakapod nato na karon na si Sir Albert Villanueva ang chairman sang sentrong samahan ng mga chopper at operators sa Negros. Kay magasaylon na sila tomorrow dira sa may Puro Kamanayaw Sayaw Barangay Mansilingan. Ate amo gimaning kinanglanon para sa LTO mo kay kinanglan nila sang mas malapad sining lugar ilabi na sa parkingan na bala kay subong tama gina kagotok kadra sa may Cottage Road kadabo manami kati syempre ini nag-require gid sang malapad ang parking area. Samtang aton nga State Weather Bureau nagathag ngati wala pa nagasugod ang hot season o kanang summer season api sa pa nga sosperte nakapaang subong sang panahon. Wasaga magadabo na naman ang presyo sang gasolina sang malapit piso ang presyo sang diesel ginalauman ang maganubo sang 1.50 kada litro. Prevaluan na nato na karon sa hapon ang final ay ganubo sa presyo sang produktong petrolyo buwas sa aga. Mayo maniya kay ang presyo sang liquefied petroleum gas nagasaka ini bulan sang Pebrero ginalauman ang maganubo na naman kuno suno sa mga kompanya sugod sa Marso 1. Sa balita nasyonal, siyama ka mga pamilya ng mga Pilipino ng apektado sa linog sa Turkey magapauli na diri sa aton sa Domingo. Kagating iba na diri nakabato nagiba na sang ayuda nagikan sa aton nga gobyerno. Pagpapanaog sang bangkay sa mga nagkalamatay sa paghugpaa sang Cessna plane sa Albay
mabudlay gihapon. Ginalantawa sini ngay di siya magalawig sa nga duha tob dawa tatlo kadlaw antas mapaparaog ang ining mga bangkaya nila. Mga eksperto nagapanawagan sa aton sining gobyerno nga ti dapat mayara man sang mga protest bala. Iga-file ang aton sa gobyerno sa sining agresyon sang China sa bahin sang West Philippine Sea. And ang most recent dari Banwa, ining pagpasigan nila bala sang laser sa maya barko sang Philippine Coast Guard. Senator Robin Padilla, isa sa mga proponent sa charter change sa Senado. Sulingan niya, tiginakumbinsi ko pa ang Kamara nga i-amend ang Constitution pinaagi sa Constituent Assembly o kana mga miyembro gid lamang sang Kamara kag sang Senado ang magabinotohay. House Speaker Martin Romualdez magasapol sa mga opisyal sang PNP kag DILG subong adlaw kasunod naman sang sining mga insidente nga ginakalamiran sa mga local officials. Sa balita international, ang gobyerno sa Syria parayon ang nagapanawagan na kanagapangayo sa donasyon bangod naman sa epekto sa linog sa Pebrero 6. Ikaluoy man sa Syria ang bulig ato dito nakasentro sa may Turkey. Sega, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. 8 minutos sa nakaligada sa taknang alas sa 8 sa aga. Pati madugay naman ang ginaulat-ulat ang mayarag sang maligwasan ng lugar ang butangana sang opisina sang Land Transportation Office diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod kay kaguto kabimono kakitid lang man ginabi sang pwesto adra sang LTO sa may tupad lang bala sang Hall of Justice kuana siya ng Cottage Road dira. So sa mga nagatransact di ko na din Kapatoyama Park and nakaguto ka sang dalan na dira sa may tadlong sang LTO kay wayman sang maligwang nga lugar nga moning magaserbe bilang parking area. Tomorrow, Pebrero 28, amo na ning natalana nga petsa para sa pag-turnover na kag blessing sa nga bago nga mga pasilidad sa nga Land Transportation Office sa Bacolod dira sa may Purok Manayaw-Sayaw sa Barangay Madsilingan. Si Transport Assistant Secretary Jose Arturo Tugade ang ginalauman nga mga dinapit ang bisita diri sa may turnover sang facilities kag syempre sang ilang building and the site mismo. Sa sining agendanar sang provincial government sang Negros Occidental nagabalor sang 33.34 million pesos. Kung sa bagay abi ang LTO, di ba na naton niya malipod na manigar, nga bisan na medyo malayo-layo iya kag sagwa na bala sang syudad, ang opisina niya sina kaduan ginaya sang mga kliyente. Kaduan ina sa mayayara sang transaksyon, kung sa bagay timasaborable ni gani para sa mga naga-renew, sang lisensya, mga nagaproseso, student permit, at the same time, maparenew sang registration o kan maparehistro pa lang sang ilang salakyan kay mayara kagid balas ang maligwang parkingan. Because sa isa kadlaw pila ka gatos so kon kalibo ang mga nagatransact sa bako sa may Land Transportation Office, both ina motorsiklo kag subong man sa may four wheels ang salakyan. So, ina ang opisina, nag-require gadya sang maligwa ang space. Maligwa nga lugar bala. So, at least, ini siya natigayon na nagedman. Ang duta, sa mga man, it was donated by the capital or provincial government sang Negros Occidental, ang bang-o nga Land Transportation Office Bacolod site
Kaga sabang manangila sining nga building nagabili o nagabalor sa nga 33.34 million pesos. So, ini may mga nagaproseso nagiman sa mga papers nila dito because licensing center gini siya and then ang para sa may rehistro. Ang ginasaylo dito sa may Purok Kamanayaw Sayaw, Barangay Bansilingan, but ang formal turnover ang patigayonon buwas aga. Siyempre, tigidala uman man ato na diri magatambong as representative sa aton sa nga provincial government si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. At the same time, expected man diri ang paggatambong ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Yaraman si Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor. So actually tinasuguran ini at time pa to ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. ang pagtukod sa opisina. However, ti medyo malawig-lawig man gid ni siya bemo. Naso na mga amenities niya pa sa sulod dati kinahanglan na sini nga makompleto and masaylo na ni mga gamit sa LTO alindra sa may Cottage Road padulong na sa may Purok Manayaw Sayaw, Barangay Mansilingan. So at least bisan ano na ya kanamo ang mga nagatransact mayara gidya sang inang maligwa nga lugar no para sa may kwana bala para sa mga may dalanga salakyan. So ang daan na dara nga opisina sang Land Transportation Office sa may Cottage Road, it will be converted into multi-use building nga iyan na sang provincial government sang Negros Occidental. So hindi na magka-problema na din kung din kaya ma-park. Aulat ka kung mayroon naman na sang magwa da sa mga naga-double, triple parking na gani dara sa kwano sa may Cottage Road. Or ma-park ka ko na sa din man to yung kwan ang sa palibot na baladara sa Hall of Justice. Sa may Hall of Justice kadaan mo man yan sa mga naga-transact kadra. So ayawan kapangita kung din kaya ma-park. Ang mga naga-renew abe o naga-proseso, ma-process ka with student permit, ma-renew ka sa imo sa nga lisensya, ang rehistro sa imo yung salakyan na pilaman ka oras sang imo nga ginauyang nga dara mo. So kinanglan no na gidya nga mayara sang maligwa nga parkingan ang opisina sang Land Transportation Office. Para nga di kuana bala magagilinoto kagati syempre kuan dignified dignified ang mga personnel sang Land Transportation Office. At the same time kita nga publiko nga nag-transact sa Land Transportation Office. Kaginang mabutang nga nagid bala dira o din sila yaon na maproseso. Kaangay bala sang Philippine Statistics Authority. Aba na isa sa mga opisina nga nagkuanagid kita mo, naghanga na namian nagid kita bala. Pagal sulod mo daraya, mga kabalo kadayon niya kung din kaya makadto, correct ng labeling, manayanaya sa mga personnel, mga staff, sa iban nga mga opisina sa nga gobyerno, makuha nyo ni, masunodan nyo ni, kanami lang ganda kagahapos sa ngaton nga paghimo sa nga transaksyon. Pila lang yung kaminuto sa tapos ka na, hindi nga may mga staff dara, especially sa mga desk ka ni bala, nga kamong pamangkotan, so sagad pa kamo ka kinusamod, sagad pa kamo ka sinuplado, ang tawo na mangkot na gani, kay obligasyon nyo na magpatag sa ila. Ang tawo nagpamangkot, kay hindi ka intindi. Hindi ka balo kung ano nang imuon niya. Nagligat to, may dadungan gata dira sa may Ayala sa Land Transportation Office sa Ayala, bala? So, may senior citizen nga na mangkot, ako na nung mga kinangladon. Ano ba ning, pa yung siya, sir, kwan online, portal. Amo lang na? Hindi na sila kaintindi. Hindi na sila kabalo kung ano nang imuon nila ng mga portal nga Land Transportation Management System nga na kundi patagan maayo
Sir, kuhay mo ka na isang account mo, amo ni, kung di ka kabalo, patudlo ka sa apo mo, patudlo ka to sa imong umagad, o kung sino na da, nga makaintindi online. So, sa nga tao, imbis nga mangkot sa may desk kada, namangkot na lang sa iban pa yung mga nag-transact man. Dapat kamo nasulduhan kamo sa mga tao, manayanayang inyong nawong pagabot sa opisina, naka-make up na, naka-preparar na, nakapamahaw na, hindi nga late na kamo gani nagabot, kaya kinusamod pa kamo, kung mamangkoton kamo gani, nagasagad kamo sinuplada. Ang tao, nagkapamangkot na, kay hindi kaintindi. Hindi ka balok kung anong proseso. Amo na gani nga ara, amo dara, amo nang inyo yung purpose. Kinibutang kamo na dara, to explain, on buot, may mo ka mo na dira, bisan sa gamay lang nga papel, amo ning himuon mo na print na bala, ihatag na dayon sa mga nagatransact, amo ning list of requirements. If you are processing for student permit, amo ning himo kinanglanon. Mayara ka dapat sang technical driving course, certificate nga naka-undergo ka, pila ka oras nga TDC, mayara ka na sang birth certificate, etc. Kung maparenew ka naman from student permit to ining non-prof, ano naman ang mga requirements mo? Okay? Hindi nga, pamangkoton, gasinuplado pa yung hambalan mo lang yung tao sang duwa ka tinaga. Paano niya na matagan karon kay hindi na gani kaintindi? Ang das nila sa may naglingal tiyo, yala, wala, portal. Anong portal na? Hindi kaintindi, tao ko na maano siya. Yara sa piyang kalinya, Sir Alberto Villanueva, ang chairman sa sentrong sama ng mga chief operator sa Negros. Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin, may aga man kag sa imutan ko naman may aga sa yan. Okay. Sir, kay ma-transfer na giman ng LTO office dira sa may Barangay Mansilingan. At least medyo malululigwan ni Sir, no? Anong inyong comment dere? Oo, no, namin isang LTO, may mga LTO, no? Kaya yan dira ito sa daan nilang tok man no kag daw sa merkado magabin basta na daw ipik sila sa February 3 nag-transfer February 6 nag-ano ilang registration subong hindi ko update kung naka-transfer naman to sa Mansilingan Bomberlin. Oo. Sir, dahil again sa i-fix naman mo signal base naka-loudspeaker kasi mabalik mo lang sa normal mode. Sige sir, kay para mag-fluctuate aton nga signal. Sige. Sir, again sir, kada medyo otod-otod aton na signal kaina. Subong okay na? Okay na sir, you're coming in 5x5. Sige. Amo gani Bomberlin no sa namin sang LTO ya kay may mga inisyatibo sila nga ginahimo para nga po sa kabilugan no. Labi na gid sa mga kumiyuta sa mga masalakyan. Kay nagligwa na dayang ila lugar kag kanami na kaya ang ilang old nga opisina to daw medyo hindi viable portable to kay daw market daw tindahan man init kabin pa kon sa licensing. So sa February 3 pa na nag-transfer ang aton nga registration daw nag-resume sila sang ila proper nga opisina gid sang daw February 6. Subong base ara na naman daguro ang ila ang licensing no. Ayaw na da magtingog kay para nga hapos-hapos na gawa. Kado may comfortability na da ang mga makadto kung may mga transaction nga sa LTO Bomberlin. Mayon ni sir kaya duha na gid nag-transfer dito sa may Mansilingan for the registration and then sa licensing center. Oo no, may tani ba na actually ang LTO Barbie sa una last nila nga nag sang opisina daman sa may Mansilingan no. Dabo namin tani kun napitay lang bla pero galing ambot may kung saan okay sila no kay daw siya nabala naman daw approve naman na ang daw okay naman na sa Committee on Transportation sa Congress naton ambot daw nabudlayan sila mga opisina sa Bacolod Bomberlin. Oo. Ugali gini sir sa may LTO daw ay nagid niya sang posibilidad bala ang mahalin pa sila dira kay permanent na gid siya sir nga building ang ginhatag sang provincial government. So muna tani no at least kapaninguha ya ang ang LTO nga nakaagom sila sa mga amo sina nga building nga ginano sa province
So, tani ang iba nato ng mga insyam, parang kung ano abi ka dito lang tatanan po ko sa regional, tani kung may ari man tadi mga satellite office, parang hindi man libudlay, kasi siyempre matravel, kabilang travel mo, ang timpo mo sa pag-travel pala nga daan daw, pinakabudlay. So, tani ang iba nato ng mga insyam, sa gobyerno, kaminsar man nga magbutang man di sa, maski satellite office lang di sa aton dahil siyudad ng Bacolod, Berlin. Kagdara lang sir, no? Lapit lang ya sa opisina, bala? Sa LTO para hindi na magsagad biyahe pa. So pagtapos mo dito sa Piak Building, sa ilo ka diri sa Piak? Man gani, kaya isang pag-dialogue namon to, actually si Mayor Albi gani, ko-offer man gani nga pwede man da sa NGC, dugangan sila tawo kung kulang, kung kadong ilagi na, do jutay kung sila empleyado, ambot, so, kung gid sinadang, ipigaulat man lang kami, pagi sa Mayor Albi, kabay pa nga matigayon gina nga opisina sa LG Barbie, man di sa siyudad ng Bacolod, Berlin. Oo. Kabay pa nga tiway, nagiman mga fixture na medyo malayo-layo na itong mansilingan. Pero namin, guro sa may ruta, gidyadara, although may nabutang na nakuno, wala palang unit nga nagabiyahe sa buong kay tihulong doon man gidaya ang area, ang ginamtangan sa opisina sang LTO mo. Ti pila nga dan kagato sa mga naga-transa kadra kada adlaw. Amo man gani bumbo ulti kay ang tanan nga nagakinanglan da, siyempre halos may mga salakyan magluwas lang abi sa mga licensing, no? Ang sa mga driver's license nga kinanglan. Nga driver's license wala salakyan. So sa registration niya, mas medyo apos gawa kasi ligwala, may mga salakyan sila ya. So medyo may mula na siguro ba ang butang man na ruta kung ano gid man ang barda sa payo sa Inang Berlin. Kag kung may salakyan man yan, at least namin na dali sir, maligwan na bala? Hindi ka naman problema kung din ka ma-park. Oo man gani, kaya daw napitaya sa area, nagpapamaster kami. Namin na kay at least daw komportable na ang mga transak may mga tinanglan sa LTO ng opisina natin ng Berlin. Oo, pero namin pagin sa may LTFRB diri. Buwa mo ginanga mo labi na sa mga PUJ, no? Subungo kay hinay isang proseso. Ang amon nga ang city administrator naton gagang si Mayor Albi ka pamangkot na pila na kamo. Wala yan kay kahinay so subong na sa mga operator tapos na ang aton nga deadline sa aton nga submission para nga may isuan sang endorsement sa aton nga city administrator. So tapos na ang tanan nga tuto sa sulod na ulat na lang magwa, no? Para mo naman na ang pag-process. So amo nang medyo may kabudlayan. Matabok pa kamo ya sir mo? Muman gani pong Berlin, ang time mo bala nga i-consume, ang gasto, malang ko matapos mo bala in one day. Eh, okay lang to, yan ang madasyon pang adlaw po. Kung mo malajing ka to, kadakugib ka sang madula sa imo. Sabihin pa kung nariding pala, labi na ginong palangabuyan mo, nariding like sa mga nagabiyahe, tumaunta ka biyahe. Pag magkadto to, siyang transaksyon mo sa LT Barbie, so manatani man nila paminsa ron, kung anong kabudlayan man bala sa transport nga sektor nga mo siya ng sistema yung ila gusto matabo. Amo na nga namin, guro sa America ta Negros Island region bla. Kay at least ang opisina, ari na lang din, kita magsagad tabok to kay kamahalman sang plete. Umuman gani pong Berlin, kami support kami sa one island region, no? Support kami daya kay para nga ari na ditanan man sa aton. At least pwede kaya mag-trip ka lang ya, pwede kaya kapuli sa hapon, pwede ka naman kabalik sa Bagadas ng Adlaw. At least makapuli kaya sa inyong panimalay. Sige, wala to na tanan sir kaya pending sa buong sa may kamera. Sir Albert, salamat gid sir sa time nimo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Sige pong Berlin, madamong salamat kag may mga agamin sa tanan. Maraming salamat kay Sir Albert Villanueva, ang chairman sang sentro nga samahan ng mga Chopper Operators sa Negros. Nagpasalamat kay ini siya matigayo nagiman na banawa sa sunod sang pagdonar sa nga to na sining provincial government sang duta at the same time amo ni nga building nga butangan sang opisina. Kay America LTO dira sa Himamaylan and I think do EB Magalona but hindi pa na siya operational subong aga volume magidya sa mga nagaparehistro at mga nagatransa kare na dira sa may Bacolod. So importante na dirang maligwa gidya yang lugar. So maplastar dira maya man ginalawman naton kita nagapati kita sa pagdumalahan na dira
ni Sir Renato Novero as Chief sang Land Transportation Office Bacolod. Kita nga na-comment na nato mga opisina nga mga organized na bala kag inang hapus lang bala para sa mga nag-transact nga kabalo ka kundi ka mamangkot, sino ma-assist sa imo, sino ma-check kung ano ang mga dala mo nga mga papeles, mga dokumento, mga requirements para nga dira pala nga daan mahibaluan na kung kulang na o kung ano ang imong nga mga iproseso. For example, ikaw ang maproseso magwa ka sang student permit. Ano ang mga requirements? May desk na dapat nga nakabutang na dara, nagibutang ninyo dara with pleasing personality. Kag manayanaya, hindi nga doon nagalukdo sang problema, sang bilog nga kalibutan. Kaya na kadara to explain again. Sila nga ni Sir Milo ni Milo, suplado kang suplada sa mga empleyado sa gobyerno, especially sa SSS. Kada mo man sa mga manayanaya man. Jutay malanas lang nga do matsyagan ko sa kabug at gidaya sang dog nilang bilog nga universe. Smile mabala kung may time. Hindi nga pamangkuton ka mo na sabdo nyo na, Sir Portal. Ano nang ubrahon sang tao? Butang ka muna dara sa may malaba sang pasensya kag manayanaya. Hindi yung pababangkot mo palang ganay, one word lang yung iya, sabat, daso cellphone na naman siya. Pag ko ito ng kwatong ngalan sang dara sa may LTO yala, kuwan ko to na dungan ko to nga, senior citizen. Galibog ba ng ulo sang senior citizen kung ano tong kambal sang desk gabla dara nga amo nang pamangkutan mo ko ng mga requirements so siya na mabato ma-process ka student permit, okay. To non-prof. Pagambal sa na portal. Dabo pa ya sa mga motorista, sa mga mag-transact sa inyo, why nakabalo, ano ng portal nga na? Ano na siya? Din sila makadto. Anong imuon nila? Para nga makaparehistro ka da. Hindi nga pamangkuton ka mo kung ano ng mga requirements. Ang masabata dara, mamala portal. Ano na? Ilupot ka das portal? Kag-explain gin mayo. Amo man lang na kinanglanon ta mo. Nga jutay lang na yung mga tao nga nakabalo man na yung kung anong sabat, pero mamanggot pa. Di ba lang golden rule nagasiling when in doubt, ask. When in doubt, ask. Ukon, why kagid gani nakabalo? Ukon nagamangkot ka, kaway kagid dyan nakaibalo, amo nang kinanglan ka paatagan. Nasa mga tag requirements, tingobon, hindi nga amo ni nga requirements subong, pagbalik, kulang na naman. At least ang SSS, doon kuana sila doon nag-yuhom-yuhom na sila. No? Duwa nagawa, may nagasaka na de. Very good. Hindi nga ginasunduhan ka mo sa mga pamuloyo, sa mga nag-transact, pero daw ginalukdo yung bilog nga kalibutan. Kung may problema ka mo to sa inyo balay, bisa nagasakit pa na ganing tiyan mo. Patagi lang mayo, kay tawag ka pamangkot, hindi nang kaintindi. Especially mga may edad-edad na bala. Mga portal nga ni, why na sila kaintindi kung maano na sila. Kung buot, ang balancer ng himo ka na account. May apo ka to, siya mo na ilista. Ay hatag to sa apo mo, sila makabulig na sa imo da. Hindi sila kaintindi mga portal nga na yaman. Kita gani nga hubin pa to, ito gani nga intindi kung maanong obrahon mo daya nga. Masulod mo sa portal, okay, may mo account, dason, ano. Kasi patag na da, sir, ang inyong account sa portal, tag-uon yung ginmayo. Okay, kung kaisa, medyo kakalipat-lipat man kita mo. Kada mo man sa mga naubrata mo. Isulat nyo gana sa papel, ibutang nyo sa notes, sa inyong cellphone, etc. ng mga imuon para hindi madula. Dason dalon nyo na dire. Hindi yung ginamangkutan ka mo sa mga pamuloyo, doon ka pa morugso, pagkamo, ay pagkamo ka pamahaw, ay pagkapanyaga. Pagkabot, paggalin sa balay, pamahaw na dayon. Kung kaisa iban nga mga empleyado, jutay malanas na kadamo man niya sa mga manami,
mga dedicated gid balay sa ilayang nga trabaho, pagalin sa balay nakapamahaw na dayon, naka-make up, mala ng buhok, na blower. Kung lalaki, ready ka na gid balay para nga magtrabaho. Ini nga pagabot sa opisina, dira pa mamahaw, dira pa ma-toothbrush, dira pa ma-lipstick, makilay is life pa da siya. Nason ko mamangkuton, masilpon-silpon, wala nag-iipatag mayo. Nalipat ka mo yung ang gasuldo sa inyo, mo na nag-transact sa inyo da. Butangan label mayo. Why pa ka mo sang ideya, kay kabalo ko nga, kabalo naman ka mo mag-organize. You can visit PSA. Amo lang classic example na to, nag-process ko da sang Sinomar. Nag-text ko kay Sir Luis, Sir, gina-appreciate ko gid inyo opisina kay katahom. Mga tawo di, mga ga-smile gid. Patag mayo. Dasong kabalo ka kung din kagid lang magadto, kagi ka sila da mo mic. Tanan bala may mga booth, mag cubicle nila, may mga label gid. Kagway ka pamurugso. Ay sa ganyo ka pamurugso. Yang nga nagabugat pa gani pangabuhi, tas aga pa nakakinusmo da. Ayo, te sige, mayo man kabay pa niya sa Land Transportation na kuane, la Franchising and Regulatory Board. Aba nakadamo man sa mga nagapabor, kung namin siguro may regita Negros Island Region. Kaya daw kagasto man sa katabok to. Pila na subong pamasahe sa fast crop, 550. Grabing pagsakas ang mamasahe, no? Aba na subong mabakal gid ang Roro. Roro ka 80 plus terminal fee 30, 110 ato kanatos Dumangas. May iba na gali mga Roro na 100 plus na sila mo mag-fast craft kaya daw medyo mahal-mahal. So, ito yung mga factors pa nga nagasaka ang pamasahe. Ano benta, guro may nakikita mga opisina, bala, dari sa may syudad sang Bacolod. Sige, 33 minutos na nakaligat sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalik naton, kumunsaw natin mga vendors nila sa Maya Burgos Market. Kaya may dalo man na siya sa repair and renovation. Sa naman gid sila makabalik sa may original gid nga building. Pagkatapos nga medyo napatahom-tahom na ni siya. Dahuman naman lang dira mo sa may meat section, fish section, and may mga inugbalik pa sa may vegetable section. Kaya nagligad si Manatan itong raffle, pero why na dayon? Kapay pa sa ato ng mga city officials sa local market committee. Bala, tutuka man ninyo inyong trabaho. Kaya kung confident ka mo, nga tanan na dara nga mga vendors na kalista, ang mga daan na, mga sinang una pa sinadadara nagabulante. Bisa ano pa nang question nila sa inyo, panindugan nyo na. Panindugan nyo na. Hindi nga, nag-question sa mga, sige, i-revalidate ni nanay. Butang balon, gina-validate nyo ang ilang ang ilang argumento, ang ilang rason na darang hindi sila magpasugot, nga hindi kami masulod na dari. Meaning ba si tuon, may mga tutos sa mga vendors to nga, wala niya nabutang sa master list. But, if you conducted ang proper gidya nga survey, husto gidya, mabahais ba isay na nga mong panindugan na ninyo eh. Hindi isa na, husto na nga nga survey, amoning inyong kabugusan nga number sa mga vendors sa nga are-dere, amoning iraffle ta. Galing ka pagambal nga, ay kudayahaw, kaya na dahil sa akon. Sige, revalidate na nato na. Kuanta na i-survey. Meaning, may ka mo nag-survey mayo. Balikan ta na, dahil sa Bomohanay Big Time. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulay sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalik na sa atasan nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bomboharay big time. Manduan ni President Bongbong Marcos ang tanan nga mga lokal nga gobyerno, law enforcement agencies, iban pa nga mga hensya sang gobyerno sa bilog nga pungsod ihatag dapat ang ila 100% nga suporta sa kampanya batok sa tanan nga illegal nga negosyo. Kay kadamo gid sa mga income lang pero ti wala man nagabayad sa nga buwis, wala sang revenue sa ato na gobyerno dera. Ang direktiba nga ni ginhimo sang presidente sa tunga sang madinalagon nga kampanya sang Bureau of Internal Revenue batok sa madata nga pagbaligya sang illegal nga sigarilyo sa madamo nga bahin sa aton nga pungsod. In fact, meron sila sa mga operation adri sa aton sa Maya province of Negros Occidental. Nakadamo na gid sa mga nadakpa, no? Ang iba niya way gyapon niya nakakuha sang leksyon. Ang una nga simultaneous nationwide raid ang nakarecord sa maragtas bilang isa sa pinakamadinalagon niya kampanya batok sa illicit trade. Gani kinahanglan sa Bureau of Internal Revenue ang tanan nga suporta sa kalain nga hensya sang gobyerno. Sa masunod pa nila nga mga operasyon, agod liwat nga mangin madinalagon nga kadamo gid sa mga madakpan. Diri sa aton sa Visayas, partikular ang importante nga partisipasyon nga koordinasyon sa LGU, PNP, sa BIR na pamatud-an nga ini siya epektibo sa madamo na nga kahigayonan. In fact, sa direktiba ni President Marcos, magluwas sa LGU kag PNP, importante man ang bangin papel sa private sector. Siyempre kita nga mga nagpahibalo sa aton sa mga autoridad nga mayara na dira sa mga nagabaligya sa
illegal nga sigarilyo kag non-government organization sa sining hugot nga kampanya. Madumduman nga una nga simultaneous sa trade enforcement ang nangenerason para mas pasanyugon pa ang giyera nga nauna na nga gindeklarar ni President Bongbong Marcos batok sa smuggling kag pagbaligya sa illegal nga mga produkto. Dululungan simultaneously ginrate sa mga otoridad ang 477 ka mga balaligyan sa Luzon, Visayas kag Mindanao nga nagabaligya sang peke nga sigarilyo kag way nagabayad sang buwis. Nakumpiskara sa simultaneous raid ang milyon-milyon nga balor sang naglain-lain nga brand sang illegal nga sigarilyo. Ang operasyon dululungan na ginlonsyar sa 69 ka mga banwa kag syudad nga sako padri sang 21 ka mga probinsya. Bao kalabanan gadaring mga nakumpiskaro illegal nga sigarilyo. Amo ang halin sa smuggling kagiban pa nga mga illegal nga mga ginhalinan. Why niya nagabayad sang buwis income nila ilagid. Ganigan ba siguro ni BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. nga ang mga masunod nilang operasyon mangin mas mapasangkad pagid kag more comprehensive kung hindi doble sang una nila nga trade enforcement. Liwat nga pagka-checkeron sang BIR sa bilang kapungsod para mas pasulabihon nila ang mga lugar nga wala nila malabot sang nagligad. Hindi man nila pakuntatan ang operasyon samtang wala pa naubos ang illegal nga mga wholesaler kag retailer sa naglain-lain nga bahin sa ngaton nga pungsod. Ilang nga pagatutukan sa masunod nga mga operasyon ang mga ginakabig nga mga hotspot areas nga madata kag hayag ang baligyanay sa illegal nga sigarilyo nagapanulod-sulod din sila actually sa mga barangay. Pilang stick subong sa sigarilyo 8, labi na sa mga tiyangge. Ilan niya barato laning presyo nga tanyaga nila. Gani all systems go na ang tanan nga BIR Regional Revenue Districts 24/7 ang ilang operasyon sa karon sa mga district directors, regional investigation chief, iban pa nga mga revenue officers. May id-id nga gina-check ka mga ebidensya kag testimonya nga natipon. Agod nga masiguro nga mangin mabakwad ang kaso nila batok sa mga salawayon nga mga wholesaler kag retailer. Nakahanda naman ang tanan sa tiyon nga maghatag ini isang go signal para sa masunod na nilang operasyon. Kating iba na dara, kinang daw nagkuhan na lang bala. Daw na nada naman lang. Basuling tinakwa na niya na ka-operate na sila daw sa iba na mga areas. Basi medyo mapulo pa Hawaii na sila. Muna gani andan gid sa mga nagabaliga sang peke o kung illegal nga sigarilyo nga wala kamo nakabayad sang buwis kay plansyado na ang tanan. Kalagyap na ang listahan sang target nila nga mga lugar, legal nga dokumento nga kinahanglan dalon kay mga personal nga magapatigayon sang raid. Philippine Standard Time, 49 minutos sa nakaligad sa takna ngalan sa 8 sa aga. Check karon naton dira sa may Burgos Public Market. Pati kamusta na sila dira sa may Bacolod North Public Market sa Dalan Burgos. May manika at least natulupang dano sa katon sa ning city government pagkatapos nga may raketa sang pilato ng ligangigin grant sa aton 150 tag 50 million pesos per market. Ang major markets naton, we have Bacolod Central Market, Bacolod North Public Market, at the same time, dira sa may Libertad. Dira mag-gumang ito sa Libertad, kahawa na gimano, dira sa Guam. At least nag-isul-isul na ni Gawang Kwan ang mga nagabaligya bala sang prutas. So, diba, enjoy agad naton, pero muna siling ta, para yun lang aton na panawagan sa aton nga city government. And siguro ti DPWH, kung meron katadra sang pondo, abisan na paano mapatahom ginato ng dalan, adra sa may palibot sang merkado, kag mayo gid may parkingan na kabala. Kati kadamo man yan sa mga nagapangumpra, nga may dala silang salakyan, dapat mayra kagid upod parang manaog ang ining mangumpra, dahil sa malibot-libot ng to danay ang iyang upod. Dason kung tapos na siya, tawagan niya tuwang nagadrive, nga hapiton lang siya. Pero kung kaysa hindi man na malikawan nga ikaw lang nga isa nagapanindahan mo.
wala ka sang parkingan. Kay kanamo sa mga nagailinupas nga mga tricycle nga mga kororo manigani, may mga tricycle, may mga tapangko, may kung mga ano-ano na lang nga dira, may mga basura pa gid. Tinagligad tani nga semana morning raffle para sa mga vendors dira sa may Libertad and then sa may Burgos Market. Pero tingin pa iso lang nga na isang local market committee. The reason is damo sa mga nagareklamo. Kadamo sang mga dumaan na nga mga vendors. Ang ilayang reklamo is wala ang ilang ngalan diri sa may listahan. I-revalidate man ko no sang syudad, maybe amo man ang desisyon nila because sila man mismo, diba sini man sigurado. Pero kung sila sigurado, pagkatapos ang survey, nga mo gini matuod ng mga empleyad, ang mga vendors, nga bulante bala, nagapasto, dala sa market, pagambal nila yung di kadugay na daya sa ako na. Pahigi ko daya sa listahan. Pagpresentar nila ang morning raffle, inang sure ka na gid bala. 110% sure. Nga ining mga ngalan nga ari diri sa listahan, amo gini matuod nga mga vendors nga nagabulante, nagabaligya diri sa merkado. Ibisan may mga protesta pa na daya, mga nagareklamo pa na, mga nagakubod na dira nga wala ilayang ngalan, tinayunon nato ng raffle. Galing kay, basta hindi gaman sila sigurado. Nga ini mga arad dira sa listahan, amo gamaning dumaan nga mga vendors. Dira sa Burgos Market, amo man. Gumatangan sila ng ligad sa mga kayang-kayang nila dira sa, nga street ni siya, i-check natin kay Bombo Cherry. Dira lang sila na mabaligya. In fact, naranda kita nga magpabalaklon ka bala mga utanon, dira kaya nga side nga ni bakal, makadto. Bakal ka naman isda, bakal ka naman karne, sulod ka da sa may wet section. Ilain man na galing na dirang section para sa meat, and then para sa may fish, may sila bala, may igutlan sila bala, nga para sa mga lamas. Nga mga balaligyaan. Kumusta na direkta sa Burgos Market or sa Bacolod North Public Market sa Dalan na Burgos. Bombo Cherry, come in. Bombo Cherry. Okay. In live kita diri sa Burgos. Okay. Sige. I-fix lang naman, kindly restart connection, abang mo, Cheng. Kay, dapat man gini patahong mo, no, ang ato sa mga merkado. Because, ang merkado, una, fresh. Fresher ang goods dira. And, direkta, gidya mo. And, syempre, cheaper. Kung makakaon man lang kita, nga makatipid kita, nga ganda ko, nabing ato niya nga gasto. Nasubong yung nga daan, parte ka mahal sa mga nagpanguna nga mga balaklo, no? Pila lang Bombay sa man, i-check na nabe. Nagligad to pila to, 290, 300. Damo gyapon to mga way nagbakal, unaton ko lang dapo mag-isa kang gatos. Mag 150. Magkabakal lang kawya sang Bombay. Pero sila yung 300 ang kilo. Pila ka bilog, pila ang bili sang isa ka Bombay. Pulo man gyapon. Nga panaganta na lang ni ahos kay mas barato ng ahos. Subong kadto kita sa market. Tapos sabi dira o duty, so malabay ka dira bakal ka sang kalulutuon o kun panyapon kag pamahaw naman pagkasunod ang adlaw. Ado ko kaysa tinagaluto man kita damo sa panyapon para pagkaaga initon mo na lang dason parisan mo naman lain para mas makatipid kita. Importante buhi no? Importante buhi. Ay naman guro kita mo ginaya ka malnourished kaya kon mag-sulit kita kano, no? Ang sang sudan, Bocheng, di ba? Kamen, Bocheng? Yes.
Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa Burgos Public Market, specifically sa area diri sa Burgos Ramos Street kung sa DNT diri nahamtang bala Bombo Arlene ang mga nagtukod na isa nga mga balay-balay kung sa DNT diri nagabaligya sang mga panakot, prutas, karnis sang baboy, ti meron man diri nagabaligya sang buhi nga manok kung sa DNT kung magbakal ka ipaihaw mo, ti meron man diri nga mga nagabaligya sang pinutos sang uling kag sinako man nga uling Bombo Arlene. So far ti diri sila danay nagapwesto bangod nga ti wala pa diri na plastar gid sa nga tarong ang kundiin sila mopwesto sa sulod sang Burgos Public Market. Apang ti Ano na siya nga pagsulod street gali? Bombo Arlene? Ano nga street na dira? Burgos Ramos Street, Bombo Arlene. Burgos Ramos. Okay. Yes, Bombo Arlene, amo ni siya nga kung maglibot kagid ba sa Burgos Public Market, diri kagid makaagi nga one lane lang gid ni siya Bombo Arlene bangod nga ti gin-occupy sa nga manug baligya o kon mga vendors diri ang isa ka lane bangod nga ti sa nga tinalikdan la mga binulan ti gin-renovate o kon gin-reconstruct ini ang Burgos Public Market para nga maplastar kag makapwesto gid sang maayo ang mga tagsa-tagsa ka mga vendors. Ti pagsulod diri naton sa Burgos sa Public Market gid siya nga Bombo Arlene, ti mayara na sectioning kung sa DNT ang isdaan, ti dira tanan nagabaligya ang isdaan, ti mayara naman diri nga nagapwesto sa pagbaligya nila sang isda, ti bangod nga ti klaro kung tawhay na gid siya ang fish section Bombo Arlene kung sa DNT. Makita naton gani ang may mga space bala kung na mayara pa sa mga pwesto na wala pa maginabaligyan o kung ginaplastaran sang iban nga mga vendors bangod nga ti siguro Bombo Arlene niya ang iban nagabaligya na lang gid sa mga kanya katagsa-tagsa nila ka mga barangay o kung talipapa ti ang mga willing pa nga magbaligya sa mga isda ti pwede gid diri sila sa gihapon makakuha sa nga pwesto Bombo Arlene. Apang ti diri naman niya sa area sa mga nagabaligya bala sa nga mga utan o kun na mga panakot ti mayari naman diri sa sulod nga nakapwesto. Mayara na ukod da sa mga karne. Doy gutlan na siya guro sang fish and meat section, no? Bobo. Yes, insakto gid Bombo Arlene. Kag makita nato niya Bombo Arlene, ang mga pwesto bala ka lagpad gid. O kon ka lagba sa DNT makapwesto. Katahom dira sa sulod. Naso ng mga materials nila balagan gamit kanami, hindi siya nga puro semento lang gid bala. Bombo Cheng. Yes, insakto gid Bombo Arlene kag taga pwesto bala tiles gid sa bala Bombo Arlene kung sa diin ti asa babaw tiles kapos sa dalom ti pwede gid na makabutang sa nga supply o kon stock ang mga tagsa-tagsa ka mga vendors para nga ti kung may stock dira sila yati dira nila ipwesto nga hipid kag tarong gidya ang pagplastar Bombo Arlene. Ti amo pa ni subong diri Bombo Arlene ay balaan naton nga initial nga impormasyon nga wala na dayon ang raffle nga kuntani ti isang February 24 kuntani ang ipatigayunon o kon padayunon to ang raffle apang ti mayara man siguro sa nga conflict regarding sa mga vendors diri. Yes, damo man reklamo Bombo Arlene. Ti ang iban kuno may mga pending pa bala nga balayran sa syudad, ti amo na nga wala na dayon ang ini nga raffle diri sa Burgos Public Market. Kay kung tani, Bombo Arlene, sa March 1 na sila saylo sa sulod. Sa March 1, kung tani sila Bombo Arlene pwesto o kung makasaylo sa sulod, ti apang ti extended man guro pareho man bala sa Burgos o sa Libertad Public Market, Bombo Arlene, kung sa DNT. Wala man na dayon ang raffle bangod nga ti madamo man sa mga vendors nga nagreklamo bangod nga ti ang iba niya gina-priority ang mga nagabaligya sa ako na pa una lang gid siya Bombo Arlene kung sinuuna din nakapaasa sang documents ang niya ang yara ang pangalan sa master list ti amo pa to nga i-double check man sa nga syudad, especially nga ginapangunahan niya Councilor Celia Flor regarding sa mga reklamo sa mga vendors na halungod sa wala ang ilang mga pangalan sa master list Bombo Arlene. So amo man ang ginapangabay diri subong sa mga vendors
nga kabayot pa nga ti makapwesto kung makaplastar na sila sa gilayon sa sulod gid sa Burgos Public Market. Kay once Bombo Erlin nga makasaylo na diri sila sa sulod gid mismo sa merkado, ti makapwesto kag magtawhay man ini ang dalanon sang Burgos Public Market kung sa diin ti amo gina ang goal sang syudad sang Bacolod nga maplastar kag mahipid na ang mga tagsa-tagsa ka mga merkado diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Erling. Oo. Sige, Abe, may istorya kita dira sa mga vendors. So, kumusta ang ilaman niyang may mga complaint sila or okay naman na to sila sa ara sa listahan? Kaya pati ang Burgos nalakip naman sa mga gin-postponan na yung raffle mo. Bombo Erling. So, mamangkot kita diri sa mga vendors kung kamusta bala ang ilang pagpwesto diri ako na raffle Manila nga wala pa nila dayon. Ma'am, good morning. Alive gali kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Ano gali pangalan ta ma'am? Janeline. Ma'am Janeline. So saan o to tani inyo raffle ma'am? 24 po depende pa na sa among presidente kay pa kay kabalo sa plano. Si ma'am silin nila pas lang. Ma'am, ari ninyo pangalan niya ma'am? Oo, ara. Wala ano dayon sa 24 ma'am. Why ko ka kay ang sa among presidente, yung presidente lang namang kaya pa man sa final sa ka mo mag-final raffle. Why pa ka, among presidente? Pero willing man ka mo magsaylo na susunod. Willing kung tapos naman dito, magsaylo kami. Kilala ka mo gali, agabulan nga nag-aplastar diri sa Guamang. Kilala dito ka bulan. Dugay naman. Pati ang pagbaligaan na inyo sagwa. Okay man Mayo, gid nga maara na ka mo susunod. Okay man sa sulod. Plastado naman ko. Ang renta nyo ma'am kung sa sulod ka mo mapwesto. Kaya pa kami kabalong. Kaya pa nabalaan. Kaya depende lang na sa kabalong kami sa babaw. Kamo diya tanan niya willing man niya nga sa sulod ka mo makapwesto. Uy, kay naplastar naman to. Nami naman to. Naglimpyo. Wala man ako may nakapagwa na yung mama pangalan kung may arabi nagreklamo nga wala sila yung pangalan sa master list. Ay po ay man complete. Ano na diamo niya? So active din ang president nga daw ginaano gid kami isa-isa na plastar gid kami. Oo. Kaya amo lang na wala lang na dayon bangod nga ti wala pa ka makabalo sa rason nga wala na dayon. Oo. Ma'am Lucilina na nakano kay ma-meeting pa siguro. So, Bombo Erlin, ti wala pa. Nagabot niyo presidente. Pero ano na kadugay na si ma'am? Mga ano na kamo kadugay, diri nagabaligya, ma'am? Sugod, di pa ka din debate lang suludo. Nakamurin plastaran kami din sa aming presidente. Temporary. Ikaw yung ma'am bilang isa ka vendor diri sa Burgos Public Market, ano ka nakadugay? Dugay na, di rin nadalag ko mga kabataan ko daan. Ano na kadugay na pila katuig? Mga pilabi katuig, ma'am? Ng 21. 21 years. So, pila ka na subong, ma'am? 41. 41. So, bali, 20 years old ka pala, nagapwesto ka na diri? Oo. Kamusta man subong ang bakla na diri sa Burgos? Okay man bakal ka man sang ginanglanon mo Pila ka bilagin mo kabataan, ma'am? Siyam. Siyam. Di pila pinakamagulang? Nang 21 na una. 21. So, yung pinakamanghod niya, ma'am? Ang 5 years old. 5 years old. Ano, bras ang imabana niya, ma'am? Chicken vendor da. Chicken vendor. So, bali, vendor. Ikaw magaling nga duwa? Oo. Taga din kaya gani, ma'am? Salangilan. Ano ka di oras na nagabuka sa Burgos Public Market? Alas 3. Tub-tub, ano oras, ma'am? Alas 7. 3 to 7. Kung nga dira sa sulod, ma'am, mayara na da bala ayhan nga mabukas lang sa certain nga mo ni oras. Mga 4 guro abri na nada, then masira guro mga 6. So ano okay lang sa inyo ya nga may amo na nga oras nga 4 AM to 6. Okay lang 6 to 6 PM? O do 6 guro or 5. So hapon ako na temprano pa masira na ya ang merkado. Oo, masira na nada. Mas may na kay safety dang baligya kay may siraya. So tanan gid nga mga section sa nga baligyaan sirad-an gid. Masira gid na dai kami portahan man na daw. So wala man may nagareklamo nga ti nga amo lang nabi nga oras asta. Ay waay man. Kaya mo maginalin sa muna yang amo ginadang ilang oras.
So diriya sagwaan nakadepende sa inyo kung ano oras. Okay, why man di kinasirada na diya. Di umayo lang wala okay man lang sa inyo kamuya diriya sagwa. Syempre wala kamuya oras nga pagasundon kung ano lang kamo oras masira o kung magapangabre ti kung ara kamo susulod ti may ara gid ya oras. Oo eh. Kano mambal mo dira ya ma'am? Okay man na kay isang una ara kami da. Amo man nagyapon ng sunod namon kung ano dang ano ka market. So wala sila Wala yung oras, ti amo reklamo. man na eh. Ma'am Arlene? Wala sila yung reklamo, no? Wala ka mo diya reklamo, ma'am? Ay man kay nami di active diya nga mo nga presidente ya gina kung anong gamay namon nga problema gina ano ginadayon namon sa iya gina lutas siya ginadayon. Si Mayo di Bombo Arlene kaya nakapwesto gid sila sa nga tarong kag di wala gid reklamo meski na delayed ang ilang pag-raffle sa mga tagsa-tagsa nila kapwesto. Inyo raffle ma'am pareho man sa Libertad Public Market nga kung mabunot kamo sang numero kung diin kamo mag-plastar sa sulod sang merkado. Oo, guro eh. Why pa ka ano gid? Kaya meeting pa kami sa presidente, anay namon antes kami maka ano mo pareha sa Libertad. So bali wala pagid kamo gali na ka-meeting pero naka-initial naman kamo nga meeting ma. Dapat sang 24 basta daw na ano na cancel. So naman ang raffle wala pa Why pa nabalaan. Pero ang ano tani ma'am, ang goal nyo mga ano tani nga bulan kamo dira masaylo susulod. Tapos bulan guro. Sini na nga Marso. Oo. Ti Bombo Arlene, amo na diya. Ti wala man na reklamo. Ano gani pangalan ta ma'am? Janeline ano ma'am? Mijavilla. Si Ma'am Janeline Mitchavilla. So Bombo Arlene no, ti diri sa Burgos Public Market, wala man niya sang reklamo regarding sa mga tagsa-tagsa nila ka mga pwesto. Ti amo lang na delayed lang ang raffle nila Pero sa ano nakita sulod. nilang lista? Nakita niya ya ma'am ang ang lista ma'am. Oo, ara na nakapaskil na sa sulod. Oo. So wala ya problema miski dugay ka na ba nga baligya dire kag wala na dala mo pangalan? Wala na dala gid gyapon basta active ka lang di sa ano niya sa asosasyon. Kay kung absent kaya ipatawag gid ka presidente namon kun ano ya. May mga nakabayad man diya tanan sa mga balayran bi sa mga sa syudad? Ara o. Bayad tanan? Kabayad man o. Pila ng arkabala nila? Pila arkabala niyo ma'am? Nang kung duwa lang misa 15-15 by 30. Barato man ang gali. Yes, barato lang ma'am ti daily na. Oo. Ti sa imo be diri sa guaan nga pwesto taga-apila na diya imo nga arkabala 30. 30. So kamo niya nag-provide sang inyo diri nga mga kahoy or si ari na didaan? Ginaring pa mga kawayan, sila ni nag-provide astasin ang sa sulod kami lang. So kamo na lang nagapwesto. Kulak ginato pa na nadaan nila kag haligi, maano ka na lang sa imo lamisa. Barato So, na siyang 15 kay kalabanan gani 20 pesos mo. Yes, and sakto gid Bombo Arlene ti abulo barato gid iniya ang pwesto nila ti kalapad naman bala Bombo Arlene ti kung didto kamo sa sulod mga ano kalapad nga pwesto ang inyo nga pagapwestuhan sang baligya. Parehas man gyapon guro sa amon to nga ginalinan basang una kay daw may kurit ko pinta-pinta to mo. Daw mo nakadakaw gyapon. Din Mga ano to ya kalapad ma'am? Do amo ni kagdira o. Mga pila ka metro, mga isa or duwa? Basta mo ni bila kag amo niyo. So bali do mga duwa ka metro man Bombo Arlene. So diin kamo nga parte sang merkado magapwesto sa mga utan o kunang mga panakot ma'am. Diri gurong mga utanan no. Tupad sa nga karne. Oo. Sa tunga dabla? Dira dampe. Sa tunga gid ma'am? Depende pa kay way pa makami na raffle. Pero of the night man na guro tanan nga mga nagabaligya sa nga panakot. Oo. Danay man guro gyapon. Mga more or less ma'am pila na dira kabilog ang pwesto sa sulod. Way ko ka ano. At least why sila yung reklamo. Pero at least wala di reklamo ma'am. Ay giday kay ang ginaano gid kami ka presidente namon niya. Wala ya ginamo diri Bombo Arlene. Ano na da sila? Isa lang sila yung ka-association, no? Sa Bilog Isa na lang kamo Burgos. diri ka association ma'am sa Burgos. O Borba. Ano na Borba meaning? Association na di. So wala na yan nagalain biya ang asosasyon sa baligaan sang karne. Waay kay do karni do kaupod man sa Borba, gaugyon man. Ano meaning sina?
Ano meaning ka Borva, ma'am? Borgo, ano gano'n? Burgos Vendors Sa Borgo Association. Association, ano ay ko ka? Burgos Vendors Association? Ano? Burva. Yes, Borva, Bombo Erlin. Ti amo na mga more or less pila ka mo diri ka bilog nga nagabaligya sa merkado. Sobra guro, 100 guro. 100, ma'am? Oo, daw sobra 100 guro. Dako man ang gawa mo. Sige, anong ngalan ni ma'am? Ano ganun liwat pangalan ta, ma'am? Janeline? Janeline Mijavilla. Si ma'am Janeline Michevilla. So, Bombo Erlin, si ma'am Janeline Michevilla. Ti 20 Isa years. pa, be. Bombo Erlin? Isa na lang ka vendor. Parang may balad man nato nang ilaman niyang kahimtangan. Dara, mayon at least mapasulod na sila bala. Thank you, ma'am. Bombo Cheng. Yes, insakto gid Bombo Erlin ti mas mayo gid nga makasulod sila kay ti dako man nga paghawan sa dalanon once nga makasulod na gid sila sa Burgos Public Market Bombo Erlin kay makita naton nga hawan gani Bombo Erlin ang sa sulod sa nga merkado. Ari si Sir Wang nga nagabaligya sa nga prutas. Sir, good morning. Ay, hindi sa Bombo Erlin. So, sige masulod na lang ta Bombo Erlin sa Oo. merkado Oo. para mabalaan naton kung ano ya. Although, may mga tambala, pamada subong, may mga scaffoldings pa bala nga ara, no, sa may market. Pero at least dali sa may meat and fish section, though kompleto na gid, tapos na gid siya. Kagkatahuma, in fairness, ang pagplastar bala, Bombo Cheng. Yes, insakto gid Bombo Erlin. Ari nako diri gali sa sulod Bombo Erlin katauhay kagalapad gid naka-tiles gid siya Bombo Erlin. Ari si Ma'am. Ma'am, good morning. Ma'am, good morning. Live gali kita ma'am sa Bombo Radyo Bacolod. Ano gani pangalan ta, ma'am? Hilin Bahi. Hello, Bombo Erlin? Oh, sige. Okay na. Helen, ano? Live ba kita gapon na banwan dara sa may Burgos Market with the Bombo Cherry Grace Antillian. Parang banwan man nato na. Please look peaceful man yung Burgos. Ang libertad ya Yes, kanamo Bombo sa Erlin. mga nagaprotesta. Sige, go ahead. Go ahead. So, Bombo Erlin, wala diri sa nga hindi namin diri ang signal sa sulod. So, mabalik na lang kita sa Gwa, Bombo Erlin. Sige. Sa ano mo lang, audio mo da. Okay. Parang mabatian man nato na sila. Kaya at least medyo no kalinong gawaya sa nga Burgos sa market. Hindi man ginabi mo na kadamo ang mga ginapagwa sa nga tinalikdan. So far ang bilin na subong amuning dara ara dira sa may Burgos Ramos ni siya, no? Kuan na siya mga nagabaligya utan na bala. So mayo man natin sa pasulod na sila matingo ba na ang pwesto, ang ginapwestuhan sa mga nagabaligya utanon and then mga lamas. So tunga na siya mo sang fish section and meat. Bombo Cheng. Yes, Bombo Erlin, nagbalik na lang kita diri sa Guaan sang Burgos Public Market bangod nga hindi gida manami ang signal sa may sulod sang merkado Bombo Erlin. So diri ta Bombo Erlin wa. Ma'am, good morning. Live gali kita ma'am sa Bombo Radyo Bacolod. Ano pangalan ta, ma'am? Ano pangalan ta? Richelle Consorte. Si Ma'am Richelle Consorte. So, Ma'am Richelle, kamusta diri ang pwesto nyo sa Burgos Public Market? Okay lang. Okay lang. So, pila ka na diri ka tuig o kung ano ka kalawig nga nagabaligya diri, ma'am? Dugay na. Mga ano ka dugay, ma'am? Kaya linsang bata pa. Mga 10 years old. Basta pa, dugay na. Mga pilabi ka to, di kaya ang estimated, more or less, pila ka tuig, ma'am? Kag. Mga pila, ma'am? Mga ano ko rin, mga 20 na. Mga 20 years. Kamo, ma'am, syempre, masaylo na kamo sa sulod sa nga Burgos. Ma'am, ano dira ang imo nga reaksyon? Ang presidente, ang interview, miss, ang pamangkota. Sa imo nila pamangkot. Kaya yan mo. Pero ni mo ano nakita mo man ang lista? Bombo Erlin? Nakita niyo man ang lista? Nakita niyo ang lista, ma'am? Lista sa? Sa nga, mga pangalan, para nga masulod sa raffle.
Way pa. Wala niyo pa yan nakitaan? Way pa. Ti anong reaksyon niya kay wala yan na dayon ang raffle sang nanligad nga adlaw? Okay lang, wala man nga ano. Kaya wala man ginadali. Kaya ginaano pa nila. Plastar pa ba sa maayo? Pero sure ya ma'am nga ara kamuya sa o kon maka ano kamo sa nga pwesto sa sulod sang merkado. Makasulod din kami. So Bombo Arlene no tiga kakulbaan. Si Mayo magkakulba mama. So Wala lang, ano ma'am? medyo shy type lang at intindihan Yes. na tama na siya. So at Yes, least, Lord. okay ang kahit tanga na nila dara. Thank you, ma'am. Promayo ba na at least ma-revalidate ba na tong listahan? Kay once nga mag-raffle, tiway na sang damo nga question. Yes, sakto gid Bombo Arlene ati diri naman sa Piak Bombo Arlene nga pwesto. Sige, Ma'am, ate. good morning. So Bombo Arlene. Oo. Yes. Dito sa Puntanga, naka-globo na. So Bombo Arlene no ti diri pa mas taon to diri sila. Parang mabalaan taman kung ano ang reaction nila regarding diri Bombo Arlene. So Bombo Arlene nagatudloan ay diri sila kung nga sino ang pag-interviewhon ti mapadulong naman ko tani diri ang presidente sa nga Vendors Association Bombo Arlene ti apa nga ti karon ko anta na siya naton sa nga impormasyon kung Sige. wala na dayon ang raffle Bombo Arlene. Oo. Pero at least why sila dara yan nagareklamo gid nga why to sila sa listahan. Kaya magaprotesta sila kung na yun yung raffle. Kaya ti, amo na yung panindugan sa mga bulantera. Yes. Dara yan sa may libertad. Yes, in sakto gid Bombo Arlene ti mas mayo diriya kaya nang wala gid sila ya bala mga reklamo be kung wala na dayon ang raffle kay ang iban diri ako na halos tanan diri sa ila is sigurado nga madala sila ya sa raffle o kon makakuha gid sila sa pwesto sa sulod sa nga merkado bangod nga ti makitaan gani naton Bombo Arlene ang sa may meat section kag sa fish section sa nga merkado ti hawan pagidya gani o kon hindi pagidya ma-occupy gid tanan nga pwesto Bombo Arlene. Sige. Bomo Cheng, salamat gid. Bombo Arlene, alive diri subong sa Burgos Public Market. Idi si Bombo Cherry Grace Santillan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo! Maraming salamat kay Bomo Cherry Grace Santillana, direkta dara sa may Bacolod North Public Market sa may dalan na Burgos. So kung naaradaman kita sa may Burgos Market. Si Sir David Pinor, amazing gracious day. Bomo Arlene, kabay nga mabisitahan ang sitwasyon sa Newsroom ang public market. Sige. Kaya duman nag-operate na naman na dira, kung nag-operate na siya Sir David. Namin ang draman sa may agay may parkingan na bala sa babaw. Kahit ikon na sa bagay sumong kinagaman kita makapalapad mo kung pwede man lang pataas sa bataas na nga bala kahit ikalimitado sa space. However, ting iba na dira sa ikapila nga floor na dira nga parkingan, ang importante may ragid sang parkingan. Kay hindi man na pwedeng inapundo ka lang dira sa gadalan so sa ginutok kag hindi mo man mambal nga malabayan mo lang ba hindi ka manaogal sa imo yang salakyan. So, amo ning mga ginatutukan no, kabay pa dra sa may ang Central Market tumanog tapos naman na siya mo. Sa may dalan Gatoslaw daw kasadya kita na hindi daw ko ni kasadya gid ya kon kasisid mo na bala sa magabi. Kaya tidirang fish section. So muna ning man naton sa aton local market committee at least masigurado gid ang listahan para matagan naton sa hustisya ang kada isa. Kung dumaan na sila na dara, nalista na nga daan sila prior ang renovation, matagan sila sang prioridad. Kag, kung baguhanon sila, amo ni gurong mas mayo ipaydalom sa raffle. It's either makakuha sila sang pwesto o kung hindi, ipaintindi sa ila, nga ang prioridad naton amo ni ang dumaan nga mga manogburante, mga vendors. Kag wala utang o kung sa bagay tayong arkabala, mauya ka man ni ka magbayad sa arkabala kada adlaw. Pila ka ng arkabala 20-15. Hindi kay pagtingubon.
Kaya bisan 20 lang na siya, 15. Kung pila ka kadlaw nga way nakabayad, pagbayad mo matingob, mabugat. Pero kung mabayad na nga daan, especially may collector, mamagaan lang. Kag mayugid ko nagalibot ka ng collector bala kada adlaw. Hindi man sila makabayad, since kaway man may nagalibot. Kung kay sabi mo man gid kita sila mo no, wala kita bala sang willingness to pay. Kung hindi kagid bala ya pagpiliton kung kadtuan. Although kadamo man niya sa mga matumato lang bala. Kadto dara magbayad. Kabalo sang ila due date magbayad. Kaya mo man ni sir kabala kada adlaw mabayad kaw. Kaya mo nang duty nimo sa may syudad sa pagpanugot nga dira kaya makabaligya. Di part na siya sa imo expenses. Unuson mo sa tanan nimo nga bilog mo nga income. Kung maplastar ni sila dira sa Burgos Market, mas matahong pagin. Kag sa mga vendors, kabay pa maintain ninyong cleanliness. Mansig kwan lang mansig silhig lang sang pwesto. Hindi ka may malibot pa dira, dason nagakwan lang bala, dilinubog lang ang mga basura. Sige, 22 minutos sa nakaligad sa tanang San Nueva Saga. Meron na sang duhang mga nagalamatay, no? Bangod sa leptospirosis. Dari sa ato na sa maya syudad sang Bacolod sa bilog na nga tuig 2023. Kung may baha, ipaiwagin naton, refrain gid ang paglusong bala sa tubig nga baha. Kaya man hindi mo mapaktan basi may pilas sobrang imuyang tiil. Kung na kayo sabi, may mga bakiras, kita galing, doon mo balaya madeparahan nga meron ka bakiras, no? So, kung mayra dira sang sapat or ihi abi nila nga nagadala sang bacteria gabo na nagatugas ang leptospirosis basi kung matamaan kita ilabi na ko namo ginaya kadamo. So nagasulod sila sa aton nga lawas through open woods ilabi na sa tiil ni modera kung na kay sabit dunanad naman nga kita nga inang galusong kita bala kumayara sang baha. Pero, para malikawan ini, mas mayugig kita nagahalong. Mayroon kata mga butas dara bala, especially kung ang inyo balabalay ng masamig ginabahaan. So, mas mayugid, may mga prevention kita nga ginahimo. So, sa mga kaumahan, tika na mo man gani mga farmers nga mga nagamalasakit or nagabatyag sang leptospirosis because may mga talamnan ko kaysa kadamo wala ilaga. So magpreparar sila na dira, mag-arado, manggarab, may mga ihi sang aton mga friends. So may mga nagakadimalasan na ko na kaysa te diriganin sa aton sa may syudad sa Bacolod pila na mga nagkalamatay. Duha na. Duha na ang numero sa mga nagkalamatay. I-check ka natin sa payak kalinya pilang figure diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa linya siya nga barangay Bombo Gracelyn Lebaton. Come in. Marlene, as of February 18, para sa 13 tanan sa mga reported cases no sa leptospirosis. So 15 Mambo Erling leptospirosis suspects ang total reported as of February 18, 2023. So 15 duwa Yes, Ma'am Berlin. patay kag 13 ang alive. So ang bag-o nga kaso sang patay amo ni ang taga Barangay Banago pero wala nahibaluan kung diin ni siya nga borok. But ang iya sa nga background sani siya ka construction worker o Berlin nga nagaobra out of town. And ang history sa wading sa flood water kung sa pagbubog pala sa baha
ang ibaluan kung diin manggid. But sa pagtawag sa barangay captain sang barangay Banago, wala sila Bomber Erling information regarding sa nga patay nga ini. So akon gin usisa kung nakapabalo na bala sa ila ahead of time ang CHO, so wala man kuno. Actually, nag-istorya pa ko sa nurse sa barangay Banago. Kaya pumangkot ako kung diin mapurok. So wala man kabutang sa data kung ano nga purok sa specify tani no sa barangay Banago. So amo nang problema tasubong kay wala kabalo kung diin mapurok kung early. Okay. Diba, siwa man sila dala natagan sa information from Bacolod City Health Office? Wala pa ko November early as of now. Pares man to wala sa nangigad sa may Villamonte, barangay Villamonte. May isa ka kaso sa dengue nga patay itong 9-year-old to. Wala man to kabalo day ka, pati mga DHW. Wala man kabalo sang information nga ang nga. Kasi ang pal nila, itago nila kung no, kaya hindi man magsugot ang pamilya sa bata nga magtungaw ang information o magwa ang information, mabalin. Pero according naman sa ila, dapat ka kabalo ang barangay. Sa ng barangay na lang. Oo. Iway sila guro natagan. Wala. Wala man sila kabalo. Sang area sa leptospirosis, may una pa lang ang kaso na may patay, no? Saka senior citizen, may onset of illness naman siya kuno yan, sa background niya. Kung ito kay tikabalo ang barangay captain sa Takuling, kung sinong isa sa background. Area sa bong, wala kabalo. Sige. Sige lang balikan na talaga na Bombo Grace, pero ang iban nga nagkalamatay diin. So, Bombo Erlin, kasi isa malang ng nadugang. Ang isa Banago, set of illness siya, nag-admitted sa Bombo Erlin sa February 17. Okay. 17. Tapos napatay na sa pagkabuwas nga adlaw, February 18. So, balon sa grabe, no? Diba si malala na gid, no, Momo Grace? Antes siya bala na hospital. Basi malala na gid bala. Amo na nga panilagan gid ato na mga symptoms. Oo. Nagamba kita onset of illness bakit ara naman sa ginabatsag pagid bala mo pwede. Riban sa leptospirosis. So, tiba na dra basta mangilana ta ka bala? Kag panilaga na gid hindi nga daw dala-dalakon nang bala. Because kun kaysa daw ano ka bala inang gasalig ka bala? Base ko na lang niya. Trangkaso lang ni. Pero malala na gali. Yes. Sa iba nga kaso sa sakit, like naman nga sa dengue. Pag ako, isang kaso, pasubong. Sa diri sa sila sa Bacolod, meron sa 71, reported dengue cases. Isa man sa gihapon na record, kapatay. Matong sa barangay Villamonte. But talaga panguna diri sa mga barangay, ang madamo, meron sa madamo kaso, ang barangay Mansilingan. So, i-check naman ni karon sa ila sa nga barangay kapitan. Iti, nagapanguna naman sila, just like before, the last early. So, ang kaso, ang figure is 91.9% higher sa naligad, sa naligad to 8 at 37 ng so, tapos isa ang patay sa Okay. Dali lang gid ka daw ginahuyop ka dasang bakunawa. Oo. Pa-transfer ko. Dog na hutikan ka na sang lamok. Oo, gani. Sige. Again, 29% higher. Pa-transfer ko. 91.9% higher. Sa dengue na yung kaso. Kaya nanigat, report 37 lang sa Bomber Erling, isa ang patay. Oo. Dason, may harap agad dako nga kaso, Bomber Erling, sa HMFD, HF, hand, foot, and mouth disease. Doon ang uso naman ang subong sa mga bata. In fact, pila na naka-years nga daw wala bala, Bumugray, subong nagbalik naman, Yes, Bomber Erling. Nag-isubong ang kaso compared to last
months wala. Kahit ang reported lang to siguro ma-recall sa mga 20 or 30 average. Tapos, subong total reported suspects, ano pa lang suspect pa lang, suspected, 101. 101 ang kaso subong sa HFMD o kung hand-foot mouth disease. No? Ang pinakadamo, diri Bombo Erlin, iya ka barangay Handumanan. Okay. 20 sa mga suspected cases sa hand-foot mouth disease. Nagasunod ang Villamonte, 18. Gayon, ang Rizal Alegre, 10. Puros ni mga, sa 1-year-old, 8 bala kakaso, no? 1 to 10 years old, 88. 11 to 20 years old, 5 kakaso. Ason, ang sa lalaki, 55. Ang sa babae, 46. So, mas damo ang lalaki. Or sa lalaki, Bombo Erlin. And, di malayo na ning ang barangay Handumanan, but sila ang pinakamadamo. May kaso sa hand-foot and mouth disease. So, schedule naman gani si Barangay Captain Danoy and ang ilang tong resident doctor from Berlin. Okay. Although maayo ka man lang nga sina, pero daw kalain ng gibalatuan ng may mga rashes. Ipakonsulta lang nga nila sa doktor. Dasig man lang na siya ya. Hindi man siya mo na ka delikado sang sa tipdas. Yes. Sakto, guys. Patubig kay makalalaton lang sa Berlin. Wala na nga damo sang kaso kay makalalaton. Next, correct. Sige. Cholera ta Berlin. Ang suspected cholera pulo, no? And confirmed diri duha na. Pero alive na sila tanan. Kag ang confirmed cases ara sa barangay Estefania kag barangay Alihis, Berlin. So, why na to mga nagligad na to? Do aga-agi-agi man lang nga siya abi. Pero sanitation again, Bombo Grace, ang importante. Hindi nga silang yung sa pagka-record sa mula na yung kaso, amo na pagpanglimpyo naton. Kundi, kumayara dara bubon, hindi gid magpanghugas bala, hindi magpanglaba. Balapit sa baba sang bubon, ilabi na kung wala bala sang tamburong. Kaya nagabalik man na siya gyapon, dason gamiton naman na nila. Sometimes, iway man na nga silang yung kalabanan na gaman subong gabakal kita sa mga water refilling stations. It's either sa pagpanghugas mo sang pinggan. Pinggan or utan bala dara. Ara gali darang bacteria. Yes. Kaya pa malagi na pinggan. Pulutangan sa pinggan, Bombo Erlin. Iba naman yung diretso. Diretso hanay. So, along lang gina kada isa sa aton. Kaya ano man lang abe ang puwersa gid sang City Health ang aton dapat good hygiene and sanitation magasugod na gid sa balay. Yes, especially nga pa summer season na Bombo Erlin. So kung pa summer season gataas man ang mga kaso. So halong lang gid kay tanan nga mga tawo or kalabanan gagwa gid basta amo ni ang season no sa Pilipinas. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Merlin, amo na ang report no, nga nagikan sa Bacolod City Government Center ni si Bombo Grace ng Nabaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na Nabaton na sa mansiga panglimpyo gid kita sa ato na sining balay. Kaya ko na kada isa nagapanglimpyo, malimpyo nga ato na sining palibot. Although, kakay sa mga dengue, ay naging nato na malikawan na kung na kaysa malimpyo nga ato na balay, may mga lugar nga makatuan naton kag dire kita makadtan sang lamok ang nagadala sining virus nga nagatuga sang dengue. Pero kung kainit agad sang lawas sa taas ang hilanat, magpakonsulta dayon kay base kung dengue na siya or symptoms ang may rakas ang leptospirosis. 36 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Kulabos ng aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Iban ng mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Upna na katabwas sa man sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyo wala agad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi.
nagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nasugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. O Tiano, kamusta ka mo diri? Madugay man na pagtiner ko sa syudad. Te, sa di ng mga ginikanan naton? Kay balo ka naman sa mga ginikanan naton. Daog pa nilang natao sa una nga panahon. Mga pinatihon sa mga sugilanon nga makahaladlok. Nakadumdum ka kay Nonoy? Nga aman, nangin aswang na bala siya? Buang! Nasalapuan siya nga patay na. Kagwasak ang bilog ng lawas. Kag-utod ang iya kinatawo. Ano? Wala gini pala siya nagbago? Adik paghihapon siya? Kag ginakasigo ang asawa niya? Oo. Pero wala na din asawa niya. Ha? Sa di na? Ang ginlayasan niya si Nunoy eh. Man, hindi na siguro makagwantas ang kapintasin eh. Bati ko, maayo na gani pangabuhi eh. Eh, nakapamana ko no sang kano. Kung sa bagay, wala man sila sang anak sang asawa niya. Gani mahapos siya nga bayaan. Pero, nga ginutdan gisa sang kinatao niya, ha? Ati, sa panahon subong ya, ang tanan mahimo nga buhaton sa tawo. Kung sa bagay, basi bala kung may dako man siyang atraso, wow. Amo man ang pagpatis ang iban? Ay, gali. Si Lolo ya, kamusta na? Ate, daw hindi na mayong paminsaron niya eh. May ginasugilanon siya permi nga si Jeannie. Jeannie? Sino siya? Ambot. Basta kay hindi siya no magkaon kung siya lang. Eh mas gusto niya ko no nga si Jeannie ang makakaon sang sa iya. Pero babasko pa man siya? Aba, oo. Siyan paano, makatrabaho pa siya. Ang tagiya sang duta nga ginapangumahan niya, amo nagapakaon sa iya. Gali. Harang nagli si nanay kag tatay, oh. Sigurado nga madamo naman sila sang natipon nga sugilanon sa ilang mga ginkadtuan. Bao, Diyos ko. Makaduluoy man, no? Pero, suno kay Miga Kasmer. Kay muan ko ato sang babae nga nagabusong. Nga may pila sa tiyan. Tiyanak gani ko no. Ba? Uy, Mario. Ari ka na gali. Nay, bisa ko. Chay? Chay, maming? Mabisa ko. Tay? Kaluuyan ka sa Diyos, anak. Kaluuyan ka sa Diyos, anak. Ay, abaw! Nalipay ako nga nagpauli ka, anak. Ay, abi mo, anak. Lutuan ko kuntani ikaw sang imo paborito nga sudaan. Ugaling, naldugayan kami dito sa kahilamunan, eh. Tob-tob sumong nagapatig yapon ka mo kay Chay Kasmer? Sus, uugid lang, anak, eh. Kay siyang ginakilala nga maayo nga manugtawas diri sa aton. Kag nagapati ako, sang ginapanghambal niya. Ang nagapamatay ko no, amo ang may laslas at yan. Kag makita mo pa kuno, ang bata nga ara sa sulod sang iyang at yan. Kag nagalakat kuno ina siya kung gabi, para nga magpamatay sa mga lalaki. Kag si Miga Kasmer mismo ang nagsiling. Nga nasaksihan niya ina sang bataon pa siya. Amo ina, nga hindi ikamoya sagad guwa-guwa, ha? Ilabi na gid kun gabi? Ha, Mario? Nestor? Kay kun masugata ninyo siya, ambot lang. Abi, husto na ina, diling. Prikurahan na lang to ang kalanon taay. Kay pariyo na kita tanan niya ginagutom.
bisan diri sa merkado. Wala na dulang sugilanon bahay sa natabo kay Nonoy ba? Kung ano-ano nga katanhagaan ang ginapatihan nila. Ay, sa unhan, dira na hamtang balay sa nga kon eksadto nga si Jenny, nga sa diin. Si lolo niya ang nag-aatipan sa iya. Sang gidala ko siya pauli, matapos sa ginpahulog na mo ng ginadala niya. Hindi ko sala kung nga nagpangimatay siya. Matapos sa ginpahulog na mo ng ginabusong niya. Tungod nag-eskwela pa kami sadto sa syudad. Pagsang bakasyon, nagpahuli sa diri. Kag wala man ako makahibalo. Nga na-depress gila siya sa natabo. Tungod ako man lang ang nagpilit sa iyang ipakuha ang bata. Hindi pa kami handa nga tawa. Luwasin na. Basi kung madula nga akong scholarship na ilabi na sa amin ito ba? Kaya nabalitaan ko na lang nga naghikog siya. Kag ako ang ginabasol ni lolo niya. Nakahibala ako. Wala siya sa nahibalaan bayan sa pagbusog ni Jenny. Wala man sa may nakahibalo dire. Magluwas lang sa ako. Sa akon nga boyfriend niya. Apang nagsiling ako nga wala kami nag-away ni Jenny. Kag wala kami nagbulagay. Nga ginpatihan man sa kadaman. Kag nagpati sila nga naghikog si Jenny sa lain niya kabangtanan. Nakapamakal na ako sa groceries para kay lolo. Dito na ako madiritso sa iya. Lolo Pidyong? Lo? Sino na? Oh, ba? Akig siya? Oh, ba? May dala siya nga balakol? Anong ginabuhat mo, dire? Lo? Kwan? Ining... Jenny! Aring lain ulo mo nga nobyo! Hindi ka magwadra, ha? Kaya kung bahala sa lalaki ngayon eh. Ang balakor kong masintensya siya. Lo, madali lang. Madali lang, lo. Nagkadtumala ako diri para ihatag ini sa imo. Kung gusto mo, mahalin lang ko dayon, Bah, kalain sa panulok niya sa akon. Kasakit. Kagkahugot sa pag-uyat niya sang balakol niya. Dine! Inasilingan ka nga hindi ka magwa! Bah, lo, patay na siya. Hindi. Sa likod ni Lolo, may figura sang babae nga nagatindog. Kaginahapulas niyang yatyan nga dako na. Oh, Diyos ko! Si Jenny? Kagkalapsi sa iya katama. Kag nagasuksok siya sang bestida nga puti. Kag nagagitom ng palibot sa iya mga mata. Kag siya liog. Makita ko pang agis ang lubid. Kag gingamit niya sa paghikog. Nagyuhom siya sa akon. Samtang ginahapulas niyang yatyan. Kagkadasig. Ang iya mga kuko. Kalagba kag nagagitom.
kag amuman ang iyabibig. Kag ha? Ano ina? Sa iya mga tiil, may nagaghamang mga ulod kag mga insekto. Kalahin tulokon, nagamat-amat damo ang mga ulod nga nagagwa sa iya lawas. Nagagwa pa sulod din eh. Nagadamo nga nagadamo. Mario. Hindi kasi Jenny. Kamay pang tiyan mo sa to. Padugay ka na napatay. Lo, hindi na sa si Jenny. Tulukan siya sa mayo, oh. Ay, ano ko na panghambal mo nga litsik, ha? Lo, Juan, Halin! Sa wala ko pa ikaw mabakol, sining ginauyatan ko! Magabian sudagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang gabi. Number 1 Basta Radio. Come on! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayon na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kuntiin man ako makaabot o kuntiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
ever be. The brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa syudad sang Iloilo. Ang aton tagpasakop, nagapatawag lang sa ngalan Jong. May nobya siya nga tawgon lang naton kay Pia. Schoolmate sila nga duha, sang sa elementary pa sila. Kag naging mag-abya na sila nga duha. Bata pa sila, natun-an nga palanggaon ni Jong si Pia. Apang sang nakatapos na sila sang elementarya, gindala si Pia sa Manila agod didto magpadayon sang iya high school. Nagligad ang tinuig. Tob-tob isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan sa paghigugma ni Jong nga iya man ginpasakop kag aton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan magapabilin sa handurawan. I have loved you, needed you. Pia! Pia! Kasiksi sa ngalan sang idok mo ba? Pia! Ngalan na sang crush ko sang elementary, tamiga. Wala ko na siya makita. Ganigin tawag ko na lang ang ido ko sa ngalan niya eh. Di na si Pia mo. Ambot man gani ha. Kaya na pang tawag ko sa iya, wala pa siya nagpalapit. Base kundi pa to yan nagpaduding. Mangita siguro papa eh. Mangita man tabla mama. Naman? Meg, hindi ko yan mabuhi nga wala sang nobya. Bag-ulang ko nga daan ginbrikan ni Fatima. Mangita naman kulain eh. Ate sige Mega. Tilawang ko manabing mang chicks. First time ko nga makasulod sa amo sining nga lugar mo. Amo naglingin na tawag nga nightclub? Manol ka pagali? Minus pa lang kita no? Hindi ba lang hindi tadi pwede nga makasulod? Ginpasulod kita sang gwardya. Tungod paryente kong tag-iya sang club nga ini. Wala lang ko galing nanugid si mo. Mo gali? Di man o tadi man? Mamangkot ka pa? Ang chicks man na yan kita. Hulat ka lang, idugay-dugay. May chicks na nga matibol sa aton. Marunong ka na kajamig, no? Sabay lang sa akon, Meg. Kita mo, agad matunan. Sa diin ka magalin? Nga nga bago ka lang. Kag nga nga nagapanimaho ka sang ilim nun. Ma, birthday sang isa namong kaabyan mo. Medyo tayo inom-inom sila balay. Nahagaran ako. Ka mga bata pagani sa inyo, nagainom-inom na kamo? Ha? Ginkonsentihan sa mga ginikanan sang abyan mo ang inyo nga pag-inom, no? Promise, ma. Di na ako mag-inom liwat. First and last na ini, ma. Dapat lang. Tungod kun masulit pagani ini, grounded ka na diri sa balay.
Grabe, gidi si Ed ba? Damo na matuod sa sang naibalan. 15 pa lang siya bro. Pila ka babae na nagagi sa iyang mga kamot. May napabusong na gani-gali siya. Terrible ba? Ako ya, sa edad ko nga iniya. Ano yan ang imuon sa mga gidikanan ko sa akon? Kung makapabusong man ako. Tapos iko po, bugto liog patog iko siguro. May excursion man tabala. Ang iban nga section niya, makipila na ng excursion sa isa ka tuig. Kita ya, wala gid. Oo man. Para pala nga, maka-enjoy man kita tanan, how? Di nyo gusto, aw? Bisan overnight pa? Sige, sige. Overnight sa resort? Nami na. Nagaplano lang kamo. Pero sugtanayhan kamo sa mga parents nyo? Oo eh. May buot na kita bala. Hindi ba niya conservative ang parents, kuya? Ate, sige. Ma-overnight kita sa resort sang kilala ko. Agaran yung magad nyo, ha? Basta tunga tatalan sa balayran. Call, Meg, nakapiyar ka kay Gina? Gaman, Migaw. Daw ginakuha giniya ang imo atensyon. Tulog ka siya sa una, no? Sa mga upod naton, siya lang yung nakatopis nga nakapaligo sa pool. Ang iba niya naka-shorts lang gani, oh. Kaya na pa ko ganin niya ginahagad ni ma-swimming, Mig mo. Galing dula pa ko sa kondisyon. Ginbalibaran ko lang siya. Pati lawab na, Mig. Ano? Uy, delikado niya, Mig. Kursunada ka ni Gina. Jutay mo lang na nga painto siya. Mandala mo nang amo sinang klase ng babae. Jong! Ed! Swimming na ka mo? Oh, ano na? Inatawag na niya kita. Dali na pala. Makaskor ka gina sa iya. Anong natabo sa mga upod namon man? Ginbayan nila kami diri nga duwa ni Gina sa cottage, so? Nagpalalagyo ang mga tunto nila? Anong plano nila siniman? Jong? Nga daw sa hindi ka gin mapahamtang, how? Bigyan na batsyag ka? Bibi, ikapon kong liog mo. Wala ka manilanat. Kwan ining Gina, inang kwanabi mo. Ginbayaan kita sa mga kaupod naton. Uti, nadlo ka sa akon, how? Hindi to kapag anhon, Wala. May buot silingon ng panulog ni Gina sa ako, no? Sumala lang niya karon sa hulag niya. Makatilaw gini sa sakon, pro. Wala gid ako makalikaw ba? Natabugi kami ni Gina. Paano na lang iniman? Anong buhaton ko? Maakigid sining kinikanan ko kung makaibalo sila. Maakigid.
Jong, Bah, Jin? Na naman ginuyatan mong kamot ko, haw? nahidlaw na ako sa imo Nahangpan mo man sigurang punto ko. Hindi na ko gusto nga masulit pa ito, ha? Nadala lang ako sang balatsagong kusad to. Jong, ikaw bilang lalaki sa kabuhi ko. Ginatigaan ako gidang kaugalingon ko para sa imo. Mga bata pa kita. Paano na lang kung magbusong ka? Magubang buwas damlag mo. Gani kalimti na lang natabo sa atong nga duwa, ha? Kalimti na lang. Okay? Jong, pabangon anay dira. Nga haw? Wala man ko klase, subong? May bisita ka. Babayi. Ha? Sino, ma? Si Pia. Ha? Ari si Pia, ma? Kamusta ka na, Pia? Das hindi mo ako makapati nga makabisita ka ba? Okay lang ako, Jong, Nagwapo ka na gid, Ikaw gani, daw dalaga ka na gid. Nakapuli ka man, haw? May reunion ng pamilya namon. Makilitay kami sa mga kaperyentiya namon. Kagusto ko, imbitaron ko sa pagkadto sa family reunion namon. Hindi ayan makahuluya? Good friends kita rin sa elementary, no? Wala ko gid ikaw gin kalimtan niya. Gani, gusto ko, ara ka man sa reunion namon. Ate, sige, makadto ako. O ti ano, nag-enjoy ka man sa program? Nag-enjoy gid eh. Kadamo gali sa mga paryente ninyo? Amo man gani Ang iban, bago ko gid lang makilala. Ayo gali, sa dason simana na, mabalik na ako sa Manila. Mabulagay naman gali kita sini. Nasubuan man gani ako, Jong Abang, hindi ka magkapalaka Siling ni Papa, dire ko na ako sa Iloilo makolehiyo. Pasikon makaupdanay naman kita, ya. Tani, buwas. Graduation na naton sa high school, no? Tani, no? Meg, nakabati ka sang latest nisyo? Ano haw? Abiso ko Rico? Wala ka bala natingala kung nga pilakadlaw nga absent si Gina? Natingala man gani. Pero wala ko lang ginamind Meg, ginpauntat siya sa pag-eskwela. Kabalo ka kun nga Natugiban siyang parents niya nga nagabusong siya. Oh, ano? Oo. Hindi. Inali lang ko ginkulbaan ba? Sino ayan ang amay sa ginadala niya? Ako ayan? O kabay pa nga hindi lang ay? Kabay pa?
gid sa ginapamensar mo, partner, ah. Tas hindi abi ako makapati. Nga makaopdanay kita liwat. Kalawig sang pagulat ko sang graduation naton. Kag subong, ari ka naman sa tupad ko. Na-miss ko gid ikaw, Pia. Amo man ako, Jong. Bisan ato ako sa Manila, ikaw gid lang ginapamensar ko. Wala gid gani ako makanobyo dito eh. Ikaw, nakanobya ka na bala diri? Kwan, wala man eh. Ikaw habing ginahulat ko eh. Kaya balo ka, Pia. Sang una ko pa ikaw ginahigugma. Kung amo sina, pareho galing ginabatyag naton sa isa kag isa, Jong. Ginahigugma mo man ako? Oo, Jong. First love ko ikaw. Salamat gid, Pia. Salamat gid. Nakailis ka? May kantuan ka? Ma, basi ko magabihan ako pa uli ha. Ma-dinner kami ni Pia. Kunabi, second year anniversary namon subong eh. Amo bala. Ta sige. Maghalong lang kamo. Kag idulong mo gid siya sa ila balay kung magpauli kamo, ha? Always na ya, ma. Sige ma ha, malakat na ako. Happy anniversary sa inyo nga duwa ni Pia, ha? Nadugayan gid si Pia sa restaurant. Siguro nag-retouch pa sa makeup niya. Kamusta ka na? Gina? Ikaw? Nakaibot ka gid daw. Wala ka gid siguro mag-expect nga makita ay pakita. Wala matuod. Sinong upod mo, ha? Ako, upod ko diring nobya ko. Ato sa restroom. Bati ko sa to, nagbusong ka ko mo. Ari man bala diring bana mo? Wala ko sang bana, Jong. Upod ko ang yaya sang anak naton nga duha. Oh. Jong? Bay, Sino ang anak mo? hindi. Ano pala ini, ha? Kainali na sa mga itabo ngayon niya. Oh, Diyos ko. Anong ko bala sa pag-atubang duha ka babae ngayon eh? Oh Lord, buligi man ako ay. Hindi man ako pagbabae eh. Gidbrikan gid ako ni Pia ba? Kasi Gina naman, ginapilit niya sa ako ng iya kaugalingon. Apang hindi ko na siya matunang higugmaon. Tungod si Pia lang ang ari sa akong kasing-kasing. Kagkutob na lang ako sa paghanduraw sa iya. Handurawon ko na lang si Pia. Old flame has to die. No more tears to cry.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Jong nga iya man ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Magapabilin sa Handurawan. Direksyon Marnie Mungkal. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo? When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang manunuplit. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart
This heart could never say goodbye. Nakahibalo ako nga may plano ka man nga lain, Paulo. O galing, ginapalabi ka ni Lolo Pedring sang sa akon. Apang hindi ka dapat ka magsubra sang palanublion sa akon. Kay mapatyanay kita nga duha. Ninyo ni Lolo Pedring, Paulo? Ginpangabay niya ako nga pangitao ng apo niya sa luwas. Ano? Amo ina ang iyagin pangabay sa imo? Oo. Kag ako gid ang ginpangabay niya. Kung sa bagay, maayo man ina. Pangitaas siya. Pangitaon mo ang apo ni Lolo Pedring. Pagkatapos, magpangita ka sang paagi nga mapatay mo siya. Dayna? Oo. Amo inang gusto matabo ni Leia kag ni Arnel. Kag sang iban nga mga herederos ni Lolo Pedring. Apang bangod ikaw ang ginsugo niya. Kinahanglan, badula siya sang lubos. Badula sang lubos ang apo ni Lolo Pedring. Kung sino man siya. Nagpangako ako sa iya nga pangitao ng apo niya. Sa wala pa siya mapatay, Dayna. Ano? Oo. Nagpangako ako sina sa iya. Kagbuhaton ko ina. Oy! Ang buot mas siningon. Nalimtan mo na ang aton plano nga kita ang makamulsang manggad ni Lolo Pedring? Kung hindi mo pagbuhaton ina, si Leia ang mabuhat sina. Hindi makahimo sina si Leia samtang ara ako. Paulo? Balabagan ko ang bisan ano nga malaing nga buhaton niya. Kag ang buot o bala silingon, nagbag-o na ang imo pensar? Nakita ko nga hindi maglino ang kalag ni Lolo Pedring. Kung hindi niya makitang yapo. Kag isa pa, ang ginhatag nga kabuhian sa ako ni Lolo Pedring, tuman na. Nga makaangkon ako sang kabuhi nga basulay. Tuman na kadako ang ginhatag sa ako ni Lolo Pedring nga grasya. Grasya? Ano nga grasya? Ang buhaton ka nga presidente sa iya kompanya? Hindi kita makapagusto sina Paulo. Hindi kita makalibot sa bugos nga kalibutan kada tuig. Sa ano kita makakadto sa duog nga ginakadtuan lang sa mga manggaranon? Amo ina ang akon handom sa kabuhi. Kagin pangako mo ina sa akon. Nagpangako ka nga ihatag mo ang tanan sa akon. Kagaron masiling ka. Nga huston sa imo ang trabaho nga ginhatag sa imo ni Lolo Pedring? Hindi mahimo, Paulo. Kadugay na sang ginsiling mo sa akon nga ihatag mo ang tanan sa akon. Kakaron, amo lang inang masiling mo? Ano gid ba lang gusto mo matabo, Dayna? Paulo, pangitaon mo ang apo ni Lolo Pedring. Kag kung makita mo siya, patyon mo siya. Sa sina, makasiguro kita nga ikaw ang manunubli sang tanan niya nga pagkabutang. Dayna? Oo. Amo ina nga akon pamatod. Kag kung hindi mo ina matuman, maayo pa, break na lang kita. Dayna, hindi. Hindi, Dayna. Nakahibalo kagid nga ikaw lang ang malahalon sa akon. Ikaw, Dayna. Pwes!
pangitaang apo ni Lolo Pedring. Para patyon! Nagalibog ang ulo ko. Nagpangako ako kay Lolo Pedring nga buhaton kong tanan nga makita ko ang yapo. Apang hindi ko man mabalibaran si Dayna, palangga ko gid siya. Kaya nagpangako ako sa iya nga makaangkon kami sang madamo kaayo nga kwarta. Kagamoy ng rason ko nga nakigdil ako kay Pandora. Ang amon deal nga duha, ang mga sulayon niya si Lolo Pedring. Kaya mapakasal sila nga duha. Pagkatapos kung mapatay ini, among pagtunga namon sang manggad niya. Apang, makasalig bala ko kay Pandora? Basi kung ara na siya mangkat, i-double cross niya ako. Basi kung may iban siyang kaganahigugma. Kagang iya plano, pariyo man sa akong plano. Ano pala ini? Daw hindi na ako makaibalos ang dapat ko nga buhaton. Daw hindi no. Nakaibalo ka bala kung ano natukiban sa mga pulis parte sa kamatayan ni Carly kag ni Dudong? Wala kasang dapat ka panumdumon dira, Arnel. Napatay sila sa dehydration. Kag wala sang foul play. Oh, maayo ko na mo. Si Pandora ang hatagan naton sang atensyon. Si Pandora? Oo. Tubtob ara siya nga nagatabid permi sa tupad ni Lolo Pedring. Hindi kita makasipsip sang maayos sa tigulang. Pabay lang, Leia. Nagapaminsar ako sa maayo ko nga plano para kay Pandora nga ina. Inang iban nga mga herederos, maluyagid nga magdumog kay Pandora. Kagbapati sila, kung suguon ko. Hindi na pagbuhatain na, Leia. Nakibalo ka naman nga nanamian man si Lolo Pedring nga harap pirmi sa iya tupad ang Pandora nga ina. Kag nakahibalo ka naman, nga maakig siya kung may buhaton kita sa babae nga ina. Amoy na kon nga, nga daw sa piho man si Pandora. Apang, magkatapusan gid inatanan, Leia. Kag hindi na siya makapatayin sa pagka-caregiver ni Lolo Pedring, bagod isa sa mga inadlaw nga ini, masapuan siya nga nagaputi ang mga mata. Amo, kid! Telefon direktoring ginauyatan ko ngayon eh. Pagitaong ko diri ang ngalan niya Eva. Basi pa lang kung may telepono sila. Are, may Eva. Eva Cruz. Eva Buena. Are, Eva Montialva. Eva Lucio. Wala na. Hasta lang dire.
Basta na lang diri ang ngalan niya, Eva. Wala na siyang sugpon. Lain nga litra. Monica, saan sila nakapatakod sa telepono? Kay imo lang sila, suno kay Lolo Pedring? Hindi ko kinanglan ang direktory ngayon. Monica, mabalik ako kay Lolo Pedring. Kinanglan mahibalaan ko ang apelyido ni Eva. Ida, mahimo mo bala ako nga opdan? Diin siya, Gemma. Kay Pandora, mabisita kung tani ako sa iya. Hindi bala siling mo, malapit lang sa ginaobrahan mo ang mansyon nga ginaobrahan man niya bilang caregiver? Oo, siya, Gemma. Malapit lang. Amo ina, nga masami nga nagapadala sang kwarta sa akon si Pandora para sa imo, Chay. Ginahatag lang niya sa kay Choy Pasensyo ang kwarta nga para sa imo. Amo gali. At kung amo, mahimo bala ako nga makaupod sa imo? At aba oo, Chay. Kadto lang karon sa alas 9 sang aga. Kay updan ko ikaw. Hindi pa man ako masako sa restobar nga ginaobrahan ko, Chay eh. Salamat kid Ida, ha? Nahidlaw na gid ako nga makita abi si Pandora eh. Bisan nga makadali lang Patod nga malipay gid karon si Pandora kung makita niya ako. Luyag ko nga makita niya nga maayo na ang lawas ko. Kag sa sina, magpasugot na siya nga maguntat sa pag-obra. Kag magpadayon sang iya pagtuon. Nakasupot naman ako sang kwarta para sa iya pagtuon. Kadamo abis ang kwarta nga ginahatag niya sa akon eh. Mangita ako sang bayo nga pwede ko suksukon. Kagdason, makadto ako kay Ida. Siya abi ang maupod sa akon sa ginaobrahan ni Pandora. Lolo Pedring? Ikaw gali, Paulo? Oo, Lo. Ginsuguran ko ng pagpangita kay Eva. Salamat. Lo, wala ka bala sang laragway sang babae ngayon, ha? Wala. Wala ako sang retrato niya. Apang ang iya dagway, matahom, kag mabuot siya. Do sa may kaanggid siya kay Pandora. Kay Pandora? Oo. Amoy nang nagsulod sa akon ulo sang makita ko si Pandora. Do may kaanggid siya sa iba nga ato. Amoy na kun nga malapit ang buot ko kay Pandora. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure.
You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Las 11:06 sa aga, dugang nga mga panawagan kung napanawagan si Kragen Boyko sa Bacolod City, Negros Occidental, Raimundo Sugilion, kag Shirley Di Maala, nga palihog magtawag sa cellphone number o telephone number 034-431-3678 o kung 0963-6180824 sa opisina sa Public Attorney's Office, kay tama gid ka importante. Laila Veronica Esporma, Public Attorney 1, ang nagapanawagan. Ginapanawagan kung sino man nakakita o nakakilala kay Rufino Billy Medes, 66 anyos, sa Marapara Street, Barangay Villamonte, Bacolod City. Palag lang kontak sa isa nga pamilya, kay inisa naglakat sang kaligtan sining Lunes. Siya ang uling nakitaan dira sa corner Quadra Gonzaga Street, Bacolod City. Sa mga nakakita, palag lang ko mo makakontak sa cellphone number 0929-2108-900 o kung 0906-7346242. Ang iya na kaasawa ang nagapanawagan. Ginapanawagan sa Nay Flaviano, Rocamora, Elmer Agostines, ang Salvador Benedicto, Orlando Dominguez Orario sang Barangay 26, Orlin Rilos Mission sang Barangay Mabini Escalante, Rosendo Escobar sang Purok Sunrise, Barangay Taculing, kag Marjorie Onyas sang Bacolod City, nga palihog magkadto sa tatapan sang Public Attorney's Office, kay tama gid ka importante. Ira Casires, Public Attorney 2, ang nagapanawagan. Kaya ginapanawagan man si J. Diaz Logroño sa Barangay Ginalaran, Silay City, Negros Occidental. Palihog magkadto kung manawag sa numero 034-431-3678 o kung cellphone number 0963-6180824. Kay tama gid ka importante. Inban Cristales, Public Attorney 2, ang nagapanawagan. Kaya ginapanawagan man si Niel Celestre alias Turco sang Jupiter Street, Hillside Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City, nga magkadto sa taratapan sa Public Attorney's Office, kay tama gid ka importante. Kung sino man nakabati, sila nga panawagan kay nakakilala sa natungdan paglang ipabalo sa iya o kung sa iya nga mga paryente. Frazel Ocampo, Public Attorney 1, ang nagapanawagan. Kagatapusan nga panawagan, ginapanawagan si Marjorie Onyas, nga palihog magkadto sa opisina sa Public Attorney's Office, kay tama gid ka importante. Palihog lang palinton sa natungdan. Ira Casires, ang Public Attorney 2, ang nagapanawagan. Amaya to aton sa didugang nga mga panawagan. Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan. Philippine Standard Time 21 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan. Bumbuhanay sa Udto Pizza 27 sa bulan sa Pebrero tuig 2023. Lunes karon gandaw, Lunes edisyon sa ito na pagpalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciores. Tudog kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents, gina-assign sila tagsa sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong Banwa, makita kay mabatean kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga balita, una kita sa balita lokal. Barangay Mansilingan nagapanguna sa may kaso sang dengue. Now, kung ano ato karon ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan or di Bombo Gracelyn Lubaton, may kantanan sa siniyang nga kaso. Samtang third ID Philippine Army may bag-o nga commander kag presidente sa mga vendors sa Burgos Public Market may pahayag angot sa wala madayon nga raffle. Pagtunga sa Bacolod sa duha ka distrito mahimo na nga isa ka kasuguan ginapaabot nga mangin isa na ka kasuguan sa maabot nga 2025. Di 2023 kita subong. Dali na lang ang 2025. Basi matunga ni sa duha ka distrito ang siyudad sa Bacolod. Titanaw natong karon kay mangin kaupo natong karon sa telepono si Congressman Greg Satayang sang Lone District sa siyudad sa Bacolod. Lone District iti isa lang mo nag-isanon nga distrito. Samtang sa balita nasyonal, gobyerno ang sako sa karon nangin masako sa pag-follow up sa multi-billion peso investment sa mga mula gikan ini mga kabyanan o kung ini ang resulta sa pagbiyahe ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iban nga mga kapungsuran. Ini ang payag ni DTI Secretary Pascual.
Istoryahan tama na karon kag sa balita international, Japan nagatanyag karon sang kapin sa 100,000 ka trabaho sa mga Filipino. Di sa mga skilled workers nila, magluwas na gilang sa ining mga kauturan naton nga hindi man skilled. Kaya ang ilay ginhanas amo yang pagrally kag magmarcha sa dalan, laban-laban hindi kamuya makatrabaho sa gwa. Ilabi na gid sa sining ginatanyag karon nga trabaho sa nga pungsod Japan, no mga kabyanan. Nga sa diin amo ni kadamo ang kinahanglanon nila nga mga trabante 100,000 kag ga-prefer sila sa mga Filipino. So sa mga gusto dira, no, dapat siguro mag-amat-amat ang training kag kung may mga chance man lang kamo magka-training sa TESDA, ingagaw na kamo, no, kay parang magkasulod sa trabaho. Kag sa balita o kung amo ini mga kabyan ang atong mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. By the way, mangin kaupod man naton karon si Father Soriano angot sa pag-abot, no, makakuha na kita sa update sa pag-abot sa siyudad sa Bacolod sang relics ni Saint Therese. Mga kabyanan magabalik naman diri, no, bisita diri sa siyudad sa Bacolod. Kaya pila kabahin sa probinsya sa Negros Occidental. 27 minutos sa kiligid sa tagna nga sa 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Haray sa Udto. This time mga kabenan, unahon natin ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Sa pila ka mga follow-up, no, sa mga nagkalanabo karon diri iya sa palibot sang siyudad sang Bacolod. No, may report din siya, may kantanan sa payag sang payag mga kabyanan sang presidente sang Market Association, may sa Burgos naman ini, may kantanan sa sining wala madayon nga raffle. Sige abi ko na to, no, kag ang report may kantanan sa bag-ong commander sang 3rd Infantry Division. 28 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Kagapon sang hapon nagsabat si o ko nag-explikar si Police Major Junji Liba, may kantanan tublasan na batayan ito Banwan, dumduman nyo ito sang Friday sa Bumbuanay sa ito sang ginapresentar ni Bombo Grace rin lubaton ang reklamo sa isa ka tricycle driver. Pagkatapos sa ito Banwa, kundi nagsilingkit nga i-refer dito sa kay Police Major Junji Liba. Tigin lantaw gigali ni Police Major Liba ang video, no, nga sa pag-interview sa atong tricycle driver. Ginapamatian niya isa-isa, kagin patawag nyo man to ang under sa bitaw nga nagdakop ka nagtikit sa nasabit nga tricycle driver. Di ginapanawagan niya to kagapon basi naga-monitor to di ang complainant nga kung pwede makakadto kasi ang opisina kaysa nagligad to basi kung Biyernes ka to nagkadto, way ka ma-akomodar kay way man sa opisina. Para nga maistoryahan kung ano gid abi ang nagkalanabo. Kung bala matutuod gid man nga way ka nagabiyahe sang Kulurom. Kaysa initial nga pag-interview ni Police Major Liba sa nagdakop sa sining complainant Banwa, iginambal nila yang nag-ako gid man to ang driver nga nagapamasada siya kay amo na kuno ang amo nang iya palangitan-an sa pagbakal sa iyang bulong maintenance. Kag dito siya giliyagin dakop sa area nga sa dindra nagapark ang mga tricycle nga nagahulat pasahero. Dito to siya nagpark. Kag daw pilatos na kabilog daw 4 o kung 5 kabilog galing kag iban to ya nakahingagaw to palagyo.
siya way nakaingagaw palag yun na intercept gid, nadakpan gid. Pero apisar pa si Ritanan nga na-interview na ni Major Liba, ang apprehending officer, sa gyapon nagapanawagan siya kagapon sang hapon nga sa sining complainant nga magpadulong gid siya opisina, no? Para nga siya mismo personal nga makaistorya kag makakuha sang statement mismo sa nasambit niya nga complainant. Kay suno gali sa head sang bitaw kagapon sang hapon sa interview naton sa Bumbo Report Sunday edition, siya kanamdamo na abi ginatos na iya ka bisis nga gingamit ang linyada na mo nga nagwa ko kay nagmakal sang bulong nga wala ko nagabiyahe, pero sa pagkamatuod nagabiyahe gidya ay di sa mga kultura naton nga may mga tricycle nga kulurom, pangitan lang kamo sa iban nga pamaki nga maka-income. Kay kung kulurom ang imo iya nga ginabiyahe, laban-laban dakpon kagid. Kag bisan magrason ka pa na iya nga mabakal ka lang sang bulong o kung gingamit mo na iya personal, ti hindi na gyapo mapatihan unless ang ibo nga tricycle may dako-dako nga ngalan nga private. Wala pa gid abi ngalan to nga private. Ti kundi dakop gid. Kung way ka mo nagabiyahe da, butangin nyo private, dako-dako ngalan private ng inyong nga tricycle para hindi ka mo madakop. Para hindi na naliwat magamit ang mga tinaga, ang mga linyada nga kadugay na nagamit nga gas-gas na, kag kapila na makalusot ang mga linyada yang nakalusot sa makadamo na nga beses, hindi isa tanan nga tion makalusot na siya, may tion gid nga hindi makalusot ang linyada, no, sa istorya kag sa justification. Ti pangita naman kumulain nga linyada no. Tiling ka budlay magpangita pagit sa iban nga rason, kundi ang himuon na gid lang, hindi na gid lang magbiyahe kung hindi kumpleto sa papeles. Para likaw sa dakop, kag likaw sa multa. Kaya ang multa to 1,500 mo, ti siling isang driver, siya din kung ikuhaon ng 1,500. Kaya mo malang ni akon nga obra, pa-jab-jab malang ni ganing pagbiyahe mo. No? Kaya to, pa-jab-jab lang iyang pagbiyahe, dito pa ibuhin abi ang iya kinitaan sa bakal niya kabulong. Nanti mo na, no? Nga daw ka kabudlay, nga nakuhaan ka sa lisensya, kag ang multa 1,500. 1,500 sa yawan kanina pangita inugawad ya. May lang kung may ara ka na sa mahulaman lang sa palibot nga ang 1,500 tatlo mo lang nakatawong hulaman mo tagkulo 500. Hulam ka 500 sa isa, may isa pagid 500, wag ang ikatatlo ang 500 kundi 1,500 naman. Kung para hindi mabugat pangita da abyan mo nga 15 ka bilog, hulami sinsin. No? Ti mag sinsin hindi naman mabugat sa bulsa maghulam ka. Di ba kay may 15 ka na ka abyan, ti magawad ng lisensya 1,500. Sa piyang kalinya ko ang report ni Bumbo Cherry Grace Santilla. Bumbo Cheng, please come in. Yes, Bombo Dan. Red Region Network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Red Region Network in the country. Isang February 24 to. Mayara sa nga mga problema nga nagguluwa kung sa diin ang mga vendors bala Bombo Dan nga naibaluan naton sa presidente nila sa may Burgos Public Market nga siya Luciliana de la Paz nga kung sa diin wala na dayon ang raffle bangod nga ang mga sanguna bala nga mga vendors Bombodan nga mayara sa nga pwesto nga daan sa sulod mayara sa mga balayran o kung mayara sa mga balance bala nga balayran kun tani sa syudad ang pinakanubo to naibalaan naton nga impormasyon mayara kuno sang 4,000 nga pinakanubo nga mga utang ang pinakadako nagalabot garo mga 35,000 pesos. Di amo na ang ginalain sa mga transient vendors bala ang arab lang sagwa. Di amo na ginalain nila kay kung mag-raffle kuno
kung magabutan mo ang amo na nga number nga pwesto, ikaw mabayad sa kalansi. Ay, amo Di gani. amo na ginalain sa mga vendors. Kayo, imbis nga wala sila ya utang, makautang sila bangod nga kung makuha na nila nga pwesto. Kag ang i-raffle ya bumudan, aside sa pwesto, daw i-raffle mo man ang utang sang iban nga ikaw mabayad. Kaya mo na ang plastada bumudan. Ti amo na nga wala nila gindayon ang raffle, kaya mayara sila nga gina-propose sa syudad nga ti dako na iya para sa iban nga balayran bumudan. Kag syempre mabayad sila sang utang nga hindi ila. Ti hindi na yain sakto bumudan. Ti amo na, yes bumudan. Amo ni nga nagalibog ang ulo naton nga ang daw wala sang sistema. Daw ano ang mga nagapatuman sini aton administrator, ang aton nga in charge sa committee chairman sa Committee on Market, si Celia Flor. Kag kung sino man why gininila ginamitingan kag ginaistoryan anong pinaka maayo nga himuon nga maging patas sa tanan nga way isang may madihado daw di kabalo sang ubrahaw ni man ano nagakatabo sa inyo da Bumbucheng. Bumudan, ti amo na gani gina-propose gid sa nga presidente nga maplastar gid bala sa nga tarong ining mga vendors bumudan kay hindi man na insakto nga mabalaya may bayad sila nga dalad ko kay syempre vendors man sila gani bumudan nagapangita man sila sang ilang palangitan-an sa pangadlaw-adlaw kay syempre may ginasagod man sila nga pamilya kag kabataan ti mo na nga wala na dayon ang raffle bumudan kay ang pwesto pagidya sa Burgos Public Market bumudan ti mayara bisang 140 ka pwesto nga available sa sulod sa merkado. Ti ang mga vendors so far dira sa Burgos, ti mayara lang sang 104. Ti sobra gyud bumudan ang pwesto sa sulod. Ti amo lang na ang ilagi na problema subo nga hindi dapat sila magbayad sang utang sang iba na bumudan kag ang mga balanse nga balayran sang syudad. Lay na nakautang ikaw yung mabayad. Yes, correct gid bumudan. Ti hindi na maayo nga butang nga ikaw pa ya mabayad sang iban nga utang. Ti amo na bumudan gin-propose sang presidente nga proper solution sa ina nga problema para nga mingin fair kag syempre sakto nga butang para sa tanan nga mga vendors bumudan nga nagaimbayad ya sang insakto sa syudad kag sa ilaman nga mga arkabala sa tagsa-tagsa nila kapwesto kag mga daily dues nila bumudan. Ti amo na ang goal man nila subong bumudan is March pa lang, makasaylo na sila sa sulod. Bangod nga ti mahawan man ang dalan, especially sa area sa nga Loop West o kana sa nga lang Burgos Ramos Street bumudan ko sa diin ti didto yan hamtang ang mga nagabaligya sagwa sa mga nagabaligya sa nga prutas kag mga panakot kag mga karne bumudan. Kay sila ya ang mga transient vendors kag ang iba niya ti ara na susulod bangod nga ti awardee ini sila ya bumudan. Aha. So bumudan yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Luciliana de la Paz ang Federation Bacolod Vendors Association President kag amo man presidente man sa Burgos Public Vendors Association. Actually, ang Burgos Public Market, tawhay ini direya. Ang amon diri nga asosasyon, wala man sang problema kun diri lang kami sa sagwa kay tanan kami ni nagainsindihanay kag nagabaligya man sila. So ang raffle sa February 24. Ang raffle nga ginpahiwat nila nga schedule sa February 24 wala na dayon kay may changes. So amo na nga nagpabalo ang amon nga supervisor nga hindi anay madayon ang amon raffle sa February 24. So ano na nga mga changes, ma'am? Sa party sa amon nga mga tapangko kay may ara nga inang sang una-una pa nga mga awardee nga may mga problema ang ilang nga tapangko nga ginbayaan. So ginadiscuss pa na nila kung ano ang maayo sa amon sa mga transient nga hindi man kami mabudlayan. So nga ma'am may ara sa mga may utang pa sa syudad? Oo, may ara pa ina. Actually, pag-abot ko diri within more or less 3 years pa lang ako. Pagpungko ko pa lang na as a president, ang mga awardee, may ara na sila nga tagiya, inatanan nga mga tapangko. So, kana sila, wala na sila bala nagbaraligya kay tawag ko nga
inang kapigado goro. So ang Transcend diri sa Borba Association, wala na sila sang pwesto sa una, diri lang sila tanan. Gid pasulod sila during Mayor Bing pa. Pag agsubong anay nga inang gin pa kayo ng aton nga merkado, amo na subong ang ilang istoryahan nga may mga remaining balance ang mga awardee. So ano na ang matabo sa mga remaining balance? Sino na magabayad? Actually, ina nga mga problema, parang inang kabudlay man kay kung bisan kami gani kapamangkutanon man kami kay ang utang ni Pedro bayaran ni Juan, pero may changes gapangayo kami sa amon nga administrasyon nga kung pwede matabangan nga man kami kung ano gid ang ilang result sang ilang meeting, kung paano ginamon makuha nga tapangko kapag tagsulod namon, kung ano gid kay hindi pa man kami pwede dira kasulod kag hindi pa man kami pwede kay i-raffle kami. Pero sa karon posible may meeting sila karon para sa amon nga problema sa amon nga tapangko sa sulod, para buwas i-discuss naman ako sa akon nga mga members. So ano nga solusyon ang ginapropose subong ma'am sa inyong asosasyon? Actually, pamangkot man kita sa City Ad kung ano ang maayo namon nga pagahimuon, pero amo gina siya take it or leave it, may ara gid kami nga obligasyon para sa ina nga tapangko, pero wala pa namon nabalaan kung ano ina ang amon nga obligasyon dira. So ano na datani ma'am, pila na dagani ka pwesto tanan sa sulod sang merkado? More or less 120, more or less ang nabalaan ko lang kay 104 ang ara sugong sa listahan nga pwede makasulod. So bali may posibilidad gid nga makasulod ang tanan? Yes, of course, makasulod gid na pangitaan gid na namon diri sa Burgos, labi na gid sa amon supervisor nga ang tanan nga mga manog baligya na makasulod gid. So san-o naman liwat ma'am iisol ang raffle? Kung parte sa raffle, hindi pa kami kakuhan, hindi pa kami kabalo kung saan okay. Amo pa lang na karon ang amon nga ginahulat kung ano ang ilang ginamitingan dito. So mag-relay na sa amon ng supervisor, si Ma'am Cherry, kung ano ang resulta sa ila nga pagka-istoryahan ay dito parte diri sa Burgos. So bali ang arkabala diri ma'am is 15 pesos. Kung magsaylo ka mo sa sulod, manggapila na ma'am ang mabalayran nyo daily? 15 pesos ang arkila diri. Kung party naman sa sulod, waay pa man na nahambalan or daily or monthly. Kaya siyempre iya na nakatapang ko, pero basi daily na siya ma'am. Basta ang nabalaan ko staggered, kung party naman sa basi daily lang guro na ang kuan kay halin sang una bisan ara kami sa sulod, daily ina ang panukot sang arkabala. So bali karon pa mabalaan kung ano ni ang magahimuon o konsolusyon sa mga mayara sang remaining balance? Yes, oo. Amo na karon pa mabalaan nila kung ano oras sila karon katapos mamangkot kami kay buwas sa aga ma-meeting naman kami nga mga Borba Association para mabalaan naton kung ano gid ang plano sang aton nga administrasyon. So, Bombodano, ti baluon naman ni naton buwas kung ano naman ni ang solusyon na ginhatag sa mga vendors sa Burgos Public Market nga para maka-plus target sila sa sulod sa Burgos Public Market kag wala sila ya balayaran nga mga balanse nga utang sang iba na Bombodan. Bombodan ti sa piyak naman nga bahin mayara naman sa nga bag-o na third ID. Yes, Bombodan. Pabalikan ko lang na karon dugay-dugay kay may ari ko schedule interview. Sige, Bombodan. Report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. 44 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11.
itry na to na bikon makaangot kita subong sa kay Congressman Greg Sataya. Ano na ang update sa sining ginaduso nga pagtunga sa siyudad sa Bacolod? Kung ang pagtunga sini makatag sang kaayuhan sa pumuluyo, wag gid sang problema. No, kung magduha na ang distrito, ti kundi duha ang congressman. Kung duha ang congressman, ti kundi duha ang pangita sang pundo para sa mga infrastructure projects. Bisan na pagmintinar na lang sa mga dalanon kag kun ano mga problema sa mga barangay nga mga health center sa barangay, mga barangay hall nila, tido ka dasig lang siguro ang obranay kung duha ang distrito, kay duha ka congressman mo. Sa piyag linya, ang congressman sang Lone District sa siyudad sa Bacolod, Congressman Greg Sataya, sir, mayong udto. Mo mengutog sa pala. Aha. Kung ano na ang palabuton sang ginaduso nga pagtunga sang Bacolod sa duha ka distrito? Well, Bombodan, up to now, kita sang schedule of hearing, kay supposedly naka-line up na tani. Galing tungod nga si former congressman, then congressman, kasubong secretary Rex Gatchalian, appointed president bilang secretary sa DSWD, no? So siya ni sa una ang local government sa House. So tungod nga gin-appoint siya sa secretary, nagdaulat pa kami subo kung sino ang i-elehel sa House mga chairman sa Committee on Local Government. Tama, kulatan nila yung mag-schedule. So muna lang kulang no ang elect sang chairman sa Committee on Local Government pupudan. Kinanglan na isa ka hearing, then after which siya muna pagpasulod sa plenary. Aha. Kay daw ginapananaw nga by 2025 mangin isa na ni kakasuguan. We are hoping pupudan nga for 2025. Aha. So balik kung makahingagaw ini dali lang kay ang next election ganin naton is 2025 na, no? Yes, Bombodan, 2025. 2025. So ang inyo tani nga tinutuyo nga makaingagaw ini nga pag election sa 2025 may duha na ka distrito kag duha na ka congressman magapadlagan sa Bacolod. Yes, Bombodan, mo na nga aton kinalauman. Aha. Okay, although nga na-justify na ni sa pila naton ka mga interview mo, pero gusto liwat mabatian sang mga katawhan na ano gid ang benepisyo nga pagakwaon sang mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod kung duhaon ang distrito. Ang advantage sini may advantage bala ini kag or kung may advantage sini may disadvantage man. Well, Bombodan, more of advantage, no? Sa duha ka congressional districts, kasi that means more representation for Bacolod in terms of economic development, dugang projects, no? Kaya ang tagsa ka congressional district mayara sa kaugalingon nga punto nga ginapapanaog ng national government pinagi sa nagkalain-lain nga mga departamento Bombodan, no? So at the same time it's legally long overdue na no? Kaya even ang aton na head sang COMELEC diri sa Bacolod, si Judge Marucon, if I remember correctly, ang iyang statement during the time was sa kadamuhon sang populasyon sang Bacolod City. Kinanglan lagi sa duha ka congressional districts Bombodan. Okay, kay hindi man niya nagapabilin ang iya siyudad sa Bacolod nga ang populasyon niya parehang gyapon kadamo sa gintukod ang isa ka distrito, congressional district nga sutid lang gid sa muna kadamo nga tawo. Di subong 2023 na amoy na isa sa mga justification, no? Kaya dapat klaruhon tanan ni kay sa gyapon may mga Malaysia nga nagasiling nga ito nga ni para sa ginatawag nga akomodasyon sa politika kong. Well, Bombodan, we've been pushing for it since 2016. Bombodan, if madumduman sa atong nga pumuluyo. First term ta pala ginaduso tanan ni. Okay. Just so happened previous terms na wala kita sang resolution coming from the city council which was a requirement during the time sa mga committee on local government sa house, no? So hindi kita ka gugid pangod dapat may resolution of support. So
amo ni rason tagid 2016 gin-file nato ni gin-refile naton 2019 kag Aha. subong gin-refile naman nato liwat Bombodan. Okay, sige. Kaya ang ining creation sang another district, mahimo ni ang pagtunga daw na explicar na ni sa nanimos nagligad mo. Ano gani ni ang south kag north, no? Yes, Bombodan. No? Actually, ang atong ganito ginbutang sa bill is District 1 and District 2 no? Oo. Ang pagtiyak sini based sa amon nga pag-research manabi para makakuha kita sang almost equal, amo man ning gilalaw ta Bombodan, no? Almost equal nga population kag contiguous barangays, meaning katalalapik nga mga barangay Bombodan. Hindi na pwede nga isa. For example, bata, tapos itupad mo sa Esman Silingan, kaya wala nagkatupad. So, meaning, talalapik ka, Bombodan, contiguous ka mga barangays. No? So, para at least mera lang daw makitaan sa aton nga pumuluyo, ang imaginary line naton daw muning Dalan Libertad, wala Bombodan. So, those nga on the northern part sang piyak sang Dalan Libertad, dili sa piyak ka district. Ang on the other side naman yung sang Libertad Street, or Ernais for that matter, sa piyak naman nga district, no? Like for example, kung makita na laban-laban ang tulupad ini mga Mansilingan, Takuling, Dumanan, isa, no? Then Singkang, Barangay 40, 39 dito na sa piyak na district. Aha. Ang sa piyak naman yung nga districts, katalapik man tanan mo para we can attain almost equal in terms of population for every district Bombodan. Aha. Okay. So, bali sa creation sa sining another district nga may na duha ka distrito Bacolod, magakahulugan man bala ini kung basi may ma-create man nga mga panibag-o pagin nga barangay? Wala Bombodan. Kay may makuha siya. Ang aton lang gid focus is just another congressional district. No, we won't touch the number of barangays for Bacolod City. Pero hindi siguro hindi gini naton hindi naton siling abing ibaliwala ang ining pag-create naman sang dugang pang mga kabarangayan kaysa antes pa man gani nila bunag ang creation sang another district. May plano na ganito sang unang mag-create sang isa pa ka barangay out from Barangay Mansilingan. Dumduma mo to kung ang may Paglaom Village. Yeah, we'll leave it Bombodan sa pleasure man niya sang barangay, sang syudad, sang LGU for that matter Bombodan. Okay. Ginasiling advantageous ini ang pag-create sang duha ka distrito. When it comes abi sa mga kay man ang importante malani may mga infrastructure projects bala nga daw mo malani ang mabatyagan gid sa mga pumuluyo nga makasiling kita nga ang basic social services, ang basic services sang gobyerno ara gid, halimbawa pagpakayo sa mga dalan, pagpahimo sa mga infrastruktura da kaangay sang mga kinahanglanon sa mga kabarangayan nga mga barangay health center kag iban pa nga mga infra project abi nga mag-arise sa palaabuton. Now, mangayo lang kami congressman sang example, ihemplo, no? Bilang isa ka congressman diri sa isa lang ka distrito sa Bacolod, kay isa man lang ka district Pasubong, ano nga mga infrastructure project gani kung ang mga na-deliver na nato bilang congressman? Well, Bombodan, number one, amo ni siyang flagship program sa national government, no? Amo ning pag-establishar sang Bacolod Negros Economic Highway. Para ma-connect mo ang Sumag going to Talisay, Bombodan going to Victorias. Almost ang diri sa southern part sa Bacolod almost tapos na ang gina-finalize, ang gina-ubra na ng Subong ang tatlo ka taytay, ang diri Vista Alegre, rather Mansilingan going to Vista Alegre, so tatlo ka taytay. So muna priority gid ang Bacolod Negros Economic Highway Bombodan, no? In terms sang mga bag-o nga mga road networks, amo ning ginaobra halin sa Alangilan, Magalabay, Granada, Ricta sa Vista Alegre. Then on the other side,
Granada nga marikta sa Mandalagan. These are ongoing projects Bombodan, no? Pag-connect sang Alangilan sa Murcia, no? Sa Aleg, no? Tapos naman ato ang dalan. Ang the same time diri sa Granada nga magwa sa Concepcion ang Bacolod side almost tapos naman inadra Bombodan, no. Then ang mga drainage system ongoing ni siya, no. Ang Ulo Brown for this year amo ni ang major gidabi amo ning diversion channel diri sa reclamation Bombodan. Aha. This 3 by 3 meter nga drainage system kay butang sa tunga sang along Rizal Street in between sang duwa ka SM na Bombodan nga dalan na dira ibutang ang diversion channel. Kaya ang pagtuon sinisang gipatigayon ng master plan, drainage master plan for Bacolod, ila na notice kati ang isa sang cause gid abi nga hinay ang pagpanaog sang tubig like diri sa San Juan dira mismo sa Bredco area bangod hindi sufficiente ang cleaning system, no, kay galiko pa makatupas Mambulok, Matyo pa, which is not the usual and normal flows ng tubig Bombodan. So muna nag-recommend sila nga mahimo sa isa ka diversion channel na ang tubig nga marikta-riktagwa sa baybay diri magi sa Rizal, no. Pagbutang sa mga sa mga additional nga mga lightings Bombodan, no, mga basta along national roads. Ang pagpalapad sa Ngarnais, pagsunod mo sa Mansilingan, Bombodan, may ongoing madara nga bridge mong ginobra to make it a 4-lane nga bridge. Kagang dito sa proper Ulo Brown man by this year. On the health aspect, Bombodan, tiyan mo na yan, ang Bacolod General Hospital, and then ang aton, I think daw siyam ni Blacabagpo nga mga health centers, Bombodan, mga market, Sumag, kagiban pa nga kabarangayan, Granada, Panukoy, tapos naman subong masugod naman today ang handumanan. So top of mind Bombodan mo yung mga nadumduman naton and damo pagdiba nga daw hindi ko ma-recall at time. Okay, Kong, kadamo sa mga infrastructure projects nga ara sa aton abi nga naka-blueprint na abi galing kay ang problema kung isa ginakulang sang budget. No, kung ikaw lang isa abi ang nagapangita sang budget, limitado ka lang sa suno man sa imo nga ikasarang bilang isa ka individual. Pero kung magduwa na ang congressman, mahimo nga nagdubli ang effort niya, doon na siguro nakita kung advantage na dira. Nga kung ikaw abi nakapangita sa 100 million pesos nga pundo para sa mga projects man imo nga naka-line up, kag ang isa to nakakita man sang 100 million, so nagakulugan nga ang para sa syudad sa Bacolod nga pangkabilugan nga imbis nga kung isa lang ka distrito nakakuha ka lang sa 100 million, na imo na 200 million. Doon mo na. In layman's term, Bombodan na muna siya. No? Kaya usually ginimo nasa national government. No? Per congressional district, may allocation na siya. Yes. No? Like for example, from DPWH, per congressional district, tatamag utang abi 100 million. Although ang kwarta, klaro na Bombodan, way na agagi sa congressional office. Para na yan sa mga departments. Sila na implement Bombodan. So, kung Bacolod, with only one lone congressional district, for example, tiyang budget sang DPDA, Department of Health, kag iban pa nga mga departamento, total abi 200 million for Bacolod City. If you have two congressional districts, then ang piyaka district may budget man siya nga kaugalingon, ang piyaka district may budget man siya nga kaugalingon, may allocation man from the national government. That is why nga ma-increase siya Bombodan ang funding, no, for Bacolod City. Pero basi i-justify naman na nga siya. Di sa nagligad to 200 million lang. Gintunga lang kamo na mo na 400 million. Sorry Bombodan. Siling ko basi i-justify naman ito sa national nga ang bilog nga syudad sa Bacolod sang isa pa lang ka district 200 million man lang allocated nga budget dira. Di isubong kay gintunga na himon 400 ti daw why man maglapad ang syudad basi amo naman lang i-justify yaw. Kadugang gina siya Bombodan. Kadugang gina, no? Based on experience, like for example, last term, ang dito sa Kalibo, sa Aklan, Bombodan, lone congressional district na siya eh. So last term na naging 2 congressional districts. So nag-increase itang ila sining allocation from the national government para sa probinsya sa Aklan, nag-doble, almost double. Okay, sige kong medyo kulabos kita sa oras kay manugsulod ang
Bumbo News Center. Salamat gid sa imong oras kag may udto sa liwat. Salamat mo daan may gud tumasin sa ato nga mga tagplamati. Salamat. Dapat yan mga kabilang si Congressman Greg Sataya, no? Mangin tikon na para sa kayuhan sa syudad, why not, no? Tukaon na para sa duha ka distrito. Sige. Yari na ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Pebrero 27, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, Philippine National Police sinuspindi na itong permit to carry firearms sa 4 na probinsya matapos itong sunod-sunod na pamamaril sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Ang Philippine Coast Guard nag-deploy ng search team para sa nawalang Taiwanese vessel. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinangunahan itong Kadiwa program sa Cebu. Inanunsyo na ilulunsad din ang Kadiwa para sa mga manggagawa. Habang itong motopropia investigation na House Agri Panel magpapatuloy ngayong araw si Sibuyas Queen muling dadalo sa naturang pagdinig. Bagong nahalal naman na kongresista ng ikapitong distrito ng Cavite na si Ping Remulla tumangging magkomento kaugnay sa disqualification case ay sinampa laban sa kanya ng dating Teresa Martires Mayor de Saguan. Itong unang batch ng mga Pinoy repatriates mula sa bansang Turkey darating ngayong araw dito sa Pilipinas. Samantala, ang Philippine National Police ay tinaas ang seguridad sa North Cotabato sa muling pagsiklab ng engkwentro ng dalawang commander ng Moro Islamic Liberation Front habang dalawa naman na italang sugatan. Sa international news, halos 60 katao itong patay sa pagtama ng migrant boat sa isang malaking bato doon po malapit sa Italy. At sa ating entertainment balita, American actor na si Tom Cruise pinarangalan ng Producers Guild of America. Pelikulang Everything Everywhere nakahakot ng maraming awards sa Hollywood. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Nag-anunsyo na po ang ilang oil companies ng kanilang ipatutupad na oil price rollback bukas. Isang advisory ang Pilipinas Shell, Petrom Corporation at Sea Oil Philippines Corporation ay magpapatupad ng bawas sa kada litro po ng gasolina na nasa 70 centavos habang sa diesel mayroon pong malaking rollback 1 peso at 30 centavos kada litro at ang kerosene ito po yung may pinakamalaking rollback na 1 peso at 80 centavos. Ang clean fuel ay magpapatupad ng parehong adjustment maliban lamang po sa kerosene na hindi nila produkto. Epektibo itong rollback dakong alas 6 bukas maliban sa clean fuel na maunang magpapatupad dakong alas 12:01 ng madaling araw. Samantala, ipinatigil na ng Philippine National Police ang mga permit na magdala ng armas sa 4 na probinsya matapos ang pag-atake sa mga lokal na opisyal gamit ang pamamaril. Sinabi ng Philippine National Police itong Lunes na sinuspinde ang permit to carry firearms sa Lanao del Sur, Maguindanao, Nueva Vizcaya, gayon din ang 63 barangay sa North Cotabato. Ito ay matapos ang magkakahiwalay na pag-atake ng baril sa mga opisyal ng lokal na
pamahalaan na ikinasawi ng 10 katao kabilang ng isang vice-alkalde. Sinabi rin ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nasa heightened alert level ang seguridad sa 4 na probinsya. Dagdag pa niya, mayroon nang ipinatutupad na random security border control, random security checks at checkpoints sa mga lugar na yon upang matiyak na walang mangyayaring katulad ng mga kasong ito. Sa mainit pang mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na sa Cebu ngayon inanunsyong ilulunsad din daw itong kadiwa para sa manggagawa at itong moto proprio investigation ng House Agri Panel. Magpapatuloy ngayong araw. Nandyan si Sibuyas Queen muling dadalo sa pagdinig at grupo ng mga consumer na nawagan sa mga mababatas na tutukan itong agricultural smuggling imbes na isunong daw itong industriya ng tabako. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad sa kadiwa ng Pangulo sa Cebu Province ngayong araw. Ito'y bilang pagtupad sa kanyang pangako na umibigay ng abot-kaya at dekalidad na pagkain at produkto sa bawat pamilyang Pilipino. Nakausap din ng Pangulo ang mga magsasaka at mga miyembro ng mga kooperatiba sa rehiyon at nangakong patuloy na susuportahan ng pamahalaan ang kanilang kabuhayan, lalo't maglulunsad din ng kadiwa ng manggagawa sa iba't ibang dako ng bansa. Ito ay joint effort ng Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry at ng Department of Agriculture sa gitna na rin ng target nilang paramihin ang kadiwa sa buong bansa. Sa talumpati ng Pangulo, kanyang sinabi na bukod sa pagmamarket ng agricultural products sa kadiwa ng Pangulo ay mabibigyan din ng pagkakataon ang mga micro, small and medium enterprise para mai-market din ang kanilang mga produkto. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung mismong yung produkto lamang, kung hindi ginagawa ng konting processing, ginagawa ng konting packaging para maganda namang tignan, madaling maibenta. Kaya naman nakikita ninyo napakaganda at meron tayong hindi lamang para sa agricultural products kundi pati para sa mga produkto ng ating mga MSMEs. At I was very impressed nung nakita ko nung dinaanan ko yung ating mga ating mga MSMEs, yung ating mga nagtitinda rito ngayon. At napakaganda nga ng produkto nila. Ayaw ko lang nasira yung diet ko dun sa binibigyan ako ng danggit, binibigyan ako ng chicharon. Ang problema nito, kakainin ko lahat mamaya. Pero isasabay ko sa lechon na siguradong may Ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabilang dako, muling ipinagpatuloy naman ngayon ng House Committee on Agriculture and Food ang moto proprio inquiry kaugnay sa hoarding at price manipulation sa agricultural commodities, partikular ang sibuyas at bawang. Sinabi ni Quezon Representative Wilfredo Mark and Varga na masibleng magsagawa muli ng executive session ang komite para malayang makapagsalita ang mga inimbitahang personalidad. Si Lea Cruz na tinaguri ang Sibuyas Queen ay inakusahan na bumili ng ani ng mga lokal na magsasaka na itatambak muna sa mga bodega na likha ng pansamantalang kakapusan sa supply ng sibuyas. Samantala, nananawagan ngayon ng isang grupo ng consumers sa mga mambabatas na pakatutukan ang tunay na problema, ang agricultural smuggling, sa halip na unahin ang interes ng mga dayuhan sa industriya ng tabako at ng lokal na cigarette lobby. Ipinunto ng grupo na ang panukalang amyenda ng mambabatas sa agri-smuggling law at pagsama sa mga produkto ng tabako ay anti-Filipino. Walang tunay na benepisyo sa ekonomiya at nakasasama sa kalusugan ng milyong-milyong Pilipino ang sigarilyo. Isinusulong ng ilang mambabatas na amyendahan ang Republic Act 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 upang isama ang tabako at ibang mga produktong tabako sa parehong kategorya ng bigas, asukal, gulay at mahahalagang bilihin na may kaukulang proteksyon sa batas laban sa smuggling. Ayon kay Attorney Simeon Salinas ng Malayang Consumer Group, dapat bantayan ang mga smuggler at kartel na patuloy na nagpupuslit at nagtatago ng tone-toneladang produktong agrikultura imbes na tulungan ang dayuhang kumpanya ng tabako na nagsusulong ng proteksyon sa sigarilyo. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo!
Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, kumuha naman tayo ng live update sa lalawigan ng Cebu kaugnay ng pagtungo doon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa iba't ibang aktibidad kabilang na ang groundbreaking ceremony ng Cebu Bus Rapid Transit. Pakinggan natin ang report ng Bombo Radio Cebu. Sinalubong ni Gobernador Gwendolyn Garcia at Secretary of Tourism Cristina Garcia Prasco ang pagdating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Cebu Provincial Capital para sa paglulunsad ng kadiwa ng Pangulo sa Cebu, kung saan isa-isa na pinapakita ni Gobernador Garcia ang mga produkto ng mga magsasaka ng iba't ibang mamamayan sa lalawigan ng Sugbo. Bagay na nagpapasalamat si Presidente Marcos sa mainit na pagtanggap ng mga Sugbuanon sa kaniya, lalo't ito ang pinakaunang pagkakataon na nakabalik siya sa Cebu matapos manalo noong nakaraang halalan. Ayon kay Marcos, ang programang Kadiwa ng Kagawaran ng Agrikultura ay naglalayong gawing available at madaling makuha ang pagkain sa mga lugar na mataas ang demand ng mga mamimili. Ito ay sa pamamagitan ng pagbuo ng partisipasyon ng pribadong sektor, pagpapahusay ng kapasidad ng mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka at ang pakikilahok ng partisipasyon ng mga organisasyong pangkomunidad sa sistema ng pamamahagi ng supply ng pagkain. Ating pakinggan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Really very kind and most touching words. Lagi akong nag-aalala, please sit down. Lagi ako nag-aalala, pag nauna sa akin si Gov. Gwen magsalita, ay mahirap sundan, mag-speech si Gov. Gwen. Sanay naman ako magtalumpati, pero mahirap sabayan si Gov. Gwen. At kaya ang dating project na Kadiwa, at sinimula namin dito, ang nagsimula nito ay yung Kadiwa ng Pasko. Gumawa kami ng Kadiwa para nung Christmas season. Yun lamang, napuna namin, ay napaka-popular at gustong-gusto ng tao. Ating napakinggan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Napag-alaman na mahigpit ang ipinapatupad na health protocol ng aktibidad kung saan ang lahat ng partners ng PBBM ay isa na sa ilalim ng antigen test. How's that, Bombo Gerald, Bombo Marlene? Ano pang yung mga aktibidad na dadaluhan ng Pangulong Marcos dyan maliban nga dito sa Kadiwa na yan, Bombo Pons? Ngayon, Bombo Gerald, merong tatlong aktibidad na aatinan din si Presidente Ferdinand Marcos. Una, yung Cebu Bus Rapid Transit groundbreaking ceremony. Pangalawa naman dito sa South Road Property, yung housing groundbreaking ceremony at saka yung cash assistance na gaganapin sa lungsod ng Mandaue, Bombo Gerald. Okay, with that, maraming salamat dyan sa Bombo Radio Cebu. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, sa iba pang mga balita, ini-activate na ng Philippine Coast Guard ang kanilang search and rescue Taiwanese flagged fishing vessel na Shengfeng No. 128. Kasama sa ipinadala ng Coast Guard ang air at floating assets sa katubigang sakop ng Pilipinas. Ang hakbang ng Philippine Coast Guard ay ginawa matapos makatanggap ng request na tulong mula sa Taiwan Coast Guard Attaché Commander Arthur Yang ukol sa nawawalang vessel na may lulang Taiwanese at 5 Indonesian na mangingisda on board. Kabilang sa inalerto ng Philippine Coast Guard ang kanilang mga tauhan sa Coast Guard District sa Eastern Visayas, Bicol, Southeastern Mindanao, Northeastern Mindanao at Northeastern Luzon. Maging ang United States Coast Guard ay nagpadala na rin ng aircraft para sa air surveillance, ngunit hanggang sa oras na ito ay wala pa rin namamataang palatandaan ng lokasyon ng Taiwanese vessel. Sa panig naman ng Taiwan, mayroong 8 vessel na rin silang ginagamit para sa naturang paghahanap.
Samantala sa iba pang mga balita, itong nahalal na kongresista sa ikapitong distrito ng Cavite, mayroon palang disqualification case ito at ba-reaction kaya ito dito pa rin sa kanyang kinaharap na kaso. Ma-report si Bombo J. Galvez. Bombo Gerald, tumangging magkomento ang bagong nahalal na kongresista na ikapitong distrito ng Cavite na si Crispin Ping Rimulya nang tanungin siya tungkol sa disqualification case na isinampa laban sa kanya ng dating 13 Martires Mayor Melencio Disagun at sinabing hindi pa siya nakatatanggap umano ng kopya ng reklamo. Ang disqualification case na isinampa noong Pebrero 23 ay nag-ugat sa post ng social media ng 13 Martires Local Government Unit kung saan siya ay sumali sa isang social services event noong campaign period na ayon kay Disagun ay malinaw na paglabag sa election code. Tugon naman ni COMELEC Chairman Garcia na magsasagawa sila ng mas malalim na investigasyon para sa inihaing disqualification case. Ngunit gate pa ni Garcia base anya sa umiiral na batas tungkol sa kaso na nakapending sa COMELEC kapag ang nanalong kongresista na naproklama, nakapag-oath at nakapag-assume ay mawawala ng jurisdiction ng COMELEC at ang iba pang body at ang jurisdiction na ito ay sa House of Representatives. Narito pakinggan pa natin ang tinig ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Dahil nga po sa ito ay kapafile lamang at ito ay mag-undergo ng tinatawag na proseso sa amin, iraraffle po yan sa isang division. Wala pa pong action ang commission sa kasalukuyan dahil mas inuna nga natin itong pag-hold ng eleksyon. Wala naman po tayo sa ating pagkakaalam na natanggap na isang motion upang ipapospone o ipa-defer ang kahit na anong proklamasyon na mangyayari as a result nitong nakaraang eleksyon. Kaya po nagtuloy-tuloy po ang inyong commission ng elections. Base po kasi sa umiiral na batas at ito ay hindi patungkol sa kaso na nakapending sa amin. Kapag po kasi ang isang nanalong kongresista ay naproklama na, nakapag-oath at nakapag-assume, tatlong requirements po yan, ay mawawalan po ng jurisdiction ang COMELEC at iba pang body sapagkat pag may miyembro na po ng House of Representatives, ang jurisdiction po ay nasa House of Representatives Electoral Tribunal. At yan ang tinig ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Bombo Gerald, ayon pa kay Garcia, si Rimulya anya ay magpepresenta ng kanyang Certificate of Proclamation sa Kongreso at tapos na rin ang tungkulin ng Commission on Elections kaugnay sa ginanap na special polls. Nagpasalamat naman si Garcia sa mga miyembro ng Department of Education, Philippine National Police, miyembro ng Electoral Boards, Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard sa isang mapayapang pagsasagawa ng special election sa ikapitong distrito ng Cavite. Si Ping Rimulya ay una rito ay nakakuha ng 98,474 na boto na tinalo ang dating mayor ng 13 Martires na si Melencio Disagun na may kabuang na 46,530. Samantala si Lito Aguinaldo naman ay nakakuha ng 1,610 na boto at Mike Santos na mayroong boto na 1,068. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J. Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, provincial o Albay Provincial Government magbibigay daw ng cash at award na incentive sa mga tumulong sa search and retrieval operations sa Cessna 340A plane victims. Narito ang report ng Bombo Radio Legazpi. Bombo Marlene, nagbigay na pasasalamat si Albay Governor Grex Lagman para yan sa mga responders at rescuers na patuloy na tumutulong sa isinasagawang retrieval operations para sa bangkay ng 4 na pasahero na bumagsak na Cessna 340A plane. Sa panayam nga ng Bombo Radio Legazpi kay Governor Lagman, sa susunod na linggo, sakaling matapos ng operasyon ay magsasagawa ang provincial government ng awarding ceremony upang bigyang pagkilala ang lahat ng mga tumulong sa search and retrieval operation. Magbibigay rin ang gobyerno ng cash incentives, subalit hindi na muna inahayag kung ilan ito. Umaasa naman ang gobernador na matatapos na ngayong araw o sa araw ng Martes ang pagbaba sa bangkay ng 4 na sakay na bumagsak na eroplano. Nabatid na pahirapan pa rin sa ngayon ang pagbaba sa Bulkang Mayon dahil yan sa patuloy na mga pagulan na lubhang mapanganib para sa mga rescuers. May posibilidad kasi na lumampot at bumagsak ang lupa o magkaroon ng rockfall events sa bulkan na kasalukuyang nasa alert level 2 pa. Pakinggan natin ang bahagi na naging pahayag ni Albay Governor Grex Lagman. Dapat bigyan natin ng pagkilala, but at the same time, bibigyan din na siguro ang probinsya ng, of course, cash incentive man lang, kahit konti. Kasi hindi na sabihin kung magkano, ang importante, mabigyan naman sila ng ganong klaseng tulong.
Yan ang bahagi na naging pahayag ni Albay Governor Grex Lagman. How's that, Bombo Mardin and Bombo Jera? Bombo Romeo, kumusta yung search and yung retrieval operations ngayong araw dahil kanina ay medyo masama yung panahon, kaninang umaga. Kumusta ngayon? Ipinagpatuloy na ba? Sa ngayon, Bombo Gerald, ay nagpapatuloy pa rin yung retrieval operations pero nandoon pa rin sila sa taas ng Bulkang Mayon. Nasa loob pa rin yan ng 6 km permanent danger zone. Kung kaya talagang mapanganib pa rin, kaninang umaga talagang malakas yung pagbuhos ng ulan dito kung kaya bahagya silang tumigil. Pero ngayon, makikita naman natin, bagaman makulimlim pa rin, ay tumigil na yung pagbuhos ng ulan kung kaya pahinay-hinay o kumbaga mabagal silang nakakababa sa ngayon sa Bulkang Mayon. Pero ayon nga sa ating mga otoridad, posible ngayong araw na yan maibaba yung bangkay o kung hindi naman ay bukas araw ng Martes. Okay, maraming salamat Bombo Romeo. Mag-ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Velardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Itong unang batch ng mga Pinoy repatriates mula Turkey na apektado po ng malakas na lindol darating daw ngayong araw dito sa Pilipinas. May report si Bombo Kelly Cordero. Darating ngayong araw ang first batch ng mga Pinoy mula Turkey ayon kay Undersecretary ng Department of Foreign Affairs na si Eduardo de Vega. Pagkatapos umano nito ay may 40 pang darating para naman sa second batch next week. Anya, itong mga Pilipino na ito ay voluntaryong pumayag na umuwi sa Pilipinas matapos tanungin ng embahada dahil na rin sa ang ilan ay nawala na ng trabaho dulot ng trahedya sa Turkey. Dagdag pa niya, itong 15 Pilipino na pauwi ngayon ay may mga kasamang anak at hindi kabilang rito ang mga may asawang Turkish. Dahil anya, mas pinili rin ng ilan na maiwan na lang sa Turkey. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Eduardo de Vega, Undersecretary ng Department of Foreign Affairs. 25 sila, 9 families yan, may mga anak, no? Hindi sumasama muna yung mga Turkish na asawa dahil gusto na maiwan pa sa Turkey para magtrabaho, no? Ngayon, ang nangyayari po, yung mga inuna ngayon, kaya mabilis sila, yung mga Philippine citizens. Kasi karamihan natin mga kababayan dun sa lugar na nagkalindol, mga Turkish citizen na kaya kailangan mag-dual citizenship muna para entitled sila sa repatriation expenses. Samantala, inaasikaso naman anya ng ahensya ang ilang Pilipino na Turkish citizen na at kakailanganin pang mag-dual citizenship para makauwi ng Pilipinas. Tingin niya anya ay sa mga susunod na linggo ay aabot pa sa 100 ang uuwi sa Pilipinas. Binigyan linaw din ni De Vega na mayroon na niyang hindi pagkakaunawaan hinggil sa isyu na isasara na ngayong buwan ang shelter sa Turkey kung saan kasalukuyang nakatira ang ilang Filipino evacuees. Hindi anya ibig sabihin na pagkatapos ng isang buwan ay papaalisin na ang mga ito sa nasabing shelter. Ani De Vega, kung gusto pa naman mag-extend ay pwede naman. Ang ibig lang sabihin at ang balak lang ng embahada ay dapat matapos ang isang buwan ay na-repatriate na ang mga ito o di kaya ay nakahanap na ng matutuluyan. Kung wala naman, sinisigurado naman niya ng ahensya na hindi papabayaan ang mga Filipino evacuees sa Turkey. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 21 minuto, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, masaya at makulay na kultura ng Gensan tampok sa closing ceremony sa Kalilangan 2023. Pakinggan natin ang bahagi ng report na yan ng Bombo Radio Gensan. Mahigpit na seguridad ang ipinapatupad ngayon sa General Santos City kasabay ng closing ceremony ng Kalilangan 2023 nitong araw. Ayon kay Al Nezar Ali, Artistic Director ng Kalilangan 2023, na ito'y dahil magiging guest speaker si Vice President Sara Duterte Carpio na isang malaking karangalan para sa lungsod. Closing kasi ang pinakamadami na VIP guest na to be led po ng ating Vice President, no less than Honorable Sara Duterte po sa closing ceremony. Bahagi ng closing ceremony ang Kansagayan Street Dancing Competition na gagawin mamayang gabi. Kaninang umaga ay isinagawa ang kapihan sa Kalilangan, Parada ng Lahi o Cadena de Amor, kung saan nandoon ang mga pioneers and descendants ng General Santos. Sa Parada ng Lahi ay nasaksihan ang mga makukulay na mga kasuotan, pati ang iba't ibang katutubo mga instrumento. Dagsa ngayon sa lungsod ang mga dayuhan at turista.
Sa closing ceremony mamayang gabi, aasahan ang masayang pagdiriwang ng mga residente kung saan tampok ang iba't ibang presentasyon ng mga mananayaw at mga awit. Ang Kalilangan 2023 ay kasabay ng 84th founding anniversary ng lungsod na binigyan ng diin ang pagdating ng grupo ni General Paulino Santos. Yan ang report mula rito sa Bombo Radio Jensen. Bombo Philip Olegario para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Master Radio. Bombo! Grupo ng mga mangingisda naman sa bansa tiniyak itong patuloy na pagkilos at parawagan sa pamahalaan na tugunan itong problema sa West Philippine Sea. May panayam ang Bombo Radio Dagupan. Magtutuloy-tuloy ang isinasagawang pagkilos ng hanay ng mga mangingisda kaugnay sa pagtugon ng kasalukuyang administrasyon sa usapin ng West Philippine Sea matapos ang mararahas na serye ng pag-atake ng Chinese Coast Guard sa mga miyembro at crew ng Philippine Coast Guard at mga mangingisda. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Fernando Hicap, chairman ng Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya, binigyang diin nito na hindi kontento at hindi sang-ayon ang kanilang hanay sa patuloy na paggiit ng Marcos administration na iwan sa gobyerno ng China ang pagdesisyon hinggil sa naturang usapin na isang malinaw na pagsuko sa parte ng Pilipinas. Anya na hindi dapat ito ang hakbang ng bansa sa pagtugon sa pinagtatalunang karagatan sapagkat walang batayan para mga siwa magpatupad at magresolba ng problema sa West Philippine Sea ang China dahil wala silang karapatan at walang batas ang maaari nilang gamitin laban sa Pilipinas sa kanilang pananatili sa nasabing karagatan. Maliban dito ay idiniin pa ni Hicap na hindi rin sila kontento sa patuloy na pagdepende ng Pilipinas sa mga imperialistang bansa at ang pagbuo nito ng Visiting Forces Agreement na mariin nilang kinukondena. At lalong hindi tayo kontento, no? Dito sa patuloy na pamamangka ng rehimeng Marcos. Actually hindi na lang dalawang bangka kundi tatlong bangka na, no? Dito sa US at saka dito sa plano na pagbubuo ng Visiting Forces Agreement sa Japan ay kinukondena natin. Hindi po makatarungan at hindi po dapat na gamitin ang militar sa pagresolba dyan sa West Philippine Sea. Ang kinakakagyat dyan ay dapat ay paalisin, no? Yung mga presensya ng mga military. Mula dito sa Bombo Radio Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Hindi bababa sa 59 na katao ang nasawi matapos ang pagtama ng isang wooden boat sa isang malaking bato sa baybayin ng Calabria sa Italy. Sa ulat ng mga otoridad, nawasak ang nasabing bangka nang tumama sa malaking bato nang dahil sa masamang timpla ng panahon. Mga migranteng mula sa Turkey papuntang Europa ang sakay nito at kabilang sa mga nasawi rito ay pawang mga bata, kababaihan at isang sanggol. Sinasabing ang nasabing bangka ay mayroong sakay na 140 hanggang 150 individuals nang umalis sa Turkish cities ng Izmir 3 o 4 na araw ang nakakalipas. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong American actor na si Tom Cruise, pinangalan daw ng Producers Guild of America at itong pelikulang Everything Everywhere. Nakahakot naman ng maraming awards dito pa rin sa Hollywood. May report si Bombo Chill M. Prido. Yes, mga kabombo ka Star Nation, pinarangalan ng Producers Guild of America o PGA ang American actor na si Tom Cruise ng Lifetime Achievement Award sa Hollywood. Sumikat ang 60-year-old na si Tom Cruise bilang bida sa Risky Business, Cocktail, A Few Good Men at iba pang mga pelikula na talaga namang pumatok sa takilya. Kabilang sa kanyang producing credits ang Vanilla Sky, The Last Samurai, The Mission Impossible movies at Maverick na humakot ng halos $1.5 billion sa worldwide box offices. Todo pasasalamat naman ng American actor sa nakuhang Lifetime Achievement Awards.
Samantala, hakot awards din ang pelikulang Everything Everywhere na nakakuha ng Best Film sa Hollywood Producers. Ang sci-fi movie na nanalo sa iba't ibang award show bago ang gaganapin na Oscar sa susunod na buwan. Ang istorya ng pelikula ay umiikot sa mga imigranteng pamilya na makikipaglaban sa parallel universe o mga interdimensional villains. Good reviews naman ang natanggap ng pelikula sa mga nakanood na at nakasubaybay na sa pelikula. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ito pong Philippine Coast Guard nag-deploy na ng search team para sa nawalang Taiwanese vessel. At ang Pangulong Marcos naman pinangunahan ang Kadiwa program sa Cebu at inanunsyo na ilulunsad din itong Kadiwa para sa manggagawa. At ang motopropyo investigation ng House Agri-Panel magpapatuloy ngayong araw at ang Sibuyas Queen muling dadala raw sa pagdinig. Bagong nahalal na kongresista ng ikapitong distrito ng Cavite na si Ping Remulla tumanging magkomento kaugnay sa disqualification case na isinampalaban sa kanya ni dating Teresa Martires Mayor de Saguna. Ang batch ng mga Filipino repatriates mula sa Turkey darating ngayong araw dito sa Pilipinas. Ang Philippine National Police itinaas ang seguridad sa North Cotabato sa muling pagsiklab ng engkwentro sa dalawang commander ng Moro Islamic Liberation Front. Dalawa naman na italang sugatan. Sa international news, halos 60 katao patay sa pagtama ng migrant boat sa isang malaking bato malapit doon sa Italy. At sa ating entertainment balita, American actor na si Tom Cruise pinangaralan ng Producers Guild of America. Pelikulang Everything Everywhere naman nakahakot daw ng maraming awards sa Hollywood. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 31 minuto sa kaligid sa tagnang alas 12, magulan nyo nabatian ng Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik ko na tundugang report gikan sa aton mga field reporters. Pagkaligid lamang sa pinakamayimportante nga mapanumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Isa ka Italy. Pabalik na magkabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto.
34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. This time mga kabiyanan, balikan natin ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan. No, may bagong commander ang 3rd Infantry Division. Sa piyagaling niya, Bombo Cheng, please come in. Yan sa Bombodan Mayaras nga commander nga bago ang 3rd Infantry Division kagini siya siya Brigadier General Marion R. Season kung sa diin ti alin ini siya Bombodan o kung ini siya is gikan man sa 301st Infantry Brigade. So siya gining pinakadugay nga nag-serve sa 301st Brigade Bombodan. So, again, buslan ini niya si Lieutenant General Arivalo Bombodan ko sa DNT is commander naman iniya subuong si Lieutenant General Arivalo sa maya Visayas o Viscom Visayas Commander Bombodan. So, nagapong na ini subuong si isa pa lang kadlaw ini si Brigadier General Marion Season sa iyang termino o kana bag-o nga posisyon bilang isa ka commander sa 3rd Infantry Division Bombodan. So, bali, ang sunod sa iya, Bombodan, ginkalipay, maniniya, kay syempre, siya na ang bagong head sa 3rd Infantry Division, kag sunod sa iya, padayon nun, niya ang ginasuguran ni Army Commanding General, Lieutenant General, o kana ni Lieutenant General Arivalo Bombodan, syempre pagkontra against sa CPP, NPA, terrorist, kung ano pa dira nga mga programa na ginapangunahan sa mga militar sa 3rd Infantry Brigade Bombodan. So, bali ining si Lieutenant, o kasi Brigadier General Season is tubong ni siya, taga Batangas, ini siya Bombodan. Dugay naman ni siya nga nagaservisyo bilang isa katapo sa militar Bombodan. So, amo na yun naman nato na pag-ultol ako na lantawon kung kamusta ini ang pagserbisyo ni Season Bombodan sa mga katapos sa area of responsibility niya. Kag nagpromiso man siya ang ihatagid niya ang iyang best effort para sa moral kag welfare sang 3ID personnel man Bombodan. So, kabay pa, no? Sige na pangabay man niya nga mag-unite ang tagsa-tagsa para nga ma-achieve ang mission. Pero hindi nato na, para hindi ko nun dapat kalipaton sa iya nga mga tao nga anhon man ang mga tagsa-tagsa nila kaog kalingon, iti good care gid nila, maging physically fit gid kag healthy sa tanan nga aura sa Bombodan. So, Bombodan, yari bala pamatian natin si Brigadier General Marion Season Bombodan. Actually, last February 9, 2023, I relinquished the command of the 301st Brigade to Colonel Michael Samson. So, I've been a command of 301st Brigade for 3 years and 3 months. Then I assumed the position as the Assistant Division Commander last 10 February of this year. Then for about 2 weeks, I assumed the command of the 3rd Infantry Division. And I'm 1 day old as commander of the 3rd Infantry Division. So sir, ano po yung feeling o pakiramdam sir na kayo po ngayon ay nasa commander na ng 3rd ID? Of course, I was so blessed, Kasi alam mo na isa ito sa mga pinapangarap ng ating lalo sa ating mga officers. And luckily, I am very fortunate, I am very blessed na I was able to lead this division. And yun nga ang aking sinabi during my remarks na ang pwede ko lang ibigay ay yung aking dedikasyon at yung aking yung trabaho, tunay na trabaho upang
na-accomplish namin ang mission ng ang 3rd Infantry Division. So sir, taga saan po kayo, sir? I'm from Region 4, province of Batangas. So sir, ano po yung plano nyo ngayon na bilang isang commander ng 3rd ID? Well, itutuloy natin kung ano yung mga plano at nasimulan ng ating previous na division commander, Lieutenant General Benedict Arevalo. Itutuloy lang namin yon, ano? Kasi napakaganda naman, ano, dahil nakafocus tayo on ending itong local armed conflict natin, itong local communist armed conflict. So ituloy-tuloy lang namin yung aming conduct ng aming focus military operation at mas palakasin namin yung aming stakeholders engagement at yung aming cooperation and coordination and collaboration with the local government units, especially sa ating mga local chief executives, in order for us to further enhance yung ating task force LCAP. So, sir, ang mensahe niyo po sa lahat ng nasasakupan ng inyong position. Of course, sa ating mga stakeholders, ano, I'm calling for their support for the Army, specifically sa members ng ating 3rd Infantry Division, na sana ay makapagtulungan tayo. We need unity in order for us to attain yung ating common goal, which is yung peace and prosperity. And I think ang pinakamaganda natin gawin dito is yung collaboration between stakeholders and the Philippine Army and of course other government agency in order for us nung makamit natin at na matapos na natin itong mga community terrorist group in order for us na magkaroon tayo ng peaceful and progressive Region 6 and Region 7. So, Bambodan, before di sa pungko bilang isa ka commander sang 3rd ID, nangin siya galidan ay Bambodan, nangin assistant division commander sang 3rd ID before ini siya mangin commander sang 3rd ID Bambodan. So, congratulations kay Brigadier General Marion Sison bilang isa ka bag-o nga tagapamuno sang o commander sang 3rd ID Bambodan. Aha. Sige kabay pang mapasanyog pagid ang operation kag matugunan ang ining madugay nga problema sa insurgency diri sa isla sang Negros, Bumbucheng. Yes, insakto agad Bambodan si amo ginaang ginapangabay sa tanan Bambodan nga mangin matawhay malinong kag mahilway gid ang ginasakupan sa 3rd ID kag sa tanan-tanan nga mga naga-lead sa mga militar Bambodan. Okay, sige. Salamat gid Bumbucheng. Bambodan na report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Nabatyan mga kabayan ang report. Ini may kantanan sa turnover of command kag subuman ang pagpungko sa bag-ong commanding officer sa 3rd Infantry Division. Si Lieutenant General Sison or Brigadier General Marion Sison, Brigadier General ang nagpungko karon ng bago sa 3rd Infantry Division. Daw alang-alang pa si Father Soriano Bumbu Mike, no, kaya doon nagapanyaga pa to siya by 1 o'clock, muro available na to si Father Soriano. Makuha lang kita sang update may kantanan sa pagbisita sang relic ni Saint Therese, no, diri sa doy kalima niya na nga pagbisita diri sa Bacolod. Balikan tala na siya karon dugay-dugay ko ang kuanay ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton ang may kantanan ini sa kaso sang dingging diri sa siyudad sa Bacolod. Do nagapanguna gid diri ang Barangay Mansilingan. No, Barangay Mansilingan. Ti ano ang ginahimo karon ni punong barangay Boy Pico sa Barangay Mansilingan para nga at least mapagarman ang pagdamo sa nga dingge.
Ang kampanya gid siguro ni dapat nga pabakuro naton ang house to house nga kampanya kay ang ining gadamo man ning kaso sang dengue kung damo mga kauturan naton nga daw hindi man makapaninlo sila og saran bisan ang mga kaya nga mga pwede masudlan tubig kada mag-ulan daw hindi magani makapakulob. Di na naga-breeding ang lamok. Na naga-breed ang ining lamok nga may nga infected sa nga dengue. Tiyan mo na kung makakagat sa mga kabataan, ti biktima dayon na makatalagam banwa, masyado ka delikado ining dengue, delikado pa ni siya sa COVID-19, nga hindi natin ibaliwala lang. No? Sa piyag nga linya, Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Bombodan, bago ko lang gid na istorya ang barangay captain sang barangay Mansilingan, si Cap Rodolfo Pico. No, kag according sa iya, bago lang man siya ka istorya sa iya sini nga mga personnel no or BHW sa mga barangay, kag bago lang man sila ka receive sa information nga number 1 naman sila, no? So may ara sang kaso nga 5 ka bilog as of January to February. Bumadan kay ang duhaya ligad pa na siguro tuig, no? So subong ang nabalaan lang ni Cap 5 ka kaso. Kay ti ang nabutang di sa data, may ara sang 7 ka mga kaso sang dengue. Bumadan ang barangay Mansilingan kag nagtaas ang aton sini data sa kabilugan sa syudad sang Bacolod. No? Pero isa lang sa gihapon ang patay diri na motong taga-barangay Villamonte. So, iano ko lang mabadan ang mga barangay, kagang ila, sini nga number of cases. So, unagid sa barangay Mansilingan, 7 kabilog na kaso sang dengue. Ang ikaduha, amo ni ang barangay Estefania, ni Anom. And then, ang Barangay Vista Alegre, Barangay Cabug, Barangay Granada, Barangay Mandalagan, Barangay, 4 kabilog, balitag 5 ang ila sa mga kaso. And then, gasunod ang 3 ka mga barangay nga may tig-4 ka mga kaso sa dengue, ang Barangay Pahanukoy, Barangay Alihis, kag Barangay Tangob. Samtang, nagasunod ang Barangay Takuling kag Barangay Villamonte, may tig-3 ka mga kaso. Kag sa Barangay Villamonte number ko, amo na ang may record nga death, no? Or isa kabilog patay. And then, nagasunod ang 4 ka mga barangay, Barangay Singkang, Duha, Barangay 40, Duha man. Barangay Bata, Barangay Sumag, may tig-duha man sa mga kaso sang dengue. So, diri kita sa Barangay Mansilingan, according kay Kapiko, nga ang mga prevention nga nihimo nila, sige man ko nabamodan, kaso kay siguro sa tempo bala, nagainulan-ulan pa, sa mo nalugang, kaya malagani kagina, permilan ako diyan number 1. Oo, version number 1, then nagkadlaw na lang sa pero kahit ang ila nga paalinton sa mga katawhan, amo man sa gihapon, wala man sila ga pabaya dira, kag sini nga summer naga-expect siya nga magnubo-nubo bala kay sa pag ulan-ulan ang man ako nung nga duga saka sa iya lang ni nga pag-observe man, no. So nahatag man sa mga reminders sa mga katawhan nga timuon man nila ilang part para nga ang kaso dabla nila magnubo-nubo man kay tiin sa ligad to nga tuig. Ka ano man sila, no, kapanguna, kundi mga kapanguna, magapangaduha sila. So, ang area, pag-ilabi nila, Buamudan, siling malapad man ng barangay Mansilingan mo. So, may aragid dyan na tinira ang mga lamok. But, ang ila nga prevention, ginahimo man nila. Siguro kay mga kaso, hindi magiging siling severe, Buamudan mo. So, may ara lang mga indications bala na makambal ka nga dengue ang ila sini nga ginabatsaga. Kag wala pa man sang report, no, nga ginhatag ang ila sini nga nurse kay hibalon ta pagid kung kamusta ning mga condition, but as of now do wala man reported nga serious.
Yes. Sa nagligan to doon, naka-interview pa ko naman sa kay punong barangay Pico mo. Parte Oo. sa Dinggi, kag ang mga request nila to sang mga fogging, kag may mga ano gani pa to nga mga larvicide. No, nga ginapang butang nila sa mga area nga may stagnant nga tubig. Oo, powder na bala. Hmm? O, ubos na gani ko ng powder. Sang, sige, butang. Butan. Sag-ahon ng Gasto naman tubig sila. eh. Ha? Sag-ahon ng tubig. Gani, no? Oh, kay para nga magmala siya, ti subong laban-laban ni manubo na ning kaso sa Dinggi. Kay kung manotis mo, daw isa na kasi mana nga nagsigi init, daw kagiina lang abi kag subong adlaw nga daw nagtulot-taliti. Pero hindi man gid yan nagabubo ang madamol nga ulan nga makatugas ang angkon sang stagnant nga tubig sa palibot. Sakto na mamudan. Na-experience tagid ang tuman nga init do bali bukad na sa summer. Subong gani og panalithi. Sila man ko ka adlaw pasimo na observe ko nga do ano siya ang tempo ta. So medyo gloomy, no? Oo. Ang mag-abot ang pag-inulan naman dapat ready lang gid siguro. Especially mga taga-barangay Mansilingan ay kapanguna gid sila. Kag tingin mo man ang iban nga mga barangay kay kadako na sa ila, no, mawadan sa atong panglawag na sobra sa pulo ka mga barangay. Actually 15 ka mga barangay ang may ara sang kaso sang dengue. Mayo man niya ang mga numbered barangays, mamudan. Kay isa lang ni ka barangay ang number barangay ang nabilong. Kasi nga data, ang ibang nga number barangays wala kid. Mas nami pagid nga ang mga barangay nga sa listahan, no, madula man bala sa listahan for a while. Kumbudan kaso kay may ara na sa standing nga kaso. Kadto ta bala kay karon ta lang tabati no kay Iko. Makadto kay Barangay Handumanan naman. Sa Barangay Handumanan. Kaya sa aton nga data, sa 101 ka mga hand, foot, and mouth disease nga total reported suspects. No? Ang Barangay Handumanan na muning nagapanguna. So 20 cases. So pag-interview ko sa ila sini nga doktor dira nga naga-duty bala, nga dira gina-assign kay Doktora Dominic Francis Gumahin. Ini yung mga kaso nga madamo no dira sa Handumanan. Bali nagapakita lang ang mga katauhan, especially mga parents ano na bumudan, aware na gid sila. Kay nagapa-check up na sila. May mapatsagan lang ang gamay ilang mga bata. Ginadala din nila dayon sa may lying in pala malapit sa barangay hall sa barangay Handumanan. Check up. So no serious na condition ang kada pasyente or kada nagpa-check up no ng mga kabataan, bati gina-advisean sa nga kung meron mabatsagang amo ni yung amo na pa-check up ka mo kay bawal gamiton ang reseta sang isa kay sa una ko na bumudan once nga may ara bisang ginabatsyag nga HFMD hula may isang reseta which is in the good point at pagpa-check up ka gid kung check ang imo sa nga bata so subong okay gid kay na sila na anda na nila nga kung may batsyag sa and then sa pagpahanumdom kung may ginabatsyag manggid nga amo sinibala kasi sang sakit man kay mostly mga kabataan gid mo mga kindergartens. So, dapat i-tinerda na i-isolate ini mga kabataan sa ila balay. Kay ini nga disease hambata makahalawa ini, no? Through sneezing, coughing, kag pag-touch mo man sa imo nga isig katawo, umudan. So, amo na siya, ambal ni doktora, ang rason kung alang number 1 ang Barangay Handumanan, kay kadamo sa nagapa-check up dayon. Okay. So, babudan, pamatian tabala si Doktora Dominic Francis Gumahin, Medical Officer 3, na in charge na sa Barangay Handumanan.
Sa Subong, actually, ang Domas Damo, to siya before early January siguro. Subong, dagamat-amat naman sila jutay, 1 to 2 cases per week. Tapos, nagdamo lang guro, sinilang kay nagapakonsulta na sila. Kay nakabalo na, do aware sila bala. Kay ang laban, tanga cases, halin sa school or daycare. So, gina-advise ko man sila nga mga parents nga if may ma-notice man sila, magstoryahan na sila bala sa daycare or sa school, i-advise man ng iban nga parents nga mapakonsulta gid kung may makita man sila sa ila nga mga bata nga halimbawa may rashes, mga amuna or iban nga simptomas. Kay before nga daan ang usual kuno nila yat kiga matomato lang sila bala treat lang sa ila balay or gahulman na reseta or nga mga hindi bala pwede bala tayo nga kung mo na usually ang unang ila kuno nga panggawi kay nakastorya man ko sa iban nga parents na duwa mo nang ginihimo nila. So ag-advise gid ko ginahambalan ko gid sila nga pakonsulta gid sila danay sa akon or sa iban nga doktor anti sila maghatag bulong or ano da. Amo na. So amo na siguro nga nagkadto na gida diri sila. Sa sentro. Gani, amo na guro ka ng number 1 ang Dumas. Before ko na wala konsulta mo. Pero Doc, ang ila nga mga kondisyon niya, wala man niya isang dapat ika-problema or wala man. Tanan sila actually stable man lang. And wala man mga dulala, mga budlayan ginhawa, iban nga simptomas, mga rashes lang gid usually ang gakadto diri. Okay. So Doc, anong advice mo sa mga taga-dira pagid? Oo, gina-advise ko sa ila, sa parents, nga kung tani, limpyo lang pirmi ang palibot, tapos ang bata, paliguan, gid everyday, make sure nga tinlo man pirmi ang kamot. Amo na, kung may mabatsagan ng bata, may manotice sila nga rashes or i-isolate na yun para hindi makalaton sa iban. Oo, sa balay lang sila anay, nga amo na. Usually. Kalabanan, ang mga kaso nila, sa agwa, giguro balay nakuha, no? Sa mga sulaan. Oo, do laban gid sa school, kag sa mga daycare. Bumbo Grace? Yes, Bobodan. Mayo ni, kay aware na gid ang mga tawo, no, abigin naton gani, very, very alarming naman kay number 1 sila. Mugaling ining pagkadto sa clinic amo nang isa ka rason kung nga Nagtaas ang kaso. Nagtaas ang kaso. Kay ang kasami sa nagligad self-medication man lang way magpa-check up kay sigula may lang sang resita diyan itong resita to sa nagligad to lamon tabi do lang na. Oo, do ang wala plastada ba mo lan. Diba? Kalaw ay mana kay ang gabat sa bata budlay na yang amhon mo lang sina. So, dapat kagid makadto kagid ya sa insakto man nga tawo makita sa insakto nga proseso. Kaguso pag ginang silinga siya nagada daw suspitso ko ning ginabatsa sa bata ko mo siya mangita to tawa-tawa bla. Oo. Pati mo na tawa-tawa? Oo Tawa-tawa nga hilamon? Yes. Bumodan. Amo nang ginalaga, ginapainom ang duga. Bawal na sa ospital, Bumodan? Bawal gid Kagi ko na dengue. So, akong to sing platelet, 10 na lang. Oo, 10. Yes. Tapos transfer ko sa Bacolod. Dito sa Cadiz, sa hospital, Cadiz District Hospital. Ang mga pasyente nga iban, napod namon sa sulod sang room. May mga natago nga tawa-tawa. Once susunod ang nurse or doctor, yung natago dahil kay bawal. Bawal? Pero abi kay damo man abi nakapamatuod nga pag inom sang ginlaga nga dawon sang tawa-tawa, nagsaka ang platelet. Oo. Gali kay na-timingan to siya kay pag inom sang tawa-tawa, amo man tong time nga munog saka na ang platelet sang pasyente. Kay sa pagkamatuod, kung magnubo na siya, mabalik basta bakod ng resistensya, pare abisi mo bakod ng imong resistensya, masaka lang man liwat balik ang imong platelet Bumbo Grace. Santo sa pagpahayag sa iban nga mga medical doctor, hindi yang sa ako niya naghalin nga
nga daw kaangay man nga doktor kita, pero amo na ang explanation nila. Yes. So, accidentally, galining tawa-tawa. Ate, ang tawa-tawa na timingan lang manugsaka na ang platelet sa pasyente sa mag-inom, that's why nagsaka ang iyang platelet. Mm-mm. Okay, kung kisa gani, delikado pa na nga tugungan ka sa nga platelet, nga inabalang manugi hingapos na gali ang imo nga ginabatyag nga dingge, kag nagsugat anay ang gintugong sa imo, kag ang pagsaka man sa imo platelet. Ikaw mo na kuno. Oh. Ganun. Pero advice na lang sa aton sa mga otod, especially sa mga nagapamati, yung mga kabataan, bala nga mga gadmay pa, pamudan, or sino ba nagabatsyag, nga hindi magmatomato sa pag-treat pamudan, kay ti mag-adto sa ospital, mag-abot sa ospital, kumangkuton ka mo ka doktor, sila galigin himo yung treatment, nakadugang pa sa pagka-remalaso or worse, no, sang ginabatsyag sang pasyente. So, mas marami kung may ara sang intervention, no, ang aton sa mga doctors Ito sila na yang may expertise kung sabahin sa Yes. medical ang paghambalan. Sakto, give na. Although kung isa makatabang man kung ara ka sa uma, kay ti, way man to doktor nga unay kag kumagkanto ka sa hospital, masyado na kalayo, ang muna nga dito sa mga kabukiran, uso lang gyapon na sa subong ang mga herbal. Hindi na madula sa ila og saran ang alibhon, kag ang iban pa na, mga artamisa, kag iban pa, Bumbo Grace. Yes, Dan. Kaya may mga sakit man gid, no, sa kabuhi tabala. Sa lawas, pwede lang yung treat nga wala sang doktor na tawag. For example, sakit ulo, pwede mo lang dainan sang damo nga tubig, pero kung may sakit imo ulo, nabubudan. Depende man na iya sa kung ano ang nagpasakit sa ulo mo. Diba? Kung ang nagpasakit sa ulo mo, kay way unod ang bulsa mo, kundi hampulan sang libuhon imo agtang, wala man sakit sa ulo mo dayon. Bulsitis. Diba? Depende na mo na gani nga i-determinar, ang doktor ang makadeterminar kung ano ang imo nga balatian. Kag ang pharmacist naman ang magadeterminar sa kung ano ang maayo nga bulong sa sina nga balatian. Amo na nga duwagid ang importante nga tao sa pagpapaayo sa imo balatian, doktor kag pharmacist. Ang doktor, actually ang doktor, di kabalo na sa kung anong ihatag sa iya nga bulong, sa imong bulong, kay upon the recommendation na yapon sang pharmacist, kay ang mga pharmacist na muna ilagin tunan mo ang mga bulong sa mga nagkalinlaing nga balatian. Pero ang doktor, tungod nga amo na nang iya nga trabaho, ni baluan niya na nga kung ikaw ya may arasang nagabanog tonsil mo, kag may infection ka, kag kurug-kurug ka na, kundi resitahan ka lang din sa antibiotic. Gani, pamudan. Daw mo na siya bala, pero hindi pwede nga magmato-mato lang kita, kay kung mga ordinaryo lang at lang kaso, daw okay lang na. Nga pag siling yabi nga siya, hilanat ko daw, na balang kung isa mga mga utod kita nga maulanan lang, hilanat dayon. Di ang bulong na sila kung naulanan ka ginilanat. Pugaan lang sa dahon sa kalibuan ng ialimpuluhan, dula na dayon, Bumbo Grace. Yes, magiging especially sa mga lagyo sa hospital mo dan. Meron naman niya, nabatsyag ng mga tao. Sa iya, siya nga nabatsyag sa tagipusoon niya. No? Naglabutas tagipusoon? Oo, ang iba si Mike kay. Ang iba, nagatindog sa isa ka mataas nga lugar. Hindi mo na. Yung mo, maglumpay ka. Kung may ang dughan nagasakit, may nagpasakit, hindi gina-advisable nga nagaisahanon siya kag-ara sa ibabaw sa building. Oo. Dapat mag-istorya siya mo dan. Kay delikado kay na iya, no? Haliga, dumdum ka nga isa di ka BPO company, ginarespondehan sa special action special force sa BFP. So, amo na, basta kabatsyag ka sa tagipusoon mo. Kaya mo na, may lang ganit kira, nakasalbar to iya. Yes, so okay lang lan, mamadan. Bisa na pag nabatsyag mo, makonsulta ka. Makonsulta ka sa eksperto. Oo. Konsultahon ka nila, danay, mamadan. Kung tagipusoon nila ang may problema. Kung tagipusoon ang problema, hindi naman niya doktor o masalangan sa doktor. Oo, gani. Medical. Muna yung expert sa, siguro, advices. Wala siya, no? Sa mga,
Magamo na may sakit sa ating pusoon. Padala sila sulat sa kapon lamang eh. Oo, insakto gid. Si Bumbujas. Kaya basahon ni Bumbujas. Oo. Pamatian niyang advice. Yes. So good. Harito dia. Sige. Kaya may interview ako sa kay Father Nitodel Soriano. Sige ha. Okay, Babadan. So far mo ning balita nga na aton nadulong no halin sa Bacolod City Government Center si Bombo Grace in Lebaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Mike, okay na guro ba si okay na to tapos na to panyaga si Father Soriano. Siya ni ang rector sang Our Lady of Perpetual Help Shrine kag diocesan coordinator sang 5th visit of the pilgrim relics of Saint Therese of the Child Jesus. Tihibalo naton kung ano ang update daw sa pag-abot sang relics ni Saint Therese. Ang relics sa lang mga bagay, mga kagamitan nga nangin kaangot bala sang nangin kaangot na sa kabuhi sa isa ka tawo. O halimbawa nangin mga bagay da or mga kung ano man nga mga pagkabutang nga nangin kabahin ni Saint Therese, amo na siya ang makadto din at ni si sarili nga si Saint Therese gid mismo kundi ang iya lang nga relics. Nasa piyak kalinya kaupod naton si Father Nitodel Soriano, rector sang Our Lady of Perpetual Help Shrine kag diocesan coordinator sang 5th visit of the pilgrim relics of Saint Therese of the Child Jesus. Father Soriano, upod mo subong si Bombo Daniel. Mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel, kag sa aton mga pinalanggang at agpalamatig sa Bombo Radio. Father, ano na ang update sa pag-abot diri sang pilgrim relics ni Saint Therese? Daw buwas na ni maabot, Fads? Yes, oo. Kag excited lagi kita nga mag-welcome sang iyang pilgrim relics. Actually, may delegation kita from Bacolod nga masugat dito sa Iloilo kay i-turn over ina sa aton. Kag from Dumangas, dalon ina sa di sa aton sa Buwas, maabot diri mga ugto. Oo. Mga udto, pero pag abot din na din madiretso, Father. Once nga mag-abot siya sa Bredco, pag dalon ni siya sa San Sebastian Cathedral. May ara kitang veneration para sa iyang relics. Then pagkahapon, mga 4 o'clock, pagadulong nato ng pilgrim relics dito sa Carmelite Monastery kag dito sa magastay overnight. Sa din gani nga Carmelite Monastery diri sa may Mandalagan. Yes, oo. Okay. Mag-stay siya diri isa ka gabi and then pagkatapos di na siya madiretso. Pagkaaga may misa kita sa Camiroli kay amo lang ini ang aton nga simbahan di sa Diocese of Bacolod nga dedicated kay Saint Therese of the Child Jesus. So may ara kita misa alas 6 sa aga kag after sina madiretso may ang ara kitang Therese Mobile nga madiretso may convoy pakadto sa parokya sang Hinigaran. Oo. Then from Hinigaran malabay kita La Carlota. From La Carlota malabay kita sa Murcia, sa parokya sang Murcia. Okay. Sa Mansilingan, Bakyas. Dason malabay man kita sa New Government Center sa NGC. Masulod kita sa chapel sang Nopo sa atong provincial police office. Then madiretso siya sa Triumph of the Holy Cross sa Kamingawan. Then from there mga 4:30 mahapit kita going to Redemptorist Shrine, mahapit kita sa University of St. Lasal. So may misa kita sa March 1 sa Wednesday at 5:30 sa Redemptorist. Then after sina may araman kita nga veneration sa gusto mag
duaw kag magkadto sa Redemptorist. Aha. Okay, pero mga sadugid siya magbiya diri sa Bacolod o kundi sa Negros. So next day, March 2, from Redemptorist, malabay siya sa Talisay. Then may misa kita sa Silay at 9 o'clock. Then from after sang may Araman to Veneration until 12 o'clock. Then madiretso na siya sa Victorias. So sa Victorias, i-turn over natin ang pilgrim relics sa Diocese of San Carlos. So sila naman ang mapatigayo naman dito sa mga parokya sa San Carlos. Aha. So pagkatapos sa San Carlos, ani madiretso sa Cebu or why na? Ang itinerary niya diri sa aton sa Negros, from San Carlos, mabalik na siya sa Diocese ng Kabangkalan. Oo. So, from Kabangkalan, diretso sa Dumaguete. And from Dumaguete, diretso na siya Dipolog, so Mindanao. So ang Dumaguete, amo ni ang last nga iyang kadtuan diri sa Visayas. Then Dipolog na siya, so sugod naman siya sa Mindanao. Okay. Sige. Ginaistorya na natin ang relics ni Saint Therese, pero damo sa mga tagpalamati, Father, nga daw hindi pagid makahangop kung ano ang buot singanon sang relics bala. Ang relics are sagrado ining remains, no? Sang aton mga kauturan, especially sa mga santo kay ginapakamahal naton ini kag para sa mga Katoliko nga nagarepresent ina sang hindi lang ang iyang remains kundi ang iyang presence, no? Sang isa ka santo sa aton. Ang part sang iyang nga lawas nga kay si Saint Teresa of the Child Jesus, incorruptible ni siya, no? She was incorrupted, ang wala madunot iyan nga lawas. Pero part sang iyang body amo na yang ginahimo naton nga pilgrim relics, amo na ang ginatawag na ginalibot naton kay it was actually nga amo na before sa mapatay nga gusto niya tani nga maglibot gid, no, sa bilog nga kalibutan, no, kay amo nang iyaya nga to bring heavenly favors kay amo gina actually kon lantaw naton ining iya nga pagbisita diri sa Pilipinas, no, kay ika-5th niya na nga visit ka coincide ini sang 150th niya nga birthday. Oo. Kag very close siya kay ang kina-consider si Saint Teresa of the Child Jesus as the greatest saint of the modern times. So napatay ni siya sa edad nga 24, no, very young. That's why very close man siya sa mga young people. Pero sa aton nga mga Pilipino, kay we value so much ang atong family ties, ang panimalay. Si Saint Teresa, ang iya niya nga spirituality, amo ng spirituality of childhood, of humility, nga dapat importante nga magdangop gid permi sa Dios sa atong kabuhi, kag importante ang preservation sang value sa sulod sang panimalay. Kaya ang iya nga parents ni both of them are saints, mga santos man. So kadami bala nga daw may ara kita nga modelo nga sa iya nga pagkabuhi nga ang panimalay gali kun malapit sa Dios, no? Yara ang Dios sa ila, no? May posible gid nga magkabuhi sila sa pagkabalaan. Daw mo ni daw message nato bala, especially now ara kita sa Quaresma, season of Lent, no? Paano naton makapakamahalo ng aton nga panimalay nga magpalapit kita sa Dios with all our sufferings, i-offer nato sa Ginoo agud nga mangin more loving kita nga mga tawo. Okay. Ang daw ika-5th visit na, no? Why Philippines, abi Father? Ang do kasabi nga ginadalaan sang relics ni Saint Therese? Maybe because na ang si Saint Therese kadamo di sa aton sa kay Carmelite na siya nga mongha. Kag diri sa Pilipinas kadamo sa mga Carmelite kadto missionary. Actually kon wala ni siya magsakit according to history, kung wala ni siya nagmasakit kaya nagtemprano pa ni tuberculosis ni siya mo. So kung wala ni siya nagmasakit, may possibility nga diri sa tani mamisyon. Gusto niya nga tani nga sa Southeast Asia sa tani nga gaplano nga
nga ipadala kag for mission, no? I mean, diri man siya nga monasteryo, kay ti mongha na siya, hindi na siya kagwa. Oo. But it so happen nagmasakit siya, amo nang early pa siya nga napatay. Pero ang iya yang teachings, ang iya nga kaya tawag nga ning very universal balangin ng little way niya nga spirituality of childhood. Nga siling we have to do ordinary things but with extraordinary love. Amo na bala? Amo nang daw very famous kaya nga saying ni Saint Therese, gagmay nga mga butang pero may dako nga pag-igugma sa aton tagipusoon. Amo na yan. Okay. Sige. So paano ang viewing si di Father? Iniwan pwede lang makapalapit ni sa halimbawa mag-abot siya sa Carmelite or sa diin man nga mga vinyo? Yeah, so gina-invite nato na nato mga pinalangga, mga tagapalamati nga kung gusto nyo mag-venerate. So may mga venue kita nga pwede makadtuan. Pwede kita kakadto sa katedral sa Martes, mga alas 12 until 4 o'clock. Then sa hapon, pwede makita sa Carmelite sa February 28 man. Halin sa 6:30 until 10 o'clock. The zone pagka next day, Wednesday, pwede sila ka-venerate man diri sa Redemptorist. Kay halin may misa kita 5:30. Then after na misa, pwede sila kabisita until 10:30 sa gabi. Okay. Sige, Father, salamat gid sa imong oras kag sa sininga information kag mayong hapon sa liwat. Okay, welcome gid, Bombodan. God bless you all. Si Father Soriano daw kag tiamo do ang schedule sang pilgrim relics di Saint Therese of the Child Jesus. 15 minutos na kiligan sa tagna nga launa magabalik kita pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers
Diyos nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Dugay-dugay magkuha kita sa report dito sa Bombo Radio Cebu. May kantanan sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero na ito na ining report ni Bombo Dennis Rubica. Ano itong update sa kaso sa Amoeba dito sa San Carlos City. Kaya isang ligad to kadamo sa mga nangin na pasyente. Daw nga naglalain ang tiyan tungkol sa amoebiasis. No, sa amoeba na. No? Ginadeklara dito sa San Carlos City ang public health emergency. No? Ano ang update diri? May interview si Bombo Dennis Rubica sa kay Mayor Gustilo sa siyudad San Carlos. No? Sa piyak kalinya, kuha naton ang report. Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo, nakalitis karon sining kaso sa Amoeba dito sa mga siyudad San Carlos, ang nalikdan nga simana. Sige lamang ito bumbudan na para ton sa payag si Mayor Renato Gustilo sa siyudad San Carlos bumbudan, masubo-subo nga balita kami arasang fatality. May arasang napatay sa sining kaso sa Amoeba. Kay as of kahapon bumbudan, mga 230 na no, ang
kaso sa Amueba sa may siyudad sa San Carlos. Pero may manakagwa naman bumudang pasyente, mga sobra naman 40. So the rest in Adre, nasa hospital gyapon ginabulong bumudan. Pero as confirmed sa ato pa pag-iangot kay Mayor Gustilo nga may duwa nga fatality. Isa ka minor, 3 years old, kag ang isa ka adult ka bombodan. Kag may 7 ka mga inmates o konpriso ang napiktuhan man kag karon confined sa ospital dira sa may siyudad San Carlos. Amo pa rin bumudagin na libugan karon sang ang siyudad kundi hindi bala naghalin ining ang parasite nga mo ning ginaturoan sa Amueba. Mo ni parasite nga tawag Entamueba histolytica na mo nga tawag ngalan sa parasite nga kung magsulod nga sa lawas ta kating siya gopod sa pagkaon gopod sa tubig mo nang nagaresulta diarrhea ikaw suka panglibang kag malalati ginahilanat kag madalman ka kuti kung gina-diarrhea ka muna ma-dehydrate ikaw na. So mo ni ang natabo sining 3 years old nga fatality ang napatay. Bumudan kay kuno gidala sa ospital, medyo lala na kondisyon sa bata, dehydrated na, amo ni nga wala matabangan, no? Samtang ay isa man niya ka adult na, amo man ni, no? Diarrhea man nga wala man matabangan bumudan kag na dehydrate man, no? Pero kay ina sa ato pag-angot kay Mayor Gustilo nga ining minor nga fatality last week ini bumudan tong pagkuangla pag surge gid sa nga Amueba sang last week para gari nga fatality amo na yung again confirmed niya pero suno siya nga may isa pa gid sa ka-report nga baton nga may other fatality pagid nga adult na nga amo ning ikaduwa bombo Daniel. So far nagpadala na sila kuno sa water sample sa ila random nga pagkuha water sample sa mga lugar napulo ka mga water sample sa mga area nga may ara sing kaso sa Amueba kag ipadala diri sa laboratory diri sa may siyudad sa Bacolod by Friday pa kuno na ang official nga result bumudan muning karon ang pinaka latest sa San Carlos. So ang mga water refilling station agin manduan na ni Bumbo dahil ipa-check na niya sa iya nga mga staff especially sa City Health Office na ipang-check karon kung bala may mga latest sila nga pag monitor sa ilas ning tubig sa mga water refilling station kagang mga areas nato muning random na water sample may mga bubon, may mga gripo, may mga ara sa eskwelahan kay balong nga tabungdan sing liga tong silingtang sobra 40 ka mga Amueba cases na galing sa may barangay Bulwangan especially may pilang estudyante sa may Katingalan Elementary School pero sa kuhaan to bumudan sing water sample kagin check man abe negative man ang source ng tubig dira sa eskwelahan wala man niya Bumbo Daniel abe sing nakitaan nga may ara sing uniform sang bakterya so mo pa rin libugan nila kundi nagalin pasi balaton sa mga pagkaon na contaminate kay kun sa pagkaon na siya bumbudan mabulod-budlay na trace abe kaya kung nagkaon sa subong tapos na igo sa pagisong adlaw iwa ito balang ko din itong mga pagkaon na ginagalin ngaging kaon niya nga seta mo kung posible sample na pwede mo ma-check kung may presensya ng sining parasite nga Entamueba histolytica nga mo nagatugas ang itawag nga amoebiasis Bumbo Daniel. Bawat ang tabla konfirmasyon ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo. So far, ang reported death is I think 2.
So, Kaya isa, wala ko pa nalabot, na reported lang, pero ang nabalaan ko, isa lang nga bata namatay. Last time, may report nagsulod din, huwag ko nakarakita agad, may another death. So, saan So, first ilan death? na may edad na. May edad. I think puro na sila last week, no? Last Okay. week, a matter of few days A lang. few days lang. Okay, so, ang confirm mo isa, pro may isa pag-reportedly. Adult na yan. Yes. Mga pila ni ang edad sing minor nga napatay. Ang nabalaan ko lang na minor is 3 years old. Okay, so, why pagalig eskwela? Wala ang 3, wala pa na. So, confirm na sa nga amoy biases ang kamatyan niya? Yes, amo na. Puro dehydration, kay bangod kay according to them, wala kuno ma-admit dayon. Tapos din-admit ang bata, grabe na gid ko, no? So, daway na matabangan. Nung way na matabangin. Din nga ba barangay ni Halin Mayor? First ang patalik? Hindi ko Hindi pa ka-sure pa okay. kundiin. Oo. Okay, sige. Sa nabalaan ko lang, sa last, I think Sunday, ara nakita 230 at Uy. weekend. But so, continuous ang may saka? mga gasaka man siya, pero may ara man na-discharge. So far, ang ginahimo ta karon is to pinpoint kung diin gini ang presence of bacteria. Last time, may order ka man nga mga water refilling station da inspection if may mga permit sila pag ibang pangbalyan. Paggawa siyang ang aton public health emergency, kasugod na kita inspect sa mga tanan nga water refilling station when ang last nila nga nag-laboratory test sa laboratory sa Bacolod. Kaya I think there are 2 in Bacolod na pwede nila madaganan pa lab test. So kami nagpakuha na kami random sampling kag present na namo dito sa Negros Prone, mga pulo ka sample. Nagpadala na kami. So 1 week para antes magbuo ang result. So expected magbuo ang result by Friday this week. Okay. Sa din nga mga samples sa mga refilling station or sa mga may refilling station, balay, balay man, may sub-out man, may sub-out. Okay. So, mga pila ang na-release ng mga patient na may data kakay pila sa bungang arat pa sa ospital? Ang na-release na patient, sa last data na submitted sa akon last week, mga 40 plus man. 40 plus. So, minus na ni sa mga 200 plus amon lang remaining subong? I think so. Yes, Okay. I believe. Bumuda na mo to ang ato na pag-confirmar, no? Mismo sa kay Mayor Renato Agustilo sa San Carlos City. So far, may duwa na fatalities ng kaso. Amoy ba? Dito iya sa narituhay ng mga kabarangayan sa syudad sa kaso. Advice ka di bumuda sa mga pumuloyo, pwede pa lang magkagamit sa bottled water or mas safe agad nga pabukalan, no, ang mga ginainom nga tubig, Bumuda Daniel. Okay, ti amo gina kay ang pinakauna gid nga dapat may responsibilidad mismo kita nga mga individual. Correct. Kay ang safety man is ang aton nga member of the family, ismente ko daw hindi ka mabla kampanting ang source ng drinking water mo da, safe gid, no? Bisan tod, walang takbalo, may pilaman ka mga refilling station nga posible makontaminate, no? Ang ilang source of water, no? Isa to nga bumudang kambal kay ni Mayor Agustilo nga ining mga water refilling station, ining mga filter, no? Mga gining filter bala sila da nga tangkis ng tubig na ginagamit sa mga filters tubig, ining mga dugay na islan, ang islan na lang nila. Kay para at least mas safe agad ang tubig, no, nga ilang mabaligya gikan sa ilang mga refilling station, no, dahil sa may City of San Carlos, Bumuda. So continuous nga po ang maturing sa City Health, sa pilapag ka mga insya sa gobyerno dira sa Ciudad San Carlos, nga papanaugan sa mando sa aton alkalde, si alkalde dira Mayor Agustilo, para monitoron, no, kasi naton ti padayon gyapon, no, ligad to sobrang to Sien, ligad I think the way best at report, sobrang lang Sien.
subong niya sub kahapon nag 230 na ang mga kaso sa amoeba sa may syudad ya San Carlos, Bumudan. So muna pinaka-latest naton nga report, balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica, 34 minutos sa kaligid sa tagdang launa. Ang pinakauna gid nga may obligasyon ang kita nga panimalay, no? Kinahanglan na magtinlo kita sa palibot sa ato ginakaon, ginainom, siguro huntang safe ini. Kay hindi naton mapaktan basi may mga bakterya blada. May mga parasites, gyamo ni ang nagatugas ang amoebiasis. Kagyati dito sa San Carlos City may duana nga napatay. This time mga kabanan, ang Bombo Radio Cebu, i-try nato nabi ang hindi may kantanan sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos dito sa Cebu. May inaugurasyon dito sa gin-establisher nga Kadiwa Center. No, daw i-replicate mo rin si Banman ng mga kasyudaran. Ang ining Kadiwa Center, mga kabyanan. No? Iba nung pag nabi ang dugang nga detalye kung ano ang mga aktibidad pagid sa presidente durante sa iyang abot ito sa syudad sa Cebu. Pinapagid ka mga hilikoton subong, no? Aktibidad dito mga kabilan sa Cebu. 35 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Diri sa tunang pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Si kuno lang alang ang Cebu, karon na lang na siguro, no? Si karon na lang sa pila pa ka mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Ginakunapos kita banwa sa oras diri sa tunang pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Obda na magita buwas upod sa gyapon sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Leccionis para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone